Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, kag mahidaiton nga adlaw mga kaabyanan nagkauturan. Sa gihapon, iniinyo utod nga kabyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagkapasalamat man sa inyo padayon nga pag-upod sa aton kada aga diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sang mayong aga ang tanan naton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas kag Cotabato. Kag subong man ang mga kauturan naton nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o kon pungsod nga malabutan sa sining atong programa, pagi sa estasyon sang radyo o kon via live streaming. Happy listening sa inyo tanan. Isa naman kamatahom nga adlaw ang ginahatag sa aton sang aton mahal nga makaako, nga makabugtaw kita liwat, agod aton naman nabatyagan ang pagpalangga sa aton. Ang grasya nga aton pasalamatan kay ipaambit man sa iban, pagi sa aton pag-alagad nga may kalipay kapag higugma, kasubong nga kita ginhigugma sang aton mahal nga Dios. Gani pasalamatan kag dayawon naton siya sa sining kaagahon, pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang iyang nga pulong, gikan sa aton Ebanghelyo subong nga adlaw, Sabado, petsa 27 sa bulan sang Enero, kapistahan ni Santa Angela Mirice, Berhen. Ini nga Berhen maalam, kag isa sa mga mahinangpanon nga nagguwa sa pagsugata kay Kristo nga nasindihan ang iya suga. Mangamuyo kita. O Ginoo, kaluoyi kami paagi sa mga pagampo ni Santa Angela Berhen. Kabay ang iya gugma kag kaalam magbulig sa amon nga magmatutom sa imo pagtulunan ka sa pagkabuhi sini. Ginapangayo namin ini sa imo, paagi kay Jesucristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 4, versikulo 35, tobtob 41. Sang sirom na sadto nga adlaw, si Jesus nagsiring sa ila, "Matabo kita." Ginbayaan sa mga gintutunan ang madamo nga mga tawo, kag nagsakay sila sa sakayan nga ginasakyan ni Jesus. May iban pa nga mga sakayan nga nagupod sa iya. Dayon nag-abot ang mabaskog nga hangin. Ginhampak sa mga balod ang sakayan, sa bagay nga halos mapuno na inis ang tubig. Si Jesus nagakatulog sa ulunan didto sa ulin. Ginpukaw nila siya kag ginsingganan, "Manunodlo, wala ka ba na nagakabalaka kung malumos kita?" Nagbangon si Jesus, ginsabdong niya ang hangin kag ginsugo ang dagat. "Hipos, magpahimunong ka." Naguntat ang mabaskog nga hangin kag nagluntad ang dako nga kalinaw. Nagsiring siya sa ila, "Nga ang nahadlo kamo, wala pa bala kamusing pagtuo?" Hinadlukan sila sing dako kag nagpamangkutanay, "Sin-o bala ini nga gintuman bisan sang hangin kag dagat?" Sa aton pagpamalandong, ginakalipay naton yung makaupod diri sa aton programa sa Kanginan, si Reverend Father Dominic De Ramas, ang Diocese of Bacolod. Mayong aga, Father Dominic.
Mayong aga, sister, mayong aga sa aton mga tagpalamati. Sa aton pagpamalandong sa aton ebanghelyo, katahom siguro nga magpundo kita kag magpamangkot sa aton kaugalingon. Ano ayhan ang mga balod o kon mga hangin nga ako nabatyagan sa akon kabuhi subong? Sa aton ebanghelyo, ang mga gintutunan ni Hesukristo, yara sa tunga sang lawod, yara sila sa sakayan. Kag hinali nagmadlos ang hangin, kag ang mga balod nagsulod sa sakayan, sa bagay nga madali na lang sila malumos. Naka-eksperyensya bala kita sina, o kon amugid inaabala ang kahimtangan naton subong? Ano ang aton mga ginakabalak-an? Ano ang aton mga ginaproblemahan? Ano ang mga hangin kag balod sa aton kabuhi? Basi may ara kita dira, membro sang aton pamilya nga nagamasakit. Basi may ara kita dira, kabudlayan nga ginatubang sa aton nga obra, sa aton nga negosyo. Basi nagakabalaka kita sa sitwasyon sang aton nga banwa sa subong, sa aton nga gobyerno. Basi nagakabalaka kita sa sitwasyon sang aton simbahan, diri man sa aton nga parokya o kon sa kahimtangan sang aton Santo Papa kag sa aton bug-os nga simbahan Katoliko. Basi nagabatyagid kita kung do ano kagamo sang kalibutan bangod sang mga gyera, bangod sang mga indi pag-insindihanay. Basi may ara kita mga personal nga kabudlayan, mga hibubunot, mga kahisa, mga lainay buot sa aton isig katawo nga indi pa naton marisolbar. Basi matyag naton daw biktima nagikita sang sirkumstansya, sang mga kalalatan, sang mga kabudlayan. Ini amo ang mga mamadlos nga hangin kag ang mga makahaladlok nga mga balod sa aton kabuhi. Pero mga kauturan, pareho sa mga gintutunan, ginapahanumdum kita nga upod naton sa Hesukristo diri sa sakayan sang aton nga kabuhi. Si Hesukristo kaupod naton, kag si Hesukristo may gahom sa paghambal sa mga balod, sa mga hangin nga maguntat ka, nga mahambalan niya ang kadagatan maglinaw ka. Amoy nang gipakita ni Hesukristo nga gahom sa tubangan sang iya nga mga gintutunan. Pero ang pinakaimportante diri mga kauturan, ang pamangkot ni Hesukristo sang matapos nga iya makapana ang hangin kag iya na mapatinaw ang mga balod. Kay naghambal si Hesukristo sa ila, nga abala na hadlok gid kamo. Ano, wala pa kamo sing pagtuo? Kay gahambal si Hesukristo, upod ninyo ako. Nga nahadlok kamo malumos, nga nahadlok kamo nga malampuasan kamo sang mga balod. Upod ninyo ako, indi ta kamo pagpabayan. Kagahambal gid si Hesukristo nga sa pihak sining aton mga kabudlayan, sa pihak sining mga pagtilaw nga aton ginatubang sa aton kabuhi, indi kita dapat magkabalaka kay ang Dios kaupod naton. Maskin kun kisa, makita naton nga daw kabudlay gid sang aton sitwasyon, nga daw wala kita may makita nga solusyon sa aton kabudlayan o kon problema nga ginaatubang, ang panawagan sa aton nga magpangamuyo, maghipos, kag magtawag sa Dios. Kay kung sa diin kita wala may makita nga solusyon, ang Dios may ara na ginagiho, ang Dios nagabubo na sang iya grasya, ang Dios nagapatigayon na nga kita matagaan sang kasulhayan sa aton nga mga kabudlayan. Gani mga kauturan, importante nga kita magtugyan gid sang aton kaugalingon sa aton Ginoong Hesukristo. Importante nga kita magpakabakod. Importante nga kita mangin maisog sa pag-atubang sa mga pagtilaw kag kabudlayan sa aton kabuhi. Kay indi lang kita ang nagapangita sang solusyon sa aton problema, indi lang kita amo ang dapat magsulbar sining aton nga kabudlayan. Itugyan naton ang aton kaugalingon sa Dios, kay ang Dios nagaupod sa aton, ang Dios amo ang magahatag sang solusyon sa aton nga mga ginapaligban. Kag kun itugyan lang naton ang aton kabuhi sa iya, ang Dios amo ang magadalagid sa aton sa pagdungka,
sing matawhay kag masulhay didto sa aton pakadtuan. Kag ina, wala sang liwan kundi ang iya ginharian, nga kita makaupod sa Dios sa iya kahimayaan kag sa iya nga paghigugma didto sa langit. Madamo nga salamat sa imong pagpaambit, Father Dominic. Salamat man sa imo pag-upod sa aton diri sa kanginan sa pagpaambit sang imo reflection sa sining adlaw sang Sabado kaysa sa tanan nga Sabado sa sining bulan. Mga kauturan, kinaagda kita sang ebanghelyo subong nga adlaw nga hindi magkahadlok. Anuman nga klase sang unos o kun kabulayan kapag tilaw nga mag-aabot sa aton kabuhi, dumdumon naton perme nga ang Dios kaupod naton. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, sa amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampan sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 27 sa bulan sang Enero sining nga tuig 2024. Inyo makaupod sa mga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, magatsekyar kita dugay-dugay sa bahin sang Bradco Port with Bombo Gracelyn Lubaton kiti subong adlaw is Saturday weekend. Checkaron naton kung madamo bala ang nagapadulong diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, partikular na nga daan nga dito sa maya syudad sang Cadiz kiti may ginapatigayon dito sa karon nga dinagsa festival kung sa diin buwas nga adlaw ang highlights sini. And checkaron man naton kung may mga nagatabok naman niya padulong sa Iloilo kiti may atumanto sila sang dinagyang festival. Samtang may report man si Bombo Gracelyn Lubaton na natuhoy sining isa ka tiyanggi nga nasunog sa barangay Mandalagan. Ang dugang nga detalye ko naton karon kay Bombo Gracelyn Lubaton. Sa dugang panaton nga balita lokal, pamunuan sang Bacolod Traffic Authority Office nagapanawagan sa mga motorista nga hindi manakit sang traffic enforcers. Kay kahapon may yara sang isa ka traffic enforcer nga nasamaran matapos ginpakdol no sining driver sang truck nga naglapas sa truck ban. Imposible inom ko no ining driver and then ginsaway man lang sang traffic enforcer kiti miari kita diri sang truck ban sa syudad sang Bacolod di wala siya ginpalusot. So namakdol ining nasambit nga driver no nasamaran sa mata or sa kilay
ining nasambit nga bitaw personnel. Di kinobrama lang kung tani sining personnel ang iya katungdanan sa pagpatuman sang layi. Tapos kung sino pa yan naglapas, siya pa yan nanumbak, no? Siya pa yan namakdol. According to gani sa pinuno sang bitaw, kay bitaw head Patrick Lacson, posible ko no nga nakainom ining driver sang truck. Tinaga-drive ka sang truck tapos nakainom ka. Di makaluluoy ho ining personnel, although gamay man lang abi no ining samad sa iya. Although nakaistoryanay naman ang duha kabahin and nangayo naman sa pasaylo ining driver. But then reminder gid no, maskin diin lang maskin hindi sa dalan o wala gid kita ya deber nga manakit. Samtang sa balita nasyonal, si Senator Amy Marcos nagapanindugan gid nga may kaangtanan kuno ang opisina ni House Speaker Martin Romualdez sa pagpangtipon sang pirma para sa People's Initiative. Nagsabat naman ang House Speaker kagintawag ang senadora nga Marites. Di kumbinsido kag nagapanindugan ang magulang sang presidente si Senator Amy Marcos nga imbolbado no ang office ang iya pakaisa, Office of the House Speaker, sa pagtipon sang pirma para sa People's Initiative para sa ginaduso nga chatcha o kon charter change. Isuportado man ni Senator Joel Villanueva ang claim ni Senator Marcos kagagin payag masinigani nga nakakolekta kuno ini sa mga ebidensya nga nagatrace sang initiative nagikan sa mga mamalidha sa House of Representatives. At isabat rin ni House Speaker Martin Romualdez, Marites kuno o kung nagapalaptas ang chismis ang senadora and ginhangkat niya ini nga maghatag sang ebidensya sa iya nga mga claims. Isubong mabatsyagan naton ang tensyon sa tunga sang duha ka chambers sang Kongreso no bangod sining ginaduso nga chatcha, especially sa People's Initiative nga pamaagi at magadula sang gahom sang Senado sa amendment sang konstitusyon. Samtang sa dugang panaton nga balita nasyonal, nagapanindugan diri ang pamunuan sang PCSO nga hindi sarang mamanipulate ang loto. Hindi ko na manipulate ining loto kay tigin question ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang Philippine Charity Sweepstakes Office kung nga ado kadamo gid lately sang nagadalaog sa loto ng mga milyones pa ang balor kay in less than 1 month 5 na ang nakadaog sang jackpot sa nagkalain-lain nga loto. Di wala ginadula dire ni Senator Pimentel ang posibilidad nga mayara sang anomalya. Nagapanindugan naman si PCSO General Manager Mel Robles nga hindi ko na pwede mamanipulate ang game of chance ining loto kaga welcome gid para sa ila ang pagpatigayon sang investigasyon. Samtang timaayo ini nga balita para sa mga public school teachers kay ang Department of Education nagmando sang immediate removal paghukas sang administrative task para sa mga manunudlo. Ang issuance no sang memorandum sang DepEd natabo ini kahapon isa ka adlaw matapos sa ginpresentar ni Vice President Sara Duterte nga amo man sa karon ang tiglikom sa Department of Education ang iyang Basic Education Report o kon ay ikaduha na sini nga BER no humalin sang siya nagpungko as Secretary sang Department of Education. Di mayo ini nga balita para sa mga manunudlo kaya madugay naman ini nga daan nila ang ginapanawagan and may pila pa man diri ka mga promesa and plano ang BC Presidente nga iya man ginpresentar sa iyang Basic Education Report. So aton ini karon pamatian kag diskusyonan. Samtang sa balita international, ang korte sa United Nations nagpahayag nga dapat punggan sang Israel ang genocide samtang nagapadayon ang giyera sa Gaza. Ginapahayag diri sang International Court of Justice at dapat himuon sang Israel ang tanan agod nga mapunggan ang genocide sa giyera sini sa Hamas kag panugutan nga makasulod ang ayuda didto sa may Gaza. Ay nagfile nga daan sang kaso manong genocide ang South Africa. Bala mo no, sa batok sa Israel bangod sa nagapadayon nga military operations dito sa Gaza kung sa diin madamo nga mga sibilyan ang nadulaan sang kabuhi and padayon pa nga nagakadulaan sang kabuhi no, samtang nagapatigayon didto sang giyera kada adlaw ini siya. Ginakalipay dire sa mga Palestinians ining ruling abi no sang International Court of Justice nga nagamando sa Israel nga kinahanglan gid pasudlon ang humanitarian aid sa Gaza kag
punggan no ang genocide sa nagakatabo sa karon nga giyera. Tingin tawag naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ining preliminary ruling no sang International Court of Justice nga rejection kag diskriminasyon kuno batok sa Israel. Ang payag diri sang mga Palestinians halin sa una kuno wala man ako nagasunod ang Israel sa international law, but then pagkatapos ning pagkagawa sang mando abi sa International Court of Justice nga gin-reject man abi or gina-criticize man sang Prime Minister sang Israel no, bantayan naton kumiyara gid man abi sang pag-hold back nga matabo kay ti nagapanindugan gid ever since nagsugod ining giyera sang Oktubre sang tinlikdan nga tuig ang Israel nga hindi sila maguntat unless and until nga maubos ang Hamas militants didto sa may Gaza. Mayara pagid gani sang mga reports man nga may mga staff didto sa Gaza sang United Nations Relief Agency nga imbulbado kuno sa pagpang-atake sang Hamas sa Israel sang Oktubre 7. Mga staff sang United Nations Relief Agency ini. So gimpang fire, gimpahalin no sang pinuno sang main gid nga UN Relief Agency sa Gaza ang mga staff nga allegedly may kang tanan sa pagpang-atake sa Israel nga amo gid ning gintunaan gid sang nagakatabo nga giyera sa karon. E temporaryo man naging pauntat sang US State Department ang ayuda sa United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees in the Near East sa tunga sining mga aligasyon. Sa karon nagapadayon man ang negotiation abi if ever nga mayara sang makasugtan balang duha ka bahin ang Israel kag ang Hamas nga ceasefire abi o kon pag-release sang masobra isa kagatos pa nga mga hostages nga tubtob sa karon ara sa gihapon sa luyo sang Hamas militants. Hindi man basta-basta nga daan ang testimonies sa mga nakagwa nga mga hostages. Sambal nila may mga mental torture pa sila nga ginaagom o kon ginsuprer sang ara sila sa luyo sining Hamas militants. Philippine Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Katuan naton si Bombo Gracelyn Lubaton live dito sa may Breadco Port. Subong nga Sabado sang kagahon mga kabombo, checkeron naton kung kamusta ayhan ang influx sang mga pasahero nga nagatabok no sa luwasang probinsya o kung nagapasulod man diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Kiti sa nasiling tana no Dinagsa Festival diri sa may Cadiz City. No, and ginatambungan man ini hindi lamang sa mga residente sang Cadiz, iban mga nagikan sa nagkanilain man nga bahin sang syudad kag bano mga kabanuhanan kag mga kasyudaran diri sa probinsya sa Negros Occidental no lamitanay na Pinta. Bata at karon taman kiti basi madamo man na nagagwa sa probinsya kay dito sa Iloilo sa ulog man sila sa karon sang Dinagyang Festival. May mga panugyan balayahan diri ang katapos sang Philippine Coast Guard kun ma-influx gid man sang pasahero. Yara sa linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Jaire kag mga kabombo. Wala sang influx. Oo. Hawan ang linya diri or ang ginalinyahan sa may Breadco Port no? Sa mga pasahero pala. Pero may mga pasahero nga nagakadto aga pa diri kag makabiyahe na bala gusto nila makatigayon na nga makabiyahe sa amo ni nga oras. So, ligad do mo Jerry, ligad tuig mo ni oras. Damo to pasahero padulong diri kag sa sa Iloilo. No? Kahit basta mga last Sunday of the month ng January. Amo ginang ginabantayan sang Coast Guard kay madamo ginayang pag kadto sa mga pasahero sa port kay tungod sa mga festivals, nga mga dalagko nga mga festivals subong no kita naton do ka normal lang bala amo ning adlaw no Sabado kay buwas ang highlight diri sa Cadiz City nag sa festival no kag sa expectation sang aton sining mga otoridad para sa masubra 100,000 ang magakadto sa Cadiz City pero subong tayo pa makita no ang number
nga magadugang o kung magakadto dito iti kagawin pa lang sa Sabado. Base karon sa hapon, no? O kung buwas nga adlaw, Bombo Jaire. Pero yung mga pasahero nga padulong dito sa Iloilo, may mga dala sila yung mga dagko nga bag. Tapos, mayara man sila mga upod, no? Hindi lang kay isa, kundi tagduwa, tatloon, apaton, di subong base dito gidman ang ila padulungan so may Dinagyang Festival naman niya. Oo. Ay dungan sila sa Cadiz City mo, no? Diri sa aton sa Cadiz City as 50th Dinagsa Festival ang tao daan sa opening damo-damo na 3,000 more or less ang na estimate na aton sa mga kapulisan, no? Sa buwas ang highlight madamo paged, no? Mas damo pa kontra sa opening ang magakadto. Siguro naligan nga adlaw may mga nag-alabot na diri. But according kay Commander Joe Lovis Mercurio, ang commander, no, sa aron sa nga Coast Guard sa Northern Negros Occidental and 3 sa Bacolod nga hina kuno naligan nga inadlaw sa subong ang pagadto ukon ang pagbiyahe sa mga kauturan naton, no? Hindi sa Labraya Festival fever nga tawag nga makadto sa muna nga lugar tungod kay gusto maglagaw kay hinagid, no? Amugid, Bombo Grace subong medyo malinong pa kay ti posible kaagahon dason Sabado ti ban guro tulog pa kag buwas man Bombo Grace no ang highlights ang duha ka mga festival, so most probably buwas pag iniyadag sa gid, no, sang mga pumuluyo or mga turista man ang syudad sang Cadiz abi and ang dito man sa tabok nato, no, sa may Iloilo, Bombo Grace. Yes, Bombo Jare, but subong lain gid, no, sa nangigad yung mga niya damo na gid biyahe according sa pag-observe man sa atong sininga Coast Guard. Pero sekta sa atong sininga mga personnel diri sa Coast Guard subong kung saan-o nagdamo ang pasahero. Subong nami man ng siyempre dong may mga galom lang sa hindi mangisuling na hangin, hindi katama, no? So, alinaw man lang balaso ka namin tani ibiyahe, maunay oras, no? O manaog kita. Sige no, check-out natin Bombo Grace, no, basi maghapon-hapon guro iban or magulo adlaw amo man nagurong ilang pagbiyahe. Kay ti madumduman natin Bombo Grace, like bala sang New Year, no, ang New Year amo nang first gid nga New Year 2024 nga hukas gid tanan nga restrictions, although naka-resume naman ang mga festivals last year, pero subong mahambal naton nga ti do free na gid bala sa tanan nga mga restrictions kay ti doon lang puwasan naman naton mo ining COVID-19 pandemic for the past years. No, Babajay, sakto na ang ban mo, no? So muna nga ang aton mga kulturan gabi gid ang preparasyon labi na gid sa mga lugar bala nga may mga festival sa subong nga bulan sang Enero kay kasi kung damo ang mga tao nga magkadto sa festival considering nga nakalist na kita, no, sa tawag nga mga restrictions. So ay ko sa Philippine Coast Guard o sa substation nila sa Bredco. Sir, mayong aga Mamajere, i-remind lang natin mga kontura wala talaga gamit yung camera kahit para masikya ang mga pasahero ng palibot sa Bredco, no? So, sir, mayong aga si Sir Bartikel. Sakto? Oo, anong full name ko, sir? Chris, Coast Guard Apprenticeman Chris E. Bartikel. Okay. Oo, yes, umangkot lang kami, sir, sa pasahero, damo na? Or saan ang naging damo pasahero dito? Alin sa ngaga, ma'am, damo gid sang pasahero, ma'am. Alin sa ngaga? Sa ngaga? Sa gina? Alam mga anong oras? 0600 gid. Okay, mga bata 0600, ano na sa oras? Kaagahon pa? Alas 6. Sang aga? Tapos ang kagina? Ano man? Kagina. Okay. Ano oras? Kagahon pagid? Alin pa kagapon?
Oo. Ang size mo Bombo Grace nag-abot gid. Yes. Okay. Pakadto to sir sa Ililo. Ang pakadto diya. Kailan? Okay. Kay Bombo Jerry nagdamo tungod sa nag-augment or ma-augment nga mga pulis, halin diri pakadto sa Dinagyang Festival Iloilo. Saan sila nag-augment gani Bombo Grace? Sa sinigid nga highlight Bombo Jerry, no? Diri halin sa NOCPO and VCPO nga mga augmentation bala, no? So kay karon siguro mapatigayan sang send-off ceremony na matamat lang nga pagpadala sa mga kapulisan to naton, no? Kay pulis mo diri sa Mascara Festival nga nitanan nga mga kapulisan nga augment nga napadala dayon tanan-tanan, no? Kundi amat-amat lang samtang nagapapalapit na gayud ang paggasako bala o kung ang highlight Bombo Jerry. So ang mga kapulisan tigin na-orderan or kung may arasang na-active hindi na naman dala sa mga motorsiklo o kung mga salakyan, no? Kahit para sa safety nila nga kung magpuli na sila hindi sila biyahe bala, no? Nga kapoy sila syempre malikawan ang disgrasya. So ikapon smooth malang sir ang biyahe kagapon, smooth malang, wala man problema de. Wala man. Oo. Wala man problema. Teka ron niya, madama ni pasahero. Siguro posible. Posible. Tungod sa mga festival. For the past days, Bombo Grace, aside sa augmentation, wala gin man sa significant nga increase? Yes. So, sa mga past days, sir, kamusta ang sitwasyon nyo? Okay lang. Wala man pa sa lalo wala man na problema or mga delays sa biyahe. Delays ang biyahe kay kompleto man ang bar. Wala problema Bombo Jerry. Pero anong in-expect niyo sa karon sa hapon ka Domingo damo? Posible nga magdama pa sa iyo kapag sa mga festival binalik naman ang mga mga naglubra at malinagaw na siguro sa Coast Guard yes, wala ako pahuway. Wala ka mo sang mga subong. I mean mga no leave bala. Wala kami sang leave. Full alert. Full alert kami kay gusto namon safety ang mga pasahero sa Dinagyang Festival. Sa Dinagsa. Sa Dinagsa dito sa Cadiz. Mayugid sa hatun nga mga Coast Guard mayugid ang ila sini nga pag pag bantay sa ton sini nga mga ports and at the same time pag-check sa mga pasahero Bombo Jerry. So thank you kita. Thank you. Thank you so much. Bali sa aton mga kabombo, magasto ang Damo Festival sa Cadiz. Dagsa una, last year, grabe man itong pagdagsa sa mga tao sa Cadiz, no? Mga year 90s, magdinagsa ang Iloilo, gagutok na ang port sang Bacolod, subong pigaw ang budget sa mga tao, subong Bombo Drive. Posible, ginmangguro Bombo Grace, no? Yes, naurot pala siguro Bombo Jerry pag New Year, no? Pag siguro dari sa Bacolod, mostly kinapaparahan nila ang Chinese New Year bala, no? So, palantala na karon sa hapon o sa buwan. Last week sinulog mo to sa Kabangkalan? Oo, nakakadto man to ang iban sinulog. Pero, talo ka Bombo Jerry, ito kadutay lang to bala sang tao, hindi ka Kabangkalan mo. Kung ikumpara last year? Oo. Pagkato, damon, pero hindi. Butok-butok nga tawag. Although damo man ni tao, pero hindi saya siling nga adugok. Bala, harap balang do, hindi ka nakaganhawa mayo. So, sa kalamuon, sang tao, no? Siguro may aragid nga, pag-adjust. No? Sa ato sining nga mga kauturan, no? Welcome sa pagkato sa mga lugar nga may ara sang festival, no? So, balanta lang ni karon kay aga pa man pagkagapon mo to damo ang idang pasahero tungod sa mga augmentation sa puros or sa mga kapulisan ang mga pulis kay naka-uniforms lang adaan Bombo Jerry. Oo, last year pagpadulong naton sa Cadiz
Bombo Grace, ti sa mga magapadulong dira bala, no, especially sa mga first time, mostly nakaputi gid na. Layo ka pa lang ya ginalamitan ka na, no? So preparar mo ginagid imo nga kaugalingon bala, Bombo Grace. Wala ko to sanay. Yes. Oo. Wala ba na ko to sanay, Bombo Grace, no? Kay dira sa festival may tanay gid man na sa Cadiz mo. Oo, actually, Bombo Jerry, personally, wala ko yaga kadto sa Cadiz sa dinagsa. Miskin taga Cadiz ka? Ba't sa syudad mo man na? Ikaduwa lang ko yung kadto, no? Ikaduwa pa lang. Sa buwas, ikatatlo na. Pero, kaya ang rason ko hindi ko gusto malamitan. Kaya doon, naano ko bala, na kainit na nga daan. Sila may tanong pag-ibig ko, dumasamo ng balas ko pinta. But, siyempre, wala naman niya deprive, no? Ato sa mga kauturan, magkatutungod sa pinta. Kahit mostly, kaya kakadutungod sa lamhitanay, may haragin siya tao nga gusto, no? Gusto, kaya ang pag-lamhitanay, labi na gid sa mga pinta, apod mo imo barkada, apod mo pamilya, pumiyara naman niya, nga, hindi sa gusto mo lamhitan. Sabi mo, ako ang pinakatinlo nga nagpuli. Ikaw, sa amon. Wala ka nalamitan. Nalamitan ko, pero dutay lang. Before ko magpuli, agilimpiyuhan ko na ako, nga nawong. No? So, ambal nila, nagkato kasi dinagsa, wala ka man pinta. Amo gani. Pero pag sinulog, todo puno, kagito sang buling, Bombo Grace mo. Amo gani, no? So, kasuli. Pero, na-realize ko gali Bombo Jaire. Kanami gali sa feeling. Hindi mo ma-feel ang sinulog festival kung wala ka nagpalamhit o kung nalamhitan, no? Di, amo na, ang ila nga, dutatak na bala sa aton, no? Hindi lang siya siguro para sa mga kadisnon, hindi lang siya siguro lamhitan na nga tawag, kundi sa nga ginahimo per May kada festival, may ara sa meaning bala Bombo Jaire. No, hindi na kita manginit kay iban nagapanginit bala haw kay ang iban hindi na sakto ila ginahimo, no? Dulain na yang ila tuyo. Oo, amo na. Kung upod sang babae ang iya sa nga partner o kung boyfriend, halong kagid sa panglamhit, no? Kay basi bala makakita kaaway kaya mo na sa naligad ang iya ka ako classmate bala Bombo Jaire kaya lang kahit napunggan, no? Magresulta sa hindi nagid mo nami nga away. Sige tanay lang niya sa dalan. Meron naman niya ang pinta ni tripping, no? Dapat ang pinta nga ginalamhit is siglan tani makakas pala. Water, tani Bombo Grace, no? Makakas pala sa tubig, ha? No? Hindi waterproof. Ano ka latex lang na pala. Ang ibang inamil, kita mo na balik sa klase, bisan tuod pagkabuas holiday, abi sa Cadiz, seryoso ba kulod hindi. Balik tayo kay labanan, taga pa kulod ang mamista. No? Sa mga buhok bala. No? Mugid ang budlay, Bombo Grace, kung kulot pag hindi mo buhok na so napintahan bala, no? Doon nagdugang na gid ang sunet, no? Sang imo nga buhok. Pero kung naggadto dira sa Cadiz preparar na gid sang anong imo pwede madangatan, no? Kay part man na sang kasadyan. So may mga tribo man Bombo Grace, no? Nga magapaindis-indis. Yes, Bombo Jaire. May pila ka mga tribo nga pinagtatak na gid daton hindi nga mga autoral especially sa mga kadisnon nga nami gid ang performance ang ginahatag kada tuig, no, sang festival bantayan na buwas sa aton sini nga pag pamasyar dito, no, para makita man sa atong mga kauturan kung ano ang gin-prepare sang pila ka mga tribo mayara dra bubukad, no, tatlo na ka barangay amo na bubukad. So, ay bante, hindi ko kabalok kung ano na pangalan nila kasi, syempre, ila man ito ya. But, syempre, Bombo Jaire, tantawon tanan buwas ang pila ka mga tribo sa ila sining performances. Yes, exacto. Good na Bombo Grace, no?
Oo. Ti subong panugyan naman lang sa mga may plano bala nga magpadulong diri abe sa may probinsya sa Negros Occidental o kung magbiyahe man dito sa may Cadiz City nga mangin responsable lang gid gyapon sa pag-drive Bombo Grace, no? At the same time, may ginadaan, may inom-inom ginaya, so hindi lang ipagpasakaon ang ilimnon sa ulo para malikawan ang mga ginamo kay ti kasadyahan na dapat mo, no? Oo, may mga ginplastar nga mga prohibitions no dira sa aton ang aton mga kapulisan nga magaydan ang aton sini nga mga kauturan nga bawal ang ini nga mga hilimuon Bombo Jaire. I hope na gaydan man, no, may guidance ang aton sini mga ang kauturan nga magalagaw dito, hindi man malikawan ang alcohol, but tanan gina-remind nga drink responsibly and moderately, no? Dapat responsible drinker kagad sa mga kauturan naton nga example abi magakadto dito buwas makita to naman nga may mga pasahero nga madamo wala Bombo Jaire ang traffic. So ang traffic gituod sa north. Oo. Sa Cadiz pero may nadaiya Bombo Jaire nga kung mag-adlaw ka na, example alas 10 ka ba kadto, ang mga salakyan wala ada gagiho mayo halin sa may district hospital malayo-layo para sa Cadiz proper. So ang iba nga nimo nila galakat na lang sila padulong sa Cadiz proper, no? Ang iban may mga salakyan na nga may mga lamhit na kapinta aga pa pagpanaog mo halin sa series bus sampaon ka na sang pinta Bombo Jaire. So dra pa lang dapat pasensyosa kaw, no? Kag ang aton mga rerouting, so hindi man gyud siya mabudlay according sa aton sining mga kapulisan. So may mga traffic enforcers man and may augmentation man sa aton mga kapulisan gali. Don't worry kay siguro sa mga kadabangga may ara gid sang pulis nga makita especially sa mga venues pala, no, sang mga activities for the highlight na sa syudad sang Cadiz. Ang tempo Bombo Jaire amo lang na aton nga bantayan buwas. Bombo Grace, may signal jamming to sa Cadiz? Wala sang sang advice alin sa hepe o kung sa officer in charge dito sa Cadiz from Police Lieutenant Colonel John Joel Patustatusan, Bombo Jaire, ipabangkotan na karon kay do wala man advice na may signal jamming. Bombo Grace, sige man tayanta na buwas kay magapadulong man dito ang coverage team sa Bombo Radio. Kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Bombo Grace, kamusta ang tiyempo katugnaw gid lately Bombo Grace ang gabi kagong kaagahon? Mabatyagan mo gid ang hangin nga dosang Disyembre paniguro nga hangin Bombo Grace? Yes, lain gid ang dapuya sang hangin kag ang iya sen nga katugnawon subong nga January kay siguro ka preparan nga maka manog summer bala, no? Ang subong nga mabatyagan nato nga matugnaw mag summer ni init na gid ni. Subong ang tempo naton dire wala ka tayo makita nga bituon may galom dire Bombo Jaire tabunan ang bulan balaan mo ken may galom. Tapos sa aton nga pag observe sang hangin hindi man gid sa tudo, no, nga araban hindi ka na kabiyahe do nakulbaan ka do ka okay lang man ka smooth lang but pwede gid katugnaw, no? So kalabanan diri nga pasahero naton may ara gid sang jacket, no? Ang iba naka-short pero naka-jacket na sila. And ang iban naka-long sleeves lang abi. So damo na gid Bombo Jaire pasahero sa amo nga oras, no? Mapaililo gini. Ang iba nga pang-imbitar na daan dire sa aton pa Cadiz may kaalabot man, no, nga mga pasahero but hindi amo na kadamo compare sa pahalin dire sa Bacolod going to Iloilo. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Jaire lang kita dire sa may Redco Fort syudad sa Bacolod. Si Bombo Grace in Lubaton para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Madam
Damo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa pagchekyar sang Brad Kuport, syudad sa Bacolod, subong nga Sabado sang kaagahon. Di subong amo ni oras no medyo nagaamat-amat na ang mga pasahero abot didto, mostly according kay Bombo Grace, magapadulong, magatabok bala no sa luwasang probinsya sa Iloilo. Ito yung nagasaulog man sila sa karon sang ilang dinagyang festival, and tomorrow man no ang highlights dito sa may Iloilo, daw suspended tong ilang klase mo no sa Lunes diri sa aton na wala sa suspension except lang abi sa may Cadiz City. Ginalauman ginalaban-laban mostly guro buwas sa hapon or sa gabi no, amat-amat naman balik ining mga pumuluyo or sa Lunes sang aga no sa mga wala isang trabaho kag mga wala isang klase. Diri no sa may norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, di kinabantayan man ang Dinagsa Festival dito sa may bahin sang Cadiz City no, sa Jaman to ang lamhitanay no, and for sure dagsaon gid ini sang mga pumuluyo. So bantayan ta lang no ang mga updates, ang mga panugyan abi no sa mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod subong adlaw, agod nga mahatagan man sang advisory ang mga may plano nga magpadulong didto buwas nga adlaw Domingo. Ay magakadto man dito ang coverage team sang Bombo Radio, agod magdulong man sa inyo sa mga updates sa mga hindi naman niya matigayon bala hindi makakadto no sa may syudad sang Cadiz. Amo na nagyapon na panugyan sa mga magatambong sa mga festivals no, dinagyang man na or dinagsa sa mga biyahe, maghalong gid kita mga responsable sa atong mga kagamitan, sa atong mga kaupdanan kag mangin mabinantayon man. And mangin gid responsible gid sa aton nga mga giho. Philippine Standard Time 7 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sang atong platuntunan, may pila pagid kita ka mga topiko nga pagadiskusyonan. Standby. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding kag makabuhin sang free radicals, stress kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik ito diri sa atong palatuntunan, Bombo Reports, first edition. Maayong aga dira sa itong mga kabombo nga nag-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo. At the same time, sa mga nagalantaw man sa atong Facebook Live kag sa atong live stream sa YouTube. Maayo ini nga balita para sa mga manunudlo, no, sa mga teachers, sa mga public school teachers. Kay kahapon, Biyernes nga adlaw inarubian 16, nagpagwa ang Department of Education sa pulisa nga nagahilway sa mga public school teachers nagikan sa mga administrative task. Madugay naman ini nga ginapanawagan sang mga manunudlo no nga hukson bala ang madamo nga workloads sa partikular na ining mga administrative task. Si Vice President and Education Secretary Sara Duterte no nagpirma siya sang DepEd Order number 002 series of 2024 nga may tigulo immediate removal of administrative tasks of public school teachers. Kaya according sa Department of Education, nagapati ang tiglikom sa nasambit nga hensya nga ang core quality or ang core sang kalidad sang basic education amo ang vibrant kag quality teaching workforce. Sa idalom sang matatag agenda ginpahayag dire ni Vice President Sara Duterte nga nagapabilin ang DepEd nga committed sa pag-enhance sang delivery of quality basic education samtang gina-promote ang teacher quality and teacher
welfare. So bangod sini nag-issue sang guidelines ang DepEd sang immediate removal sang administrative task sa mga public school teachers. Ang nasambit nga issuance, ginagiyahan ini sang agency directions, agod nga hukson ang mga non-teaching tasks sa mga manunudlo, agod nga matagan sila sang suporta nga mas makatudlo sang maayo, makaperform bala sang maayo sang ilang mga tasks. So mag-focus na lang ang mga teachers, ang mga teaching personnel sa pagtudlo sa mga estudyante kag pagpreparar sa ilang mga lesson plans. And ginatugyan na sa school heads kag non-teaching personnel ining mga administrative task. Ining nga nasambit nga issuance maga-take effect ini immediately upon its approval, issuance, and publication sa website sang Department of Education. Ang ini nga direktiba natabo ini sa kadlaw matapos nga ginpresentar ni Vice President Sara Duterte ang iyang ikaduha nga Basic Education Report sang Webes sang Enero 25 kung sa diin dito pa lang mismo gin-anunsyar man sini ang paghukas sang administrative task para sa mga public school teachers nga gin-issue kahapon. And ginpahayag man sang DepEd Secretary nga mag-hire sang dugang nga non-teaching staff agod nga mag-handle sang nasambit nga mga butang. Sa report ni VP Sara, nagbuya man ini sang pila ka mga promesa para sa mga manunudlo, partikular na natuhoy abi silang mga salaries kag mga benepisyo nga madugay naman nila nga ginapanawagan. Ato pamatian ang kabahin sa pahayag ni Vice President Sara Duterte ang tiglikom sa Department of Education para sa mga manunudlo kadungan sa iya Basic Education Report. We will give more support to teachers to teach better. We will continuously strengthen teacher support through professional development programs for educators and school leaders, as well as training for teaching reading across grade levels. We will provide strategic guidance to vital councils, including the Early Childhood Care and Development Council, Literacy Coordinating Council, and Teacher Education Council, or TEC, fostering a comprehensive approach to education governance. We will move quickly to strengthen pre-service and in-service teacher education through the TEC. To further empower educators, we will develop school-based training packages and session guides to ensure that field personnel are equipped with effective curriculum implementation. Sa ating mga mahal na guro at mga kawani, hindi po kami titigil sa paghahanap ng mga paraan at paglalatag ng mga pulisiya upang tugunan ang issue ukol sa net take-home pay ninyo. We will soon issue the Employer Welfare and Well-being Policy Guidelines. We will be establishing a calamity fund that will provide immediate financial assistance to our teachers and personnel in times of disaster. We do recognize the burden that comes not only with calamities, but those also brought about by medical emergencies. Thus, we will also propose and fervently move for the amendment of an administrative order that will allow us to finally provide health insurance for our teachers and non-teaching personnel. We will also issue a policy on teaching overload pay. We want to ensure that our teachers are rightfully compensated for the hours of actual classroom teaching beyond the 6-hour limit provided under the Magna Carta for teachers. Aside from overload pay, we also want to give overtime pay to our teachers. Historically, for non-teaching tasks performed outside their regular working hours, teachers are only compensated through service credits. In the next budget cycle, DepEd will be proposing a budget that will enable us to grant overtime pay to our teachers.
Speaking of service credits, we will also increase the cap for service credits. We will raise the cap from the current 15 days to at least 30 days. DepEd is also aware of the concerns regarding the Continuing Professional Developments, or CPD. We have initiated talks with the Professional Regulation Commission towards streamlining the accreditation process for all DepEd-NAIAP professional development programs across all governance levels. With this, our teachers will not have to absorb additional financial burden for CPD units. Finally, we have always expressed our intention to remove administrative tasks from our teachers. After holding several consultations with our field personnel, the department order on the removal of administrative tasks for teachers will be released tomorrow, and the corresponding strand memorandum will be released next week. To ensure its effective implementation, along with the filling up of 5,000 administrative personnel for 2023 and another 5,000 administrative personnel for 2024, we will also be providing additional MOOE to enable our schools to hire the necessary administrative support staff. Let us bring our teachers back to the classrooms. Nabatian si Vice President Sara Duterte ang tiglikom sang Department of Education sa kabahin no sang iya Basic Education report. Hopefully matuman gid ang iban pa gid nga mga promesa sang DepEd Secretary at ining paghukas sang administrative task nga kahapon nakapagwa na sang policy and will take effect upon approval, issuance at publication sa DepEd website. Makapamag-an gid man no sang load sang mga teachers. Iban nga daan ga kadala pa na sa balay ang mga ulubraon nila sa eskwelahan. Tibilog nga adlaw ka na sa eskwelahan no nagtudlo dayon pagpuli mo may mga workloads ka pa nga wala matapos. Dayon ini mga benepisyo man no nga ila ginapanawagan at idako man ang papel sa mga manunudlo no kay ti sila ni nagagiya sa mga estudyante no sa masunod nga henerasyon, sa mga masunod nga mga miyembro kag leaders sang komunidad. Di kun maayo ang welfare sang teacher na maka-perform na siya sang maayo. And kun maayo ang iya performance, di mas makahangop no ang mga estudyante sang lesson. Philippine Standard Time, 25 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Katuan naton si Bombo Grace Lynn Lobaton sa pila sinika mga police reports, partikular na ining sunog nga nagluntad sa may bahin sang Barangay Mandalagan. No? Isa ka Tiangge ang gintupok sang Kalayo. Checkero naton with Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Oh, Jaire. Naglabot sa 25, more or less 25,000 ang halit sang sunog na nagluntad kagabi sa may Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod, especially sa Purok Kaburihan, Bilya, Lucasan. Natabo ang ining fire incident kag involved the residential, but ang unan ged o kung gintupok sang Kalayo ang sa bahin sang Tiangge sang iya sang balay. So niara sang mga nagka-damage ng mga baligya kahit sa stock room siya bala Combo Jaire nagluntad ang sunog. So gina-investigaran pa sa subong ang ining rason naman no kung ano naman ay ang rason diri nga nagkasunog. Actually ang tag-iya sang balay ara man lang sa lapit no kay tinagwa na siya kuno according sa arson investigator nga si Fire Officer 2 Anthony Val Isansa. Naging baka siya kuno sa piyak na Tiangge. Tapos amo na to ang nagpagluntad sang sunog. So ara man iya sining asawa kag mga kabataan, but ayo lang gid kay wala sang injured bala no sa sining pagkaluntad sang sunog kag ang
alarm status is first alarm. So, more or less 25,000. Although nga, gamay-gamay lang siya, but damo sa mga nga naapektuhan or na kalahalitan. Makita dira sa aton nga video, Bombo Jair, ito may ara nga mga fire engines nga naghalin sa central office sa San Juan nga Bureau of Fire Protection mga office, and then ang una ginagresponde amo ang aton nga fire truck alin sa barangay Mandalagan. Sa investigation Bombo Jair, ito nakita nga ang sunog wala gid naghalin niya sa ilan o di isan ibang nga parte sa baray, kundi sa iya lang gini nga saktom sa Tiangge kag nadalahig lang gamay ang part sa iya sini nga balay. So kumujare kamatian naton ang pahayag sang Fire National Investigator si Fire Officer 2 Anthony Val Isanta. Sir, good evening, liwat, no? Sir, regarding diri sa, sa amon nga report, alas 7:20 sang gabi, sir, sa sininga gabi, may walk-in kita, sir, na nag-proceed sa Mandalagan para substation naton. So, nag-inform ni sa nga may sunog sa may Purok Kaburihan, Barangay Mandalagan, kag ang involved is residential. Plus yung inform siya, residential. So, ang responder natin sir, na nag-abot is ang aton nga Mandalagan Fire Substation, kag ang duwa diri naton ka fire truck diri sa Central Station, isa ka rescue truck sa SRF, kag ambulance naton diri sa Bureau of Fire. So, upon arrival dito sir, positive man to si SFO 3 Salon, ang aton nga chief operation. So, dito naman sir, na-identify nga ang involved sir is mercantil. So sir, bali ang yan ni sir nga kuan ang iyang balay is may Tiangge. So kamo ni sir nga kategory sa namon sir as mercantil kay tungod nga dominant ya sir nga nasunog ang ginhalinan is iyang stock room sang iyang Tiangge, iyang sari-sari store nga ngalan is 3117 store. Ginapanag-iyahan ni Mr. Joen S. Brillantes. So, amo ni sir, based sa iyang sir, nga pagkabo sa sunog, ara ang iyang asawa kagabataan sila balay. So, siya ara sa Tiangge sa piak may ginkantuan. May ginbaka sa piak nga Tiangge. Tapos, pagbabalik niya, muna to din sir, nga nasunog na din ang likod sa iyang nga Tiangge. Ayun, siya stock room. So, sa subong sir, bali nang amon ni sir is ginpindin po under investigation na namon sir kay nag-gather na kami sa mga evidence tapos i-subject for laboratory para din sa namon sir. Pero para nang klaro sa aton sir, ipadalapin na namon sa National Headquarters para ni sir, examine ang aton mga ebidensya nga natipon sir. So sir, isa lang ni ka Tiangge sa may likod niya, partially damaged lang sir, tapos ang iya mismo nga kwarto na may damage man nga gamay lang nga portion sa kwarto lang gid mismo. So estimated na sir, sa subong initial is naglalabot pa ta sir sa 25,000 sir pesos ang aton nga estimated damage. Do kalapad man gali Bombo Grace sining Tiangge no nga yun na santo man sa mga litrato nga ginapadala mo dire. Kalapad no, pero mayo lang gid kay daw medyo gamay-gamay man lang gid nga portion ang nahalitan galing kay Tiganugon gid ay no. And mayo lang gid gihapon Bombo Grace kay ti wala sang may napilasan bala ko nasamaran. Correct ina Bombo Jaire kag si dasig ang pagresponde. So pasalamat man nga hindi tanan no nga parte sa balay o kon parte sa stockroom ang nagkalasunog. So alongan talang ged ang aton sa mga kabalaya kag establishmento man Bombo Jaire sa liwan. Bombo Grace, thank you ged. Yes, sa mga balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace, the president number 1 and most trusted regional country Radio Philippines. Basta radyo. Bombo.
Madamog yung salamat kay Bombo Gracelyn Lobatona. Yara na ang aton mga sister station. Nagkapakiangot kita mga kabombo sa mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up na magakuha makita sa bilang mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. Philippine Standard Time. Good morning, Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri mga balita, nagpain sang 855 million pesos nga pondo ang Department of Agriculture Region 6 agod mabuligan kag mapasanyog ang agrikultura diri sa Negros Occidental. Sunod diri kay Governor Eugenio Sebong Lacson sa nasambit nga pondo nga gintalana ang pinakadako nga allocation amo ang magakadto sa rice program agod mabuligan ang mga mangunguma sa ilang mga pananom kag farm to market road nga magapapos naman sang transportasyon sang mga produkto. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, plano naman sang alkalde diri namon sa syudad sang Bacolod si Mayor Albi Benitez nga magsapol kay Senator Rex Gatchalian sang Department of Social Welfare and Development agod nga ipadangat no ang tinutuyo sini nga dugang numero sang benepisyaryo sang social pension diri sa syudad. Sunod diri kay Mayor Albi manubo ang numero sang mga social pensioners diri sa Bacolod nga ginatagan sang assistance sang National Office sang Department of Social Welfare and Development. Sa karon ang syudad sa Bacolod ang isa sa may pinakamanubo nga recipients sang social pension para sa mga senior citizens kung ikumparar sa iban nga syudad diri sa Pilipinas iniapisa sa kadamuon sa mga pumuluyo sa Bacolod City. Samtang nagapanawagan naman dire ang pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office o konsang bitaw sa mga motorista dire sa amon Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga hindi na pagsuliton ang pagpanakit sa mga traffic enforcers sa dalanon. Kay kahapon mayara sang isa ka traffic enforcer nga nasamaran matapos nga ginpakdol o kon ginsumbag sang driver sang truck nga naglapas sa ginapatuman rin namon sa karon nga truck ban. Sunod diri kay bitaw head Patrick Lacson ginapauntat sining traffic enforcer nga si Rex Kabalatungan ang truck nga ginamaneho ni Ray Tordesillas apang ti posible kuno nga nakainom sang makahulubog nga ilimnon ining driver sang truck kag mahimo nga wala sini nakompormihan ang hindi pagpalusot sa iya sang traffic enforcer gani ginapakdol niya hindi nakaangkon sang samad sa mata kag or sa ibabaw nga bahin no sa kilay ining nasambit nga traffic enforcer and gindetain man ining driver bata nakagwa man ini. Nakaistoryanay naman ang magtimbang nga bahin kag nagpangayo sang pasaylo ining si Tordesillas sa kaya Kabalatungan. Sunod diri sa pinuno sang bitaw nagpost siya sa social media ginpost niya ining hitabo sa iyaman nga Facebook agod nga mga reminder man sa tanan nga mga motorista nga hindi insakto nga sakit to no ang mga traffic enforcers ilabi na ko ng mga ini ang naghimo lamang sang ilang mga katungdanan sa pagdiliher sang trapiko. Samtang patay dire ang isa ka rider sang Honda Click matapos nga makabunggo sa Nissan Patrol nga salakyan sa maya Bangga Tinago Circumferential Road, Barangay Alihis, syudad sang Bacolod, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ining biktima amo si Reggie Juan Tarciego, 27 anyos, kag residente sang Purok Pedrosa sa maya Barangay Alihis. Ang driver naman amo si Jefferson Lumampao, 36 anyos, kaga residente naman sa Purok Guanzon, Barangay Mansilingan. Sunod diri kay Police Captain Andy Ofalia, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7, ang salakyan nga ginamaneho ni Lumpaw, hinali lang nga nagliko, apang wala sini maklear ang lugar, kaga nabungguan sini ang motorsiklo nga ginamaneho ni Juan Tarciego. Bangon sini natumba ang motorsiklo kag nahulog man ining biktima. Giningagaw pa siya dala sa ospital, apang wala na inatabangan kaginbawian na sang kabuhi. Sunod diri kay Ofalia may helmet man ining biktima apang ginalantaw nga hindi hugot ang pagtakod sini sa iyang ulo. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa karon nakahunong nasa Bacolod Police Station 7 ang driver sang salakyan kag ginaulat na lang ang mga desisyon sang pamilya sining biktima and nagalao man no ang station commander nga makaistoryahanay ng pamilya sang biktima kag ang pamilya man sang nakabunggo sa iya. Amoy na so far, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga reports nga natipo namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay.
Madamo gid nga salamat, Bombo Zairi, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita manamon diri sa Rojas City, sa Capiz, sunod diri sa kay SB member FCW sang kwartero magapadayon ang ila sini nga ang iya sini nga pagtrabaho sa munisipyo bilang elected sa nguniyang bayan member, pisar nga siya ang ginkuhaan sining tatlo ka mga komitiba sa ila sining nga saguning bayan yanda nga bulan sang Enero nga ti ginauyatan niya man ini sa sulod na sang masobra isa ka tuig pero kay nagbinutuhay ito ang mga SB members ka upod niya nga diri kuhaan siya sang tatlo ka mga komitiba kag nagligad to nga kay man nagligad to siya ning nag-question mo sa ila nga plano nga pag-utang kag ang pag question sa ginaaligar overprice sang mga heavy equipments pananglitan nga magbakal gid man ang ila sini nga banwa. Samtang sa iban pa namon diri nga balita ginkadtuan to sa mga pulis ang banwa sang Panitan partikular Barangay Bahit para ngati mag-usisa to bala kay ang plano tani nga magakutkot didto sa Bahit pero wala sang natabo nga pagkutkot sa ginaligar area nga ginapatihan na ginlubngan sining babayi ining si Jessa Rojas nga 22 anyos nga taga Iloilo nga 4 ka bulan nga missing nga amo ni siyang nagaserbi nga saksi o witness sa natabo nga pagpatay sa iya sining nobyo sa tong bulan sang Setyembre kay nagalalain na niyang ginikanan sini niya. Wala na gid ni naga-communicate kagati may mga istorya nga nagagawa nga ginkidnap kag ginlubong diri sa Barangay Bahit pero ti kagapon ginkadtuan naton to ang Barangay Bahit ang mga barangay officials pero diri sila wala nila makilala ining babayi kag wala man sila batia nga may kasubo nga natabo didto sa ila sini nga barangay. Samtang sabat ni sang BJMP pisar nga gisabat ni sang BJMP ang ining aligasyon nga nagakatabo kuno dira nga pagpasugot nga inom kagasugal sa sulod sang BJMP diri sa San Jose, Rojas City may mga nagareact nga nagabinaka kuno ang amon diri nga BJMP sa sabat nga ginpanginwala nga wala ginatolerar ang ining buluhaton sa sulod sang Bureau of Jail Management and Penology kay ginpakatuan tagid ni kag ginusisa dito sa sulod kag sunod sini sa ila pagpanamad lang gidira sila sini nga bahin ang ining mga akusasyon nga ginapasugtan ng mga inmates o kung mga PDLs nga magsugal kag kay gakaubos ko ng kwarta mo muna ang ginareklamo sining pila ka mga folks o kung mga pamilya sang mga preso nga yara sa sulod. Samtang apisar nga extend ining consolidation ang pahayag diri sa ngamon sa nga mga operator drivers daw wala man sila nalipay kay 3 man ni kabulan kag sa ila sa niyang pahayag nga tani dulaon na gid lang ang ining modernization program. Amo ni mga balita namon diri balik dira si Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat sa bahin sang Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio or sa Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome kag mayong agagid Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas, Iloilo, Bombo Lindsay. Magdagapauna kag dagkuan man namon mga balita diri sa among bilog nga banwa sang Kalibo kag probinsya sa Aklan. Kahapon patawag kag pangita gid sa ngamon ni magkatapo sa otoridad diri sa banwa sang Kalibo kag pila ka mga barangay officials ang mga pamatan-on mga minor de edad nga involved naman sa isa ka kinagamo nga nagluntas nagligad tong gabi particular sa may bahin sa barangay New Buswang diri sa banwa sang Kalibo. Kaya ang ini nga mga pamatan-on naggamit sang inibala nga daw ginatawag nila nga Molotov cocktail or daw ini nga improvise nga daw botilya balang ginabutangan nila sang gasolina kag may tila tog sindihan kag amo to ilapog nila bilang weapon. Tinakuhaan ni sang CCTV footage kag sa pag-usisa sang otoridad na tigayon nga na-identify ang ini nga mga pamatan-on
nga involved sa among kinagamo. Ti maswerte lang to kay wa isang mga nakaangkon sang kasakitan after nga nagtuhaw nga among kinagamo. At the same time, dito ginilagin panghaboys to nga sang dalan sa karsada balang amo to nga Molotov cocktail. Ti mayo to wa isang mga naigo kag nasamaran to nga mga nagaagi to nga mga bihikulo sang nagluntad ag amo nga ginagamo. Ti nakatalana man ipatawag ang ila sini nga ginikanan para istoryahan kay amo ni masami nga problema man diri sa amon sa Banwa sang Kalibo nga masami nga may mga nagatuhaw nga mga kinagamo involving ini nga mga minor kay balaan naman nato ng plastada sini. Once nga mapatawag sila, patawgon ng ginikanan, papirmahon to yung tatapon ng ilang mga kabataan, hindi na himo sa amo ng bagay, pero after sang pila ka semana, ara naman na. Ini ang ginaproblemahan subong sa amon man yung otoridad diri sa amon sa Banwasang Kalibo. Sa pihak nga bahin, duhaman ka magkasiparar nga insidente sang sunog ang nagluntad diri sa amon sa probinsya sa nga Aklan. Ang una di sa may Banwasang Kalibo, sa may area sa Barangay Mubo, totally born gid ang isa ka panimalay, no? Himo ini sa light materials ti waygid na hingagaw pa sang amon di nga Bureau of Fire Protection kag totally born gid. Nasundan man ini sang isa ka sunog man sa may area sang Barangay Bubog sa Banwasang Numancia kag totally born man bangod gani nga himo man ini sa light materials. Ti pareho nga ginaimbestigahan man sa nga tagsa-tagsa ka mga fire station sa Banwasang Kalibo kag Banwasang Numancia ang amo nga magkasiparar nga insidente sang sunog kay diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Madamo-damo ang nailista nga fire incident. Subong pa lang nga imbukada sang tuig, subong pa lang nga bulan sang Enero. So that's why padayon gid ang pagpadumdum sa amon diri nga Bureau of Fire Protection nga maghalong kag doble ingat gid sa amon ni makuturan diri para malikawan ang insidente sang sunog. Sa pihak kabahin, all set man niya ang preparasyon kag plastar na sa amon diri nga LGU Malay, LGU Ibahay. I mean, in connection bala sa ining bisperas subong adlaw sang kapistahan ni Senior Santo Niño sa Banwasang Ibahay, particular ang celebration man sang Ibahay Ati-Ati Festival. May mga augmentation man ang amon tong Ibahay PNP, mga police personnel, may mga nakatalana man nga patigayon nga traffic rerouting kung mayara ng mga major activities kag ginabantayan ang mga events, no? Subong nga adlaw bisperas ang ini nga transfer of Santo Niño image from the convent to the church, ang bisper mass kag ang ini nga fireworks kag ang Ati-Ati night party. Pero boss gid adlaw ang highlights kay ginabantayan naman ang mga nahidlaw to after 1 week nga natapos tong Ati-Atihan Festival diri sa Banwasang Kalibo. Damo to ang daw nabitin ti mapasundayag sila, maarangkada sila sa pagsadsad sa Banwasang Ibahay kay amo na lang ini ang last no? Matapos na ang mga piyesta, no? Subong nga bulan sang Enero man diri sa amon sa mga kabanwanan sa probinsya sang Aklan. Amo ang mga balita namon sa bilog nga Banwasang Kalibo kag probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo Michael, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ti kagabi nag-perform diri ang 7 ka mga tribo nga tinagpasakop sa dinagyang illumination, floats, parade and lights kag street dance competition nga ginpatigayon diri sa may distrito sa Mandurriao. So ang ining mga 7 ka mga tribo ang ilan ni gina-represent among tagsa ka mga district diri sa may syudad sa Iloilo. Ara ang tribo Ilongguhanon sa city proper, tribo Kagirop sang Arevalo, tribo Mandurriao sang Mandurriao, tribo Sagasa sang La Paz, tribo Sidlangan sang Lapuz, tribo Ayafa sang Molo, kag tribo Buntag Tala sang Haro. Samtang magluwas sina nakakuha man sa atensyon ta ang pagpasundayag naman sa nanuhay-tuhay nga mga floats nga tinagabanaag. Kita mo gid ang mga manami nila nga mga lights sa may area sa Gyapon sang Diversion Road. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, Bombo Radio Western Visayas, bangod nga ti syempre City of Gastronomy ang gintilala ang syudad sa Iloilo, gindagsa gidari sa mga dumuluong ang amon diri nga food festival
kung sa diin ti may ara sa bahin sang likod sang Iloilo Provincial Capital, ti iya inaya sang provincial government. Samtang overlooking pa na ang Iloilo River, samtang may ara man niya sa sulod mismo sang downtown area nga nagaraya nga mga food festival. So, or mga kiosk, bidra nila nga tigina-offer nila ang nanarisari man nga mga pagkaon nga ma-enjoy sang aton nga mga local and foreign tourists. So may ara sa Bonifacio Street, sa May Modiloni, sa Soli Street, sa Valeria Street, sa Delgado Street, kag is North Street. Samtang at siyempre ang ining ano man ang ining nang ilang pag baligya sa mga pagkaon dra ang ila dari ginalauman nga ti mabalik man kuntani ang ilang kapital kag may ara gid kuntani isang ginansa, pero for sure may ara gid ina kay kadamo sa mga nagapadulong sa mga food fest para nga magtilaw man sa mga pagkaon sa mga taga Iloilo. Samtang subong nga adlaw balantayan man Bombo Radio Western Visayas ang pagahiwaton ari isa sa mga major events na linyada sa selebrasyon man dari namon sa Dinagyang Festival 2024 amo ang kasadyahan sa Kabanwahanan. Kung sa diin, first time iniya nga ginuuyatan sa Iloilo Provincial Government kag ining mga tribo nga niha nga magapartisipar karon sa hapon alas 2 halin ini sa nagkalain-lain nga mga banwa sa probinsya sa Iloilo. Tihamakon mo, may ara kami diri sang 43 ka mga local government units kag kada isa may aras ang festival pero ti ang magapa-indis-indis kag magapakita kag magabidaya sa ila performance sama lang ka mga tribes ang magapakita sa ila tagsa ka mga festival. So nagkalain-lain nga theme, may aras ang religious na theme, historical, culture, kag iban pagid especially ilaman nga ako na yung nagbulig sa ilang loka ekonomiya sa bahin sa ilang banwa. So ipakita ina nila karon kung ano ang mga tema sang tagsa-tagsa. So madamo sa nga balantayan dari sa amon kag karon pagid after sinino sang maamon nga kasadyahan sa Kabanwahanan kay kinalauman nga matapos ini before 7 in the evening. Pagka alas 7 sang gabi, may ara kami dariya Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod sang Grand Religious Sadsad. Bombo Jairi. Gani man Bombo Lindsay, no? Kabay pa nasulbar na ang inyo dira nga problema sa sadsad, no, with Kalibo, Bombo Lindsay, kay religious man tuod, no, ang tinutuyo sina, no, ang inyo man nga pagtuo ti kadamo gidira gali sa mga activities nyo dira, no, Bombo Lindsay, sa may syudad sa Iloilo. Kay na-checkar man kami diri gani sa amon nga Bredco Port and amat-amat naman nga nagadamo didto ang mga magatabok. For sure magatambong gidira sa inyo nga Dinagyang Festival sa Iloilo and may pila man diri sa amon nga nagapadulong kay timiyari man kami diri sa Dinagsa Festival sa may Cadiz naman buwas man ang highlight ikahapon ko, no, nagsugod naman ang augmentation sa mga kapulisan nga iga-augment dira sa inyo sa may Iloilo, Bombo Lindsay, and amo lang naghihapon ang panugyan man diri sa Philippine Coast Guard, especially sa mga Negrense. Balakay for sure madamo gidya ang magatabok dira sa inyo at today and karon pagid maghapon nga maghalong lang gid gihapon kag mga responsable sa pagpamista para sadya-sadya lang bala, no, Bombo Lindsay, kag wala sa mga untoward incidents. Ate amo gid, pero ti kulbaan man aguro ding iban nga magpanghalit Bombo Jairi, Bombo Radio Western Visayas, bangod nga kadamo gid katama sang amon diri nga mga kapulisan, mga katapos ang Philippine Army, mga force multiplier namon diri nga tinagabulig man sa pag-secure sang kalinong kagkatawhay diri sa may syudad sang Iloilo. Siyempre grabe man nga pagpaninguha man sa aton nga mga katapos ang law enforcement agencies halin sa nagkalain-lain man nga ahensya sang gobyerno. Bangod kati siyempre why nadaan kami diri sang signal jamming. So nagakadapat lang nga doblihon pagid ang effort agud nga indi kag wala sang may magpanghalit diri sa selebrasyon namon sang Dinagyang Festival, Bomboron. At dapat gidi parang magadamo pagid ang magakadto nga hindi nila bala mabatian nga may kinagamo kag hindi sila magpangduha-duha nga magkadto dira sa Iloilo kay pagkabati ko gani kagapon punuan ako ng mga hotels mo, grabing mga tawo gida iya nga nagkaladto nagikan pa sa iban nga mga probinsya para lang magsaksi sa nabilin nga inadlaw
yanda kag buwas syempre highlights sang dinagyang kag hindi bala matabo man dira Bombo Lindsay atong natabo to sa Kalibo to nga nag-viral to bala nga nag-irinaway itong mga naga-tribo to, Bombo Lindsay? Ginakalimta na nagani namon diri sa Iloilo, remind mo naman sa amon, Bomboron. Nahitso na da, Bombo Michael, ang ining kinagamo, dra nga nagalinupad mga drums inyo sa may pagpatigayon man sa Ati-Atihan Festival? Okay na to Bombo Lindsay na hataga na to sang nagatigo nga tulupangod kay ginban na to ang duha ka grupo nga involved sa mga kinagamo kag subong nga panyempo may afters nagpagawa to sang executive orders Mayor Jorin Socro di daw pungkuan to diri sa amon sa Sangguniang Bayan kung ano ang mga legislative measures nga pwede nila maipasa para hindi na mauman pa, no? Hindi na matabo pa ang amo nga kaparehas nga insidente. Oo, kay balaan naman nato nang natabo to nagalulupa to ya pati ang bastram. Oo, Bombo Lindsay. Oo, amo ganiti amon diri ba kabay pa nga way lang sang may matabo sina. Pero ti mga mainabyanon manikag mga mabuot daring mga tawo diri sa syudad sa Iloilo. Kabay pa nga ti makapadulong man kamo diri Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo, especially karon sa hapon sa kasadyahan sa Kabanwahanan 2024 kag buwas gid ang Ati Tribe competition alas 8 sa aga. Sige lang alang na ako nga tiyempo, hindi ko na pabalik sa inyo madamo gid nga. Madawag nga salamat sa atong mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala na ta sa nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan. Nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox.
Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. Input alas 6 ang tagna sa aga. Mayong aga makabombo nagka-flag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sa Sabado,
Enero 27 tuig 2024. Kakaroon dito na kita sabay sa ato sari nga mga headlines sa babalita lokal pagpasanyog sa agrikultura sa Negros Occidental. Ginpainan sa masobra 800 milyones nga budget. Traffic enforcer gindukol sa driver nga naglapas sa truck ban pinuno sa Bacau Traffic Authority Office may pahanumdom sa mga motorista. Punong barangay sa Barangay Punta Taytay nag-athag nga hindi sinibodyguard ang biktima sa pagpangulutang sa Barangay Alhisang Huwebes. Isa sa duha ka suspect sa pagpangulutang sa mag-asawa sa Barangay Tangub sa Enero 21 nagpalapit sa Bacolod Police Station 8. Driver sa motorsiklo patay matapos na makabunggo sa kotse sa Barangay Alhis kapon sang aga. Sa mga balita nasyonal, siyam ka membro sa Daula Islamia Multi-Terrorist Group patay. 4 ka soldado operasyon sa enkwentro nga nagluntad sa bahin sang Piaga po sa Lanao del Sur. Senator Amy Marcos ginatudlo ang pakaisa nga si House Speaker Martin Romualdez nga nagapamuno sa kontrobersyal nga People's Initiative. President Bongbong Marcos magapalagan sa state visit sa Vietnam sa Lunes. Sa balita international, International Court of Justice nanindugan nga dapat himuon sa Israel ang tanan agud nga mapunggan ang genocide sa Gaza. Balita sa negosyo, pagsaka sa presyo sa gasolina sa masunod nga semana mahimo nagdangat sa 2 pesos, diesel mahimo nga magsaka sa 10 piso. Balita sa nampang UEE Basketball Association interesado nga kuwaon na bilang naturalized player si Kevin Kiambao. Balita sa entertainment, kay Padilla nag-ako ka may bag-o na nga nagapasadya sa iya tagipusoon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa aga. Makabombolito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Glory Faith Alciario. Kaga ko naman si Bombo Pon, si Espino sa ato siniuna mga detalye sa mabalita lokal. Nagpain sang 855 milyones 788 mil nga pondo ang Department of Agriculture kundi Region 6 agud nga mabuligan kag mapasanyog ang agrikultura sa Negros Occidental. Sunod ka Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson sa pundo nga gintalana ang pinakadako nga location amo ang sa rice program agud nga mabuligan ang mga mangunguma sa ilang pananom kag farm to market roads nga mapahapos naman sang transportasyon sa mga produkto. Sunod kay Lacson nga si Regional Director Dennis Arpia ang mag-opisina sa probinsya Kanabulan agud matutukan ang mga proyekto nga ipatuman sa Negros Occidental. Ang nasamit nga kantidad ang para sa banner program o special project nga ipatuman sa DA sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod. Sa nasambit nga kantidad yari ang pila ka makatuan sang pondo. Karakip na diri ang kapin sa 363 milyones pesos 926,290 ang magakadto sa sa rice program. Kapin sa 8 milyones naman 8.5 milyones ang magakadto sa high value crops development program. Kag 4,485,000 ang magakadto naman sa National Urban and Peri-Urban Agriculture Program. Ginatungaan man sa probinsya nga pasanyugon ang produksyon sang bugas. Bangod yara lamang sa karon sa 4.5 katonelada kada hektarya ang mahimo ka mga mangunguma o kung sa mga mangunguma sa target sa 6 katonelada kada hektarya kung sa din komite ng DA nga magabulig agud nga mapasaka ang produksyon. Magluwas sa bugas ginatunaan man sang probinsya ang produksyon sang durian sa Negros Occidental bangod plano man ini nga i-revive kag mabalik ang hilig sa pagtanom bagod isa ini sa mabakal nga produkto nga makabulig sa mga mangunguma. We have a budget of allocation of 855 million, no? The biggest of which is for the rice program. Also farm to market road up to the tune of 410 million pesos. No? So I asked them to submit to me these targeted farm to market roads so that we will not have a duplication kasi we are also aggressive in our own farm to market road. Ang kabahin sa paig ng Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson. Nagapanawagan ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa mga motorista nga hindi na pagsulitan ng pagpanakil sa mga traffic enforcer sa syudad sa Bacolod. Kahapon, may aras ang isa ka traffic enforcer nga nasamaran matapos gimpakdo sa driver sa truck nga naglapas sa truck ban. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bitaw Head Patrick Leonard Lacson, ginpauntat sa traffic enforcer nga si Rex Kabalatungan ang truck nga ginamaneho ni Rator Disillas. Apang mahimo nga nakainom sa makahulubog nga ilimnon, mahimo nga wala sinin na
kumpormihan ang inipagpalusot sa iya sa traffic enforcer gani gipayag ang impakdol niya ini. Nakaangkon sang samad sa mata ang traffic enforcer. Una naman nga na-detain ang driver sa truck apang nakagba naman ini. Nakaistoryahanay na ang magtimbang nga bahin kay nakapangayo naman si Tordesillas sang pasaylo kay Kabalatungan. So kay Lacson gin-post niya ini sa social media agod nga mangin reminder sa tanan nga mga motorista nga hindi insakto nga sakito na ang mga traffic enforcer labi na kun ang mga ini ang nagagahimo lamang sa ilang mga katungdanan sa pagdiliher sa trapiko. Nangakig siya kay tungod na hindi siya pagpalutson o kung ito to ichindihon. So, hindi na ako magpadalong sa ilang istorya. Ang natabo na nakiyara siya sa kong detention, sa backup, kabay pa nga makareflect siya. Kasi ban nga mga violators, no? Makareflect lang sa mga musiling incidente na kung ginaubra lang sa enforcer niya ubra, respeto na nila. Hindi lang mag-violente. Si Patrick Leonard Lacson ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa iban pa ginaton sa nga mabalita ginatag sang punong barangay sa barangay Punta Taytay, Bacolod City nga hindi niya bodyguard ang isa sa mga biktima nga gintiro patay sa way sa Purok Metal sa barangay Alihis, Bacolod City. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod, kay punong barangay Cliff Orland Palma nga presidente niya si Paul John Montaño ang kaupod sang minor de edad nga napatay sa shooting incident sa Enero 25 sang kagahon. So kay Palma anay job order sa Montaño sang syudad nga naka-assign sa may sa Bacolod Traffic Authority Office apang sa barangay nag-duty sang nagdaog bilang punong barangay si Palma sa Oktubre tuig 2023 nga eleksyon nagpalapit sa iya si Montaño agod nga magpabulig agod nga liwat nga makasulod sa GO gani ginisyuhan niya inisang certification natigayon naman nga makuha nga job order sang syudad ang biktima kag gin-detain ini o kon gin-detail ini sa barangay Punta Taytay. Suro sa punong barangay tuman ang pagpasalamat sa iya sa biktima bangod dako ang ginbag-on niya balin sa nagtrabaho ini sa barangay ginpaig man sa punong barangay nga nakibot man ini nga may ara sang police record si Montaño. Suro pa diri sang kagahon sang Enero 25 may nagpamato sa ilang beach resort kami nakita nga nakamotorsiklo nga batawo nga nagtambay pasulod sa resort apang sang gingwa sang staff dayon man nga nagbaniyo palayo sa resort. Bagon sini na trauma ang mga kabataan ni Palma kag hindi naluyag nga magtulog sa ilabalaya. Samtang sang hapon pa sang Enero 25 siya nakabalo nga napatay sa shooting incident si Montaño. Nakatag naman ini sang statement niya sa magkatapos sa Bacolod Police Station number 7 kag wala man ini nakabalo kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima apang ginalantaw man sini nga mahimo nga personal ang rason sa pagtiro patay sa biktima. Hindi ko na siya bodyguard. Okay. Parinti ko na si Paul Jan sa mother side. Kag tapos sa kuha na sa ng GO ko na sa muna GO na sa ni Gwen Montaño na padlagan bila kapitan sa Tangob. Tapos kay ti nadala na sa widening class impalin na sa job order mo. Itagdaog ko sa October amo na nagbagambal sa ako na buligi ko danay kasi para ang kabahin sang pahayag ni Porong Barangay Cliff Orland Palma sa Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Ginkompirmar sa Station Commander sa Bacolod Police Station 8 nga nagpadulong man sa istasyon ang ginatudlo nga isa sa duha ka suspect nga nagtiro sa mga biktima sa Barangay Tangob sang tinalikdan nga Enero 21 sang gabi. So kay Police Captain Belvin Mercado ang pagpadulong sa isa sa mga ginatudlo nga suspect sa shooting incident sa Barangay Tangob sa Station 8 ang magpablatter bilang depensa man sa kaugalingon sini. Isuno kay Mercado, wala man mahibaloan kung sa diin sa karon nagatinir ang mga suspect. Samtang kapisar nga at large ang mga suspect ipasakaan ng mga inisang kaso sa Lunes nga attempted murder, frustrated murder, kag murder bakod si Peñafiel ang nasamaran lamang. Si Cindy ang nagapadulong o nagapadayon sa pagpahulong sa ospital apang si Junjun ang napatay. Madumduan nga sa tinalikdan nga Enero 21 sang gabi gintiro sang duha ka mga suspect ang mag-asawa kaupod si Ira kag ang duha sini katuig nga anak nga ginitsa pa sila sa kanal sadto awod nga hindi maigo sang bala. So kay Ira subong nga adlaw kon sa Lunes pasakaan na sila sang kaso nga ang datudlo sini nga mga suspect. Isa lang sa pagkapailan naton sila sang kaso nga for Ira attempted murder kay Ira niyang so ang another is murder case kag ang frustrated murder case.
Si Police Captain Melvin Mercado ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Samtang desidido nga magpasakas ang kaso ang pamilya sa biktima nga gintiro sa mga wala makilalaan nga mga suspetsado samtang sakay sa top-down nga tricycle sa Barangay Tangub, siyudad sa Bacolod sa Enero 21 ng gabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod, kay Ira Piñapiel ang uto ni Cindy nga importante, isa sa mga nasamaran sa shooting incident kang asawa nga si Junjun importante na pataya. Sa insidente magapasaka mainis ang kaso batok sa ginatudlo nga suspetsado sa krimen. Suno sa Piñapiel nga wala na sa nakita sa kung sino o kung wala na sila nakita kung sino ang mga persona nga nag-file sa counter-blatter bangod ginpayag sang maining nga ginatudlo lamang sila nga suspect sa shooting incident nga nagluntad sa Barangay Tangub. Sunod rin ginatungaan pa nila nga kadtuon sa police station number 8 agud na makita ang mga persona nga nag-file sa counter-blatter apang wala nila ini naabtan. Nagpanindugan si Piñapiel Juan Piñapiel nga kilala sini ang mga suspect bago nini ang mag-utod kag tupad balay nila ini. Sunod diri ang isa pa ka nagbulig sa iya nga makilala ang suspect amo ang helmet nga masami nga ginagamit sini sa tion nga magpadulong sa trabaho. Manuduman nga sa itilikdan nga Enero 21 sa gabi gintiro sa duha ka mga suspect ang mag-asawa kaupod si Ira kag ang duha sini katuig nga anak nga ginitsa pa sini sa kanal agud nga hindi maigos ang bala. Sunod sa kay Ira subong adlaw o kun Lunes pasakaan na sinisang kaso ginatudlo nga suspect. Nagkwestiyon kag natingala pa ini nga madasig ang pagpasakas sang kaso sa mga ginatudlo sa mga suspect matapos nga naghimo sang counter-blatter ikumparar sa ilang mga biktima sa shooting incident. Sa Sagay City ginpahigman na ni Junjun importante samtang si Cindy naman ang nagapabilin nga ginabulong sa bahin sang ospital. Kuno sir kuno kaso subong ginahikot sila. Di ang bali ni sir Mercado, hindi man ako no rason nga damo ginaano kayo lawig na sir mo. Domingo, Friday na ta subong. Ang dugang nga pagpahayag ni Ira Piñapiel o ni Cindy sa biktima sa shooting incident nga konsilin sa Sagay City si Junjun importante ginahaya sa subong. Kag sa katapusan nga balita lokal, patay ang isang rider sa Honda Click matapos hindi makabunggo sa Nissan Patrol. Nasalakyan sa Bangka, Tinago Circumferential Road, Barangay Alihis, Bacolod City kahapon sa aga. Ginilala ang biktima nga si Reggie Juan Tarsiego, 27 anyos, kay residensya sa Purok Pedro sa Barangay Alihis. Samtang ang driver naman ang salakyan ang ginilala ka Jefferson Lumampaw, 36 anyos, sumuloy sa Purok Guanzon, Barangay Mansilingan. Sa numero sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Andy Ofalia, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7, ang salakyan yung laman ni Lumampaw ang ginhinali nagdiko apang wala sinin maklear ang lugar kan nabunggoan niya ang motorsiklo ang ginaman ni Juan Tarsiego. Bangod sinila tumba ang motorsiklo ang nahulog ang biktima giningagaw padala sa hospital. Ang biktima apang imbawian mainis ang kabuhi. Sudo kay Ofalia may helmet si Juan Tarsiego apang ginalantaw nga hindi hugot ang pagtakod sini. Sa karon nakahunong na sa police station 7 ang driver sa salakyan nga kaginaulat na lang ang mangin desisyon sa pamilya sang biktima kag nagalahom si Ofalia nga makaistoryanan na ang pamilya sang biktima kag pamilya sang nakabunggo diri. Ang Nissan Patrol facing south. Oo. So, ito happen daw la ebro na clear ang dalan kaya nag-ditso sa liko na igo niya ang labay man niya motor Honda Click na nagtugas ang pagkatumba siya. Tumba and then muna medyo dasig at lagan. Mayara ma'am. Pero daw siguro medyo wala sila na fix or halog lang. Si Police Captain Andy Ofalia, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Direct Time, 15 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Makabombo sa amon sa ringa pagbalik ibalon ito pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa ito sa ringa Bombo Weather Center. Mga detalye sa babalitan national, international kag iban pa pagkatapos ginamang sini. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium. Sa nga pagpangalaga, di ba lang tapin ako nga lakat sa panahon, nagikan sa ato sa nga Bombo Weather Center, kaupo si Bombo Zalde Foro II. Yes, Bombo Pons, mga kabombo, sa aton nga weather update subong nga Sabado. Ang northeast monsoon ang mag-apekto sa bilog nga Pilipinas, samtang ma-eksperyensyahan sa Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, kag Davao Oriental. Ang magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga mga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod lakip ng Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugalumon. Tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga mahinay nga mga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Mabatsagan sa Southern Luzon, Visayas, kasubong man sa Northern kag Eastern section sang Mindanao, ang makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminahan na sidlangan, ang baybayon mangin mabaskog ang pagbalod, samtang nabilin nga bahin sang pungsod, ang makabatsag naman sang kasarangan tubtub sa makusog nga huyop sang hangin, padulong sa naminahan na sidlangan, ang baybayon mangin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod, samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sang Bacolod. 23 to 29 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 24 km per hour, cloudy, Metro Manila. 22 to 28 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 6 km per hour, mostly cloudy, Legazpi. 23 to 27 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 16 km per hour, cloudy, Rojas. 24 to 28 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 23 km per hour, cloudy, sa Coronadal. 20 to 30 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 2 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 6:12 subong nga aga kay magatunod. Alas 5:50 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zalde Foro II, Centro's #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 19 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Mga kabombo, dito na kita sa Maritalye sa Mabalita National. Siyam kamagay niligar, mga miyembro sang Dawla Islamiyah Mounted Terrorist Group ang napatay samtang apat ka mga soldado ang pirason sa 2 ka oras kapag bayluanay sa Lupok sa Guabes ang hapon sa Napukid gabahin sa Tapurog sa Piagapaw o kon Piagapo sa Lanao del Sur na enkwentro sang tropa sang 1st Division sang 103rd Infantry Brigade sa Philippine Army ang 15 ka mga ginaligar terorista nga ginapangunahan ni alias Mater kaupod sa alias Engineer, alias Umar kag alias Katab nga ginaligar nga mga suspetsado sa pagpamuamba sa Mindanao State University sa talikdan nga Disyembre 3 sa tuig 2023 nga gintunaan sa kamatayon sang 4 ka mga persona. Ang mga nagkalamatay nga mga sospetsado gidkalala nga sanay alias Umar, alias Mikdad, alias Imam, alias Abdullah, alias Mohager, alias Hamza, alias Mawiya, alias Mohamed, kag isa pa sa mga wala sa identity. Sunod sa kay
Brigadier General Igor Ray Boroquillo Jr., Commander sa 103rd Infantry Brigade nga naglunta ng enkwentro samtang nagapatigayon sa operasyon ang 7th Company sang 3rd Scout Ranger Battalion agod pangitaon ang mga suspetsado. Na-recover man sang tropa ang 8 ka mga assorted high-powered firearms samtang gidala naman sa malapit nga mga ospital ang pelason nga mga soldado. Samtang ginakusahan ni Senator Amy Marcos ang pagkaisa sini nga si House Speaker Martin Romualdez nga amo ang nagapamuno sang kontrobersyal nga People's Initiative nga sunod sa mga senador magadula sang gahom sang Senado sa masunod nga mga charter change efforts. Sunod kay Marcos nga utod sang presidente tuman kadamo sa mga text nga mando formas nga lunsay nagikan sa opisina sang speaker kag kompleto pa ang pangalan sang iya mga assistants. So diri imbolbado gid ang opisina ni Romualdez sa pagtipon sa mga perma para sa mga botante. Dugang pa sini nga nag-offer ang opisina sini sang 20 million pesos kada distrito kag nagapati ini nga nagikan kay Romualdez ang timeline na dapat pagkabulan sang Hulyo matapos na ang tanan. So portado man ni Senator Joel Villanueva ang claim ni Marcos kag ginpahayag nga nakakolekta ini sang ebidensya nga nagatrace sa initiative nagikan sa mga mamalidya sa Kongreso. Bilang sabat sa mga akusasyon sa iya pakaisa, gintawag ni Romualdez ang senadora nga Marites ukon nagapalaptas sang chismis kag ginhangkat ini nga maghatag sa ebidensya sa ginaklaim sini nga bribery. So kay Romualdez wala sang basehan ang pahayag ni Senator Marcos kag mas maayo kung pagaistoryahon niya na lamang ini. Magabiyahe padulong sa Vietnam sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Enero 29 para sa 2 ka adlaw nga state visit santo sa imbitasyon ni Vietnam President Vo Ban Thong sunod sa Department of Foreign Affairs. Sa ini ang labing unang outbound trip sa ang presidente subong ito'y kasubong man nga labing una o kon man ang labing unang imbitasyon nagikan sa Vietnam. Umalinsang siya ang nagpungko sa pwesto sunod kay DFA Assistant Secretary for Asia and Pacific Affairs sa Eileen Menjola Rao. Ang relasyon sa Pilipinas sa Vietnam ang malapit na sa 50 ka tuig. Humaling sa gintukod ng bilateral relations sa tuig 1976. Ginarooman nga makikita si Marcos sa kanday President Tong, Prime Minister Pham Minh Chinh, kag National Assembly of Vietnam Chairman Vong Dinh Yu. Agod na diskusyonan ang multifaceted relationship kag mga pamaagi agod na ma-explore ang mas madalom nga kooperasyon nagikan sa naglalain nga fronts. Magatubang man si Marcos sa mga business leaders agod i-promote ang trade and investment relations kadungan sa tinutuyo sang duha ka mapungsod nga pasanyugon ang trade tubtob sa 10 ka bilyon o kon 10 billion US dollars o kon 563 billion pesos sa masunod nga mga tinuig. Kag sa tapos nga balita national, gin-question ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang Philippine Charity Sweepstakes Office kung nga madamo ang nagdalaog sa loto kung sa diin milyon ka mga premyo ang nadagan sa ikalimang kayunan sa sunod lamang sa isa ka bulan. Ginlaragway sini ang 5 ka asod-asod nga kadalagan sa nagkalinlain nga lotteries bilang isa ka anomalya bangod masami nga nagalabot sa binulan antes makaangkon sa tagdaog sa isa ka loto ilabi na nga mayara sang 29 million nga kombinasyon para sa lamang sa 655 loto. Ginwelcome naman ni PCSO General Manager Mel Robles ang investigasyon apang ipayag sini nga wala sang paagi agod nga ma-predict kung sino ang madaog sa isa ka game of chance. So diri ang mga persona sa likod sa PCSO ang nagataya man gani kung may anomalya diri. Ang una nga hindi magtaya amo ang mga empleyado. Panindugan ni Robles nga hindi sarang nga ma-manipulate ang loto kung sarang nila ini nga mapamatud-an. Dugang pa sini nga ang PCSO ang nagbayad sa 15 billion pesos nga tax sang 2022 kag 17 billion pesos nga tax sang 2023. So sa opisyal, hindi sarang nga ma-disclose ang ahensya ang pangalan sa mga tagdaog magluwas na lamang kung mag-issue sang sapina ang Senado. 24 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 aga makabombo dito ng kita sa detalye sa Babalita International. Ginpahayag sa International Court of Justice nga dapat himuon sa Israel ang tanan agod nga mapunggan ang genocide sa Gyara sini sa Hamas kag panugutan ang ayuda nga makasulod sa Gaza suno sa bahin sang ICJ nga dapat i-facilitate sa Israel ang kinahanglanon nga humanitarian aid sa Gaza sa isa ka landmark decision sa kaso nga nakaangkon sang atensyon nagikan sa bugos sa kalibutan. Ang korte nakabase sa bahin sa dahig nga nagapahayag nga dapat himuon sang Israel ang tanan agod malikawan ang komisyon
asang tanan nga acts nga yara sa scope sa Genocide Convention. Para sa mga Palestinians, makabig na ining achievement sa ila pabor. Apang kunatawon ang maragtas, wala ginakilala sa Israel ang mga international decisions. Suportado man sa mga Palestinians sa nasambit nga tikang, kag ila ini ginapabugal. Kag sa katapusan nga balita international, gintawag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang preliminary ruling sa International Court of Justice na tuhoy sa akusasyon sa South Africa nga genocide bilang rejection sa iya ginatawag diskriminasyon batok sa iya nga pungsod. Ginwelcome sang Palestinian Authority kag South Africa ang nasambit nga ruling kag ginpahayag nga ini ang representar sa kadalagan sa katawhan nga tawhanon nga kinamatarong. Ginpahalin sa pinuno sang main United Nations Relief Agency sa Gaza ang mga staff nga ginalegar imbulbado sa pagpakatake sa Hamas sa Israel sa Oktubre 7. Temporaryo naman naging pauntat sa US State Department ang ayuda sa United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees in the Near East o UNRWA sa tunga sa mga alegasyon. Gidalaw man nga makikita ang direktor sang CIA sa mga Israeli, Egyptian kag Qatar negotiators agod nga diskusyonan ang isa ka kasugtanan agod nga masiguro ang pagkahilway sa dabilin nga mga hostages nga yara sa duyo sang Hamas. Kag sa ato sa nga balitang espesyal, may mga tawo sa kalibutan nga duna na nga hipuson apang pinasahi. Ang ginimo sa isa ka babae sa India bangod isa ka oras kada adlaw lang ang ginpain ni Saraswati Devi, 85 anyos, agod nga maghambal. Tuig 1922 ang ginsuguran ni Devi ang iyang Monvrata o kon ang vow of silence. Pamanin sang napatay ang iyang bana sang tuig 1986 sa halos sa patio na ini nagapuyo. Bagod sang loneliness nga nabatyagan sini bagod sa nagtaliwan nga palangga. Sang tuig 1992 nag-abot si Devi sa bahin sang Ayodhya City kag nakilala ang leader sang Ram Janmabhoomi Trust, authorized body nga responsable sa pagbantay sa pagpakaayos ang Ram Mandir. Diri sila ang istrikto man sa pagtuo kay Lord Ram. Siya ang gin-inspire sa iya mga upod nga madiboto nga hindi maghambal tubtob wala sang bag-o nga templo agod nga itukod para kay Lord Ram. Subong lamang nga tuig nagtakop na ang iya nga panata nga hindi na maghambal. Ini matapos nga mahuman ang bago nga templo ni Lord Ram sa bahin sang Ayodhya. Kag sa balita sa negosyo, ginalang tao nga magasugata sa mga motorista sa Madason nga simana ang patibag-o nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo nga magamarka sa ikaapat nga asod-asod nga price hike. Santo sa oil trading sa tinalikdan nga apat ka adlaw gimpayag sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga ang presyo sa gasolina ang may posibilidad nga magsaka sang 1 peso and 95 centavos to 2 pesos and 10 centavos sa kada litro. Ginalantaw man nga magsaka sang 65 centavos to 85 centavos sa kada litro sang diesel kag 20 centavos to 30 centavos sa kada litro sang kerosene. Ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo ang bangod sa madabo nga US crude stockpile stimulus package nga gin-issue sang Central Bank of China para sa reinforcement sa economic recovery. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay baylo nga 56 pesos and 29 centavos. So naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ay baylo nga 42 pesos and 2 centavos. Hong Kong dollar ay baylo nga 7 pesos and 20 centavos. Euro ang baylo nga 61 pesos and 8 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang baylo nga 15 pesos and 1 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex sa Petron stations, 61 pesos and 90 centavos to 63 pesos and 60 centavos ang presyo ng unleaded. 62 pesos and 80 centavos to 68 pesos and 5 centavos ang presyo ng premium kag 58 pesos and 50 centavos to 60 pesos and 15 centavos ang presyo ng diesel. Sa balita sa inampang interesado ang pamunuan sa UAE Basketball Association nga kuhaon sa Kevin Kiambao kag himuon nga naturalized player. Ginkonfirma ini ni Kiambao kag sunod pa diri nga pila ka mga opisyales na ang nagakinahanglan sa iagod nga magampang kag mangin kabahin sa UAE Men's National Basketball Team. Dugang pa sini nga malipayon ini sa mga oportunidad nga nagaabot sa iya. Apang wala pa ini sang sabat sa mga UAE officials bangod hindi mapos ang pagbaylo sang nationality agod nga makampang sa iban nga pungsod. Gipagman ni Kiambao nga palangga sa niyang Pilipinas apang
bukas man ni sa anuman nga mga oportunidad. Kag sa balita sa entertainment, ginako ni Kylie Padilla nga may bag-o na nga nagapasadya sa iya nga tagipusoon. Sa isa ka interview, ginpamangkot si Kylie kung sino ang kaupod siya sa mall. Nga gilayo naman nga ginsabat sang actress nga ini ang nagapasadya sa iya. Ginkilala naman sa mga netizens ang lalaki nga si Gino John Simon, isa ka tattoo artist. Hindi ini ang una nga kay gayonan nga nakita nga magkaupod ang duha bangod sang bagong tuig. Nagpost ang actress sa social media nga magkaupod nga sila nga nagsugalaw sang tuig 2024. Madam naman sang tuig 2021 nagbalagay ang mag-asawa nga si Kylie kag Aljur Abrenica. Sang tuig 2023 naman ginako ni Aljur nga nag-cheat ini sa iya asawa kag pila ka bulan ang nanligad ginkumpirmar sang aktor ang relasyon sini sa aktres nga si AJ Raval. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 30 minutos sa kaligal sa tak ng alas 6 aga mga kabombo. Inyo batian na ang kabukusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sang Sabado Enero 27 tuig 2024. Kami ang inyo mga balita. Bombo, Glory Faith Alchario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapod na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa ato sa ring Bombo News Analysis, saging basa ni Bombo Denver Quijano, may tiguro 3 kabulan. Dungagan pa 3 kabulan. Ang ila lisensya para ini aprobahan. Dako nga bulig sa mga driver. Sa 3 kabulan sila makasustener. Kabayang ila ginasyagit mabatian para hindi man madula ang ila pangabuhian. Kag madamo man pasahero mabudlayan kung ang traditional jeepney wala sa dalan. Dako matipid ang traditional jeepney. May discount ang mga estudyante. Ang kita sa driver supisyente, nakapaeskwela pa sa pila ka estudyante. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan ging padala ni Ivy Tayab sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 27 sa bulan sang Enero sining tuig 2024. Inyo makaupo sa bunga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, kalansay sa isa kalalaki na sapuan sa Banwa sang Calatrava. Samtang may drug by bus operation man nga ginpatigayon sa may barangay 14 diri sa syudad sang Bacolod. Ang detalye sining nasambit nga mga report aton pagkuhaon karon kay Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita national, constitutional crisis amat-amat na nga nagakatabo suno kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Ini ang ginpahayag ni Senate President Zubiri no matapos nga
Padala sang sulat sa iya si House Speaker Martin Romualdez ang padala sang sulat sa Senado nga nagapabutyag sang commitment sa pagsuporta sining resolution of both houses number 6 ang ginfile to bala ni Senate President Zubiri nga nagatukod sang isa ka subcommittee sa idalom sang Senate Committee on Constitutional Amendments agod nga masugura na ang pagdiskusyon na tuhoy sa ginapropose nga pag-amenda sa mga economic provisions sa 1987 Constitution. Matapos nga nagayunan sila kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung sa diin nakasugtan dito nga ang Senado amo ang magapamuno sa pag-review sa economic provision sa 1987 Constitution kag pag-aprobahan nino sa Senado and pag-adoptar sang Kamara. But sa sulat na ginpahayag or sa ginpadala ni House Speaker Romualdez, ginpahayag sining in full support siya sang alternative nga People's Initiative nga gindinay naman ni Zubiri nga kabahin sang ilang diskusyon. Kati hugot nga pamatok o kung gina-reject sang Senado ining nagapadayon sa karon nga People's Initiative, no? Kay nagapanindugan si Zubiri nga ang nagakatabo sa karon nga People's Initiative ang sahi bala sang porma kung paano ginakolekta ang signature is flawed and unconstitutional. Subong nga mabatyagan gid ang tensyon, no, sa tunga sang Senado kag sang Kongreso bangod sining ginapatigayon nga People's Initiative o kon ining pagduso sang charter change. Samtang sa balita international, ang hari sang Britanya, no, maayo man ang kahimtangan samtang yara sa karon sa hospital matapos ini nga nagpaidalom sa prostate treatment si King Charles according dire sa iyang asawa nga si Queen Camilla. Maayo man kunong iyang kahimtangan, no, matapos ang pagbulong sa iya nga enlarged prostate kahapon. Ginadmit ni siya sa may hospital kung sa diin man ginadmit ang iya nga daughter-in-law nga si Kate, no? Nga nag-recover man sa karon sa isa ka surgery ining Princess of Wales si Kate nanuman ginadala man sa ospital, no, sang tinalikdan bangod sa abdominal surgery sang tinalikdan nga si man. Pero bisar sini maayo man ang kahimtangan sa hari sang Britanya kag sang Princess of Wales sa karon. Philippine Standard Time 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan at pagkakuha ng mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masamiman ini nga bilog o kon Philippine Standard Time, 45 minutos sa nakaligad. Sa taknala sa isang aga, balik ito dari sa atong Platuntunan, Bombo Report, 2nd edition. This time, katoon nato ng mga reports ni Bombo Grace Lynn Lobaton na tuhoy sining kalasay sa isang kalalaking nasapuan sa Banwa, sang Calatrava. Kag drug bypass operation, ang ipatigayon sa Bacolod Police Station 1 sa Barangay 14, Syudad, sang Bacolod. Yara sa pikalinya, si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Jaire. Jaire, mga kabombo, ay sa kalansay upon remains sang isa ka lalaki ang nasapwan sa Banwa sang Calatrava. Isa po Jaire, ang itago tala lang sa iya sininga pangalan. 27 anyos, sa ka-driver, kag-residente sang Barangay Sagrada, Dumaraw, Capiz. So, hindi siya taga-diri, Bombo Jaire. So, taga-Capiz? Yes, taga-Capiz. So, posibleng diri siya ga-ubra, kaga may initial information niya rin siya sang girlfriend, Bombo Jaire. No? So, natabo ini siya sa may Sitio Bomba, barangay, o kung nasakwan siya, sa may Sitio Bomba, barangay Kalampisawan, sa Banwa sang Calatrava. Kasi sa investigation sa aton sini ng mga kapulisan, ang isa ka Rolando Claro, no? Si Rolando Claro ang mapakaon tani bala sa iya sini nga baka sa may mataas-taas nga porosyon sang lugar, no? Samtang nagalakad siya, may napanimahuan na perti kabaho bala, no? Pag amo nang tulod sa iya lang tawon kung ano ining baho nga bagay nga iya sila na panimahuan samtang siya ang nagalakad going pataas na para sa iya sining baka, no, na iya panon. Dason may nakita sa Bombo Jaire nga skeleton sa isa ka buho na more or less ang katalumon sa ni 7 ka feet bala, no? 7 feet. Dason, pagkakita iya, siyempre, nakibot din siya iya, gid siya katawo ang kalansay, no? So, gin-inform niya ang mga barangay official sa Kalampisawan kag na-identify pa sa mga bayo, kahit may mga bayo pa, Bombo Jaire, no? I-identify si Alma Empase nga girlfriend sang victim nga iya gali ato nga boyfriend nga nasapwa na lang nga kalansay na gid saya, hindi sila nga founded body kundi kalansay, Bombo Jaire. Ason ang ini nga skeleton ginhimos na, no, kagindala bali Bombo Grace, tulaan na lang gid siya, no, sa nasapwan. Paano ni siya nakilalaan? Paagi sa bayo nga ara man sa hole bala, no, o sa buo, Bombo Jaire, nakilalaan sang iya sa nga girlfriend sa lugar, no? Pagkatapos ito, minimos na kag gindalaman sa morgue, no, sa hospital nga malapit sa Calatrava o kung sa Calatrava Municipal Hospital para nga pagakandakan pa na sang post-mortem examination kung ano ang iya sini nga ginkamatay nga naghanambot kita punto nga sapon lang sa tulan, Bombo Jaire, no? So pila man ka adlaw siguro nga nadula ini o paanda ni sang lugang
nga information sa aton sa mga kapulisan dira sa may Calatrava Municipal Police Station. Bata pa ni, Bomojere, 27 years old. Kag basi bala may grudge, no? Nga ara sa likod sini sang ini nga klase sang krimen nga naging buhuan para sa area tapos nakita lang sang taga-dira man mismo. Oo, no, kag kumpila na siya bikadlaw na missing antes ini na sa Puerto mo Grace kiti kalansay na lang adaan basi malaglawig na ni. Amo gani, no, hindi magkalansay na. Hindi man siguro sila nga dubag-o lang kasi ito nang dugay na gayong botare kag anangin kalansay na ini siya. So balon tala kay do ano man daan mabukid man nga bahin kasi bala may mga information dira no nga permi lang rason sini mga tutod ta nga sa bukid bala no mga membro sa makawalang grupo pero balon tagid niya ako ano man gid ni ang rason no o kung sino naghimo dini kasi may person of interest naman Bombo Jaire gito guys. O kagang statement man sang iya nga nobya ino kay tido amo lang ning iya dere nga do close gid nga relative santo man sa imong nga report bala Bombo Grace or hindi man relative pero kay ti taga-copy siya nga daan so pamilya ya to didto no. Correct Bombo Jaire ti kaluoy man sa pamilya ya nga sigin pangita man sa siguro sa iya sini nga nobya nga wala na siguro contact pala sa pamilya sa kapis so kasubo sa nga sini nga nadangatan diri sa may Banwa or sa Banwa sang Calatrava. No, so bantayan nato na ang dugang nga detalye kung makakuha ka sa information sa mga kapulisan. Bombo Grace, may tagbaybas operation man ang ipatigayon diri sa Bacolod. Yes, nadakpan ang isa ka 26 anyos nga fruit vendor sa ginpatigayon nga drug bypass operation kag ini siya amo si Renato Santa Maria E. Flores, single, residente sa Purok Orchids, Barangay Santol, Binalbagan, obra bilang fruit vendor. So, nadakpan siya sa may Purok Boulevard, Barangay 14, Siyudad San Bacolod, Pangayaw, Bombo Jaire, no? Nag-rent lang sa balay. No? Kay parati malapit-lapit man lang kayo Binalbagan. Pero, ang iya pagdidali nga pag-obra amo ni ang pagbalikya sa illegal nga droga. Nakuha siya more or less ang 47,000 pesos. So exactly 47,600 pesos. Kag may kabugaton nga banta sa 7 ka mga gramos sa suspected shabu. Kag pila pa ka mga non-drug item. So ini siya ang nakahunong subong sa Bacolod City Police Station 1 para sa iya sining proper disposition o pasakaan kaso sa Lunes nga adlaw Bombo Jaire. Oo, hindi lang gali prutas ang ginabaligya ya Bombo Grace. Oo, kundi muna hindi man ipagpaglow, no? Illegal nga droga pampalain lang kitang kabuhi kag sa potoro sampol ti mga kabataan, no? Bata pa, mabiktima kag pa so wala na talaga kaupo sa barangay 14 Mamudari sa mga barangay nga na problemahan sang aton nga syudad na bahin sa illegal nga droga kapay pa no kay tira tukuron ang police station sa barangay 14 kapay pa nga sa presensya sang building kag sa mga kapulisan mauntat na ni sila Bumosari malapit-lapit sila sa ilang. Amo gid no. Mama Grace, kamusta sa karon so far sitwasyon sa syudad sa Bacolod? It's weekend, no? Saturday. Ano tong nagahon sa likod mo? Agahon Bombo Jaire sa aton palibot subong san Sabado, no? San Sabado gagapadamo man ang salakyan pasi going ni sa Iloilo, no? Pwede gani going sa pila ka mga Banwa kag syudad pero patas-patas naman norte kag south nga bahin sang syudad gid ang mga nagabiyahe subong aga sang Sabado no kay may mga occasions kag festival sa syudad sa Cadiz so ang Jaire sa paglibot man nato no nang libot ako kagapon nakita nako nga mga baligya nga mga bulak nga mga artificial bala no kag mga
mga plastic na bulak gifts sa Valentine's Day. No? So, sa paglibot ko, may mga nakita ko nga stuffed toy, color red, nga ginesign siya para sa love month, sa Valentine's Day. Ari, gali makita sa Facebook Live to, Bombo Grace, no? Colorful Yes. lang, may love na nga nakabutang. Oo. Mga kailangan man ni Bombo Grace pag checkar mo to. So very affordable. Barato ka subong. Kasi magmahal next month. Ambot lang Kasi, no? Sige, siya, damo-damo, naging sa subong niya, display. Sandiin lang subong, Bombo-Zaire. Kag, ang mga bulak, meron na nga, ginapang-arrange wala, kag ginapicturan, kag ginatanyag man isa, 200 pesos, isa lang galing nakabulak. So nga, nabunta kami accent lang, mga flower shops bala. Ariho, nakita ta kagapon ang mga fake siya nga bulak, mga plastic siya, no, o di ganito katela lang bala. Mayara sang baligya nga tag 5 pesos, tag 10, tag 20, tapos ang may gamay nga stuffed toy tag 19, tapos ang dako tag 25 pesos, tag ang dako kiti man sobra masashin. So affordable siya. So tag 19, Bombo Grace, 25 ay ning mga stuffed toy nga gagmay. Oo. Barato gito din, no? Especially sa mga estudyante, darabi nga may hatagan, mga affordable man para sa ila. Bombo Grace, yung bulak nga tag per stem na, ning plastic. Oo, isa lang kabilog bala, tag 5 pesos, ang color pula. Kung damo katagaan, mga teachers mo kung wala ka lang mga estudyante bala sa eskulahan, may mga cash lang, hindi pa afford ang totoo, nga mula kay mahal na yan mo, fresh na daan niya. Mo na danay hatag mo tapos butangan mo love letter. Oo man ko no, it's the thought that counts man ko na Bombo Grace, no? Pero in the coming days, masyakira gid kita sa mga bulak gid ya, sa mga fresh nga flowers, wala ka mo gid na masamig gid ang ginahatag man during Valentine's, no? Oo. Mga sing-sing wala nga tag 299. Ay, abaw. Mga muna nga mga damo na da Bombo Grace to nga na dang opinion sa mga sa mga tao sinang sing-sing nga 299 no? Gani. So, mo baton ka 299 nga sing-sing engagement ring? Yes. Baton ka engagement ring nga 299 pesos? Oo. Basta seryoso sa kaso, depende lang sa sitwasyon man Bombo-Zaire. Pero siyempre kung ano man ang ginahatag sa ako, niya ginabaton ko man lang. Bisan hindi ko na favorite, no? Ginabaton ko man lang. Pero sa iba, siguro, lain naman niya ang paglantaw dira nila. Amo gid Bombo Grace, no? Naka-move on naman to guro atong mga naga-involve sa amo sining mga tupiko Bombo Grace. Yes. So far, subong matog nagyapon na tapyas ang hangin or matamat na nagagwa si Mr. San. Katugnaw sa gihapon, Bombo-Zaire, bisan may ara kita presensya ni Haring Adlaw. So, gid, so, feeling mo may ice pala sa palibot mo. Nga dugga pala lupsop sa imo sini nga mga buto ang iya kasi nga nakatugnaw bala. Oo, tiban nga mga naga-jogging, dubintaha man ni guro sa ila. Kaya dito ka namin, gid masandapyas ang hangin kung kagahon bala Bombo Grace, no? Yes, insakto gid na. Iban siguro pabalasan man sa gihapon. Ako hindi ko yan para balahas kita nga or balason nga tao. May nakita nga jogging, especially kung naulan gaging gapon niya. Amo gid, doon nadala na silang daily routine. Bombo Grace, thank you gid. Yes, ang mga balita nga nagikan sa Patol, ini si Bombo Grace din Batol para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madawang niya salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang Patrol. Philippine Standard Time 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Dugay-dugay, magasulod na ang Bombo Network News. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Sabado, Enero 27, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, itong preliminary investigation sa overseas Filipino worker na nakakulong sa bansang Japan inaasahang matatapos sa susunod na linggo ayon sa Department of Foreign Affairs. Si Senator Amy Marcos naman, pansamantalang pinasususpinde ang Lotto Draw. Ang apela naman ng Sunshine Media Network International kaugnay sa suspensyon ng kanilang network ibinasura ng Movie and Television Review and Classification Board. Isyong kinakaharap ng network idudulog kay Pangulong Marcos. Ang charter change signatures naman natanggap na ng Commission on Elections mula sa 1,000 mga munisipalidad at mga lungsod. Ang Department of Agriculture umaasa na makakalikom pa rin ng 20 million metric tons ng bigas sa kabilayan ng El Nino phenomenon sa bansa. At abangan mamaya sa ating international news ang United Nations. Kinundi na ang nitrogen gas method ng Alabama sa pagbitay ng isang individual. Sa ating sports balita, ang Philippine Sports Commission tiniyak na tatalima sa panuntunan ng World Anti-Doping Agency. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Inaasahang matatapos sa susunod na linggo ang preliminary investigation sa overseas Filipino worker na nakakulong sa bansang Japan. Ang isa sa 2 Pinoy na nakakulong sa naturang bansa ay dahil yan sa pag-abandona sa bangkay ng isang patay na mag-asawa na nasa nasabing lugar. Nauna nang binisita ng Consul General ng Philippine Embassy sa Tokyo si Brian De La Cruz sa kanyang detention cell at inilarawan ang kanyang naging kondisyon doon.
Sinabi ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na si De La Cruz at ang isa pang Pinoy na si Hazel Ann Bagisa Morales na kapwa iniimbestigahan sa umano'y pag-iwan nga sa isang bangkay ng mag-asawang Hapon at hindi itinuturing na mga sospek. Sinabi rin ni De Vega na inaasahang matatapos sa susunod yan na linggo itong isinasagawang preliminary investigation sa naturang kaso. Sa CCTV footage, nakitang lumabas nga ang dalawang Pilipino sa bahay kung saan natagpo ang patay na itong mag-asawang si Nohiro at si Kimi Takahashi noong Enero 16 ng kasalukuyang taon. Natagpuan ang mga bangkay na mag-asawa na may maraming saksak na dahilan upang sila ay bawian ng buhay. Samantala, pansamantalang pinasususpinde ni Senator Amy Marcos ang anumang lotto draw operation hanggang sa hindi pa nare-resolba ang mga issue sa mga bet winners nito. Naging mainit kasi ang usapin hinggil sa umunoy sa buwatan sa loob ng Philippine Charity Sweepstakes Office matapos na questionin ang dami ng mga nanalo nito lamang mga nakalipas na linggo at buwan. Batay sa impormasyon, karamihan sa mga mananalo o nanalo sa lotto draw ay magkakapareho ang apelyido. Ayon kay Senator Amy, mathematically improbable o malabong mangyari ang sunod-sunod o dalas ng panalo ng jackpot sa loto. Anya, maaaring mayroong kababalaghan na nangyayari sa mga panalo sa loto. Gate pa ng senadora, hindi siya kumbinsido na walang manipulasyon sa lotto draw dahil kahit pa sinabi ng pamunuan ng Philippine Charity Sweepstakes Office na mayroon namang taga-commission on audit at may CCTV sa silid kung saan ginagawa ang mga draw o pagbobola. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, hindi kinatigan ng Movie and Television Review and Classification Board ang inihaing motion o Motion for Reconsideration ng Sunshine Media Network International o SMNI. Ang naturang apila ay may kaugnayan pa rin sa ipinataw na suspensyon ng naturang board sa kanilang network. Kung maalala, noong Disyembre ng nakaraang taon, naglabas ang Movie and Television Review and Classification Board ng 14 days preventive suspension laban yan sa programa ng naturang network na gikan sa masa para sa masa at laban kasama ang bayan. Naghain ng apila ang naturang network para sa nasabing suspensyon noong Enero 11 ng kasalukuyang taon. Ayon sa pahayag ng Movie and Television Review and Classification Board, hindi sila nakumbinsi ng SMNI na bawiin ang suspensyon na ipinataw na sa kanila. Bukod dito ay kinakaharap rin ng naturang network ang isa pang suspensyon para naman sa kanilang television at radio operations na inihain naman ng National Telecommunications Commission. Kaugnay ng balitang yan, inihayag pa rin ng naturang network o ng Sunshine Media Network International na plano nilang idulog kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang issue na kinakaharap ng kanilang network. Ginawa ng naturang network ang pahayag matapos na ibasura nga ng Movie and Television Review and Classification Board ang kanilang apelan na bawiin ang suspension na ipinataw sa kanila. Ayon sa abogado ng SMNI na si Attorney Mark Tolentino, maghahain sila ng petition for review sa tanggapan ng Pangulo. Kaugnay pa rin ito ng parusa na ipinataw sa kanilang network. Kabilang na nga rito ang kinakaharap na indefinite suspension ng National Telecommunications Commission at ang pagbasura ng Movie and Television Review and Classification Board sa kanilang apela na bawiin ang suspensyon para sa kanilang dalawang TV programs. Paliwanag pa ni Atty. Tolentino na natanggap na nila ang desisyon ng MTRCB bagamat inaasahan na nga nila ang maging desisyon ng naturang board. Kinukonsidera rin ng kanilang kampo ang iba pang paraan at isa na nga dito ay ang paglapit sa ating Pangulo. Oras 6 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang may init na balita sa oras na ito, abay tiniyak ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez kay Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na walang kinalaman etong mga kongresista sa isinusulong na People's Initiative. Gaya ng sinabi ni Speaker Romualdez na ang People's Initiative ay isang purely civilian matter. Ito ang naging tugon ni Speaker ng tanungin ito kaugnay nga ng sinabi ni Senador Pimentel na nauugnay sa Kamara sa People's Initiative.
Dagdag pa ng mambabatas na walang ipinasang resolusyon at walang panukalang batas na isinusulong ang Kamara hinggil sa naturang usapin. Paglilinaw pa lang leader ng Kamara, wala ding partisipasyon ang mga congressmen sa pangalap ng pirma, kaya hindi lubos maisip ni Speaker kung saan nagmumula ang naturang issue. Ayon pa kay Speaker Romualdez, mistulang nakakakita ng multo si Pimentel at kanyang mga kapo-senador kaugnay ng People's Initiative at sa pangangalap ng pirma kaugnay nito. Kasabay nito, sinabi ni Romualdez na wala itong nakikitang masama kung sasagot ang kongresista at senador kaugnay ng People's Initiative upang maipaliwanag ito sa publiko. Sa iba pa nating pangunahing mga balita, mahigit 50,000 katao ang inaasahang sasali sa One Nation, One Opposition na isang multi-sectoral prayer rally na itinakda ngayong linggo sa Davao City. Ito ay para iprotesta ang paggamit ng mga programa ng gobyerno at pampublikong pondo na nilayon upang umano'y linlangin ang mga botante sa pagpirma ng mga dokumento upang suportahan ang pag-amyenda sa konstitusyon. Sa isang privilege speech nitong nakaraang Martes, nanawagan si Davao 3rd District Councilor Conrado Baluran sa buong bansa na lumahok sa peace rally na pangungunahan ng mga Davao leaders at mga miyembro ng academe at mga concerned citizens. Ayon sa opisyal, ang Davao City ay mananatiling matatag at patuloy na makikibahagi sa pakikisa para sa isang bansa at isang malakas na oposisyon. Binigyang diin ng councilor na hindi ipinagbibili ang mga Davaoenyo. Anya, ang prayer rally ay isinasaayos upang iprotesta ang mga taktika ng nasa likod ng People's Initiative. Nauna nang binalaan ng Commission on Elections ang mga barangay officials sa paghingi ng pirma para sa patuloy na kampanya ng People's Initiative. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kapag naisumite na ang mga petisyon para sa charter change, i-authenticate ito ng komisyon para sa mga verification. Ito ay upang matiyak na maiintindihan ng pumirma sa petisyon ang mga probisyon nito at kusang loob na gumawa nito at hindi pinilit ng kapitan ng barangay o konsehal o sino mang mga opisyal. Nagbigay din ng babala ang Department of the Interior and Local Government sa mga opisyal ng barangay laban sa pagkuha ng mga pirma para sa naturang initiative. Sa mga sandaling ito ay kumuha na tayo ng mga balita sa ating mga kasamahan. Itong Department of Foreign Affairs abay tiwalang mapapalaya ng Iran ang bihag nilang 18 Pinoy na seafarers. May balita si Bombo Jovino Galang. Regular na kinakausap ng Department of Foreign Affairs ang mga opisyal ng Iran para tuluyang mapalaya ang 18 mga Pinoy seafarers na binihag umano ng kanilang gobyerno. Sinabi ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega na nagbigay ng katiyakan sa kanila ang gobyerno ng Iran na mapapalaya rin ang mga ito. Nabisita na sila ng ating ambassador at yung consul dun sa Tehran. Ang magandang balita ay nasa mabuti kalagayan sila. Meron sila recreation, nakakain, kompleto pagkain nila. Alam nila yung trabaho nila doon kasi kahit na ba hindi wala sa dagat yung barko, kailangan nakaangklas sa port, kailangan may mga seafarers doon para ipatakbo yung engine. Bawal yung pagkayaan ng tripulante. Isa pang balita na maganda, nasa kanila yung telepono nila at tuwing hapon nakakausap nila yung pamilya nila. Matlo, tuloy yung sweldo. Sabi ng company, kasi ang company yung nagbabayad ng sweldo. At ang kailangan lang, yung kinakausap yung POE at all that, kung pwede pa sila makakolekta ng hazard pay or double pay or what, kasi nga, itong nangyari dito. So, kung-usapan po yan. Nakausap na rin nila ang manning agency ng mga Pinoy seafarers kung saan sinasabing tuloy pa rin ang pagpapasahod sa mga ito kahit sila ay bihag. Pagtitiyak naman ng opisyal na hindi sila tumitigil para mapalaya ang mga Pinoy seafarers dahil naipit lamang ang mga ito sa away ng Iran government at ang may-ari ng barko. Sabi ng Iran po, hindi po sila bihag kasi hindi rin sila subject, hindi sila part of the legal case. May kaso sa
Iran court tungkol sa ownership ng barko. They are treated as guests. Sila naman, Iran naman ang may hawak, hindi yung hindi sila rebelde, mga Iranian government talaga to, no? Kaya kinakausap namin yung Manning Agency kasi ang original iniisip nila pauwiin tong 18, papalitan ng 18 Filipino volunteers. And even the company recognizes na kailangan sila sa barko. Tante, kung wala sila doon, kung papalayahan sila, may kapalit. Hindi sila officially na tinatawagang hostages. Kasi sinasabi natin sa Manning Agency, magandang temporary ng ibang lahi. Iranian mismo or some other nationality. Kasi pag tapos na yung legal case, tapos balik sa high seas yung dagat, ang kunin ng mga expert ng Filipino Seafarer. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Bombo International News. Kinundinahan ng United Nations ang ginawang proseso sa Alabama na kung saan ipinatupad ang parusang kamatayan sa pamamagitan ng nitrogen gas. Unang isinagawa sa buong mundo ang nasabing proseso nang bitayin ang convicted murder na si Kenneth Eugene Smith. Ayon sa gobyerno ng Alabama, umabot lamang sa 25 minuto ang proseso at naging makatao ito kumpara sa ibang proseso na pagpapatupad ng death penalty. Si Smith, mga kabombo, ay hinatulan noong 1989 ng kamatayan dahil sa pagpatay kay Elizabeth Sennett. Pinapatay ni Charles Sennett ang asawang si Elizabeth sa pamamagitan ng pagbayad kay Smith. Isinagawa nito ang pagpatay upang makalikom ng pera sa insurance sa asawa dahil ito ay baon sa utang. Matapos ang ilang araw ay nagpakamatay din si Smith habang isinasagawa ng investigasyon. Kaugnay nito ang Alabama at ang dalawang estado ng Estados Unidos ay inaprubahan ang paggamit nga ng nitrogen hypoxia bilang alternatibong paraan ng pagbitay dahil ang gamot na ginagamit sa lethal injections ay mahirap nang mahanap. Samantala sa mga balita pa rin dito sa ating bansa, inihayag naman ng Commission on Elections na natanggap na nito ang mga lagda mula sa mahigit 1,000 mga munisipalidad at lungsod sa buong bansa upang patuloy sa pagsasagawa ng hakbangin ng mga individual na amyendahan ng 1987 Constitution. Sinabi ni Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia na ang poll body ay mayroon ng mga signature forms mula sa kabuuang 1,072 na mga munisipalidad at lungsod. Batay sa tiyan ng Commission on Elections, ito ay mula sa 187 mga distrito na kung saan mayroong 254 na distrito sa buong bansa. Lumilitaw na tumaas ang representasyon sa People's Initiative Campaign mula nang iulat ng naturang komisyon na noong Sabado, Enero 21, hindi bababa sa 800 na lungsod at munisipalidad ang nakapagsumite na. Ito ay magsasaad na 188 na mga city and municipalities ang idinagdag o nadagdag sa patuloy na People's Initiative Signature Drive o may pagtaas na 17.5% wala pang isang linggo. Sa ilalim ng saligang batas ng 1987, ang mga amendments ay maaaring direktang imungkahi ng mga tao sa pamamagitan ng inisyatiba sa isang petisyon nang hindi bababa sa 12% ng kabuuang bilang ng mga rehistradong botante na kung saan ang bawat distrito ay kailangang katawanin ng hindi bababa sa 3% ng mga rehistradong botante na kung saan ito nga ay tinatawag na People's Initiative. Kapag natugunan na ang kinakailangang bilang ng mga lagda, kailangang maghain ng petisyon sa Commission on Elections ang mga tagapagtaguyod ng People's Initiative. Kaugnay nito, ang poll body ay susuriin at i-verify ang lahat ng mga lagda. Matapos ma-verifika ng naturang komisyon na authentic ang mga pirma at makasunod sa mga kinakailangang bilang para sa isang People's Initiative, magtatakda ito ng national plebiscite o referendum kung saan iboboto ng mga tao ang mga mungkahing pagbabago sa konstitusyon ng mga petitioner. Sa karagdagan pang mga balita,
Itinutulak ngayon ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang libreng gamot sa pamagitan niya ng voucher program na layong matulungan ang mga mahihirap nating mga kababayan na magkaroon ng access sa mga gamot mula sa mga government hospitals, accredited drug stores at sa mga pribadong establishmento para sa kanilang medical treatment. Paliwanag ng mambabatas ang nangyari kasi ngayon sa mga nangangailangan na pasyente kahit covered ng PhilHealth. Pero kung hindi available ang gamot sa ospital, abay wala pa ring choice ang mga ito kundi bumili ng gamot sa labas mula sa sariling bulsa. Ang tanong, kung walang pambili ng gamot ang mga ito, kaya ang iba ay napipilitan na mangutang. Inihain ni Lee ang panukalang House Bill number 9797 o itong Free Medicine Act of 2024 kung saan ang Department of Health ang siyang lead agency sa pakikipagtulungan sa iba pang ahensya ng gobyerno at mga stakeholders nito. Ayon sa mambabatas sa ilalim ng naturang panukalang batas, layon nito na tulungan at mapagaan ang pasanin ng mga PhilHealth members at ang lahat ng mga kababayan natin na kailangan ng suporta sa pagpapagamot o pagpapaospital. Dagdag pa ng kongresista, napakabigat na ang dinadalang problema ng mga may sakit at ng kanilang pamilya kaya huwag nang isama sa mga iniisip nila kung saan kukuha ng perang pambili sa mga gamot na kinakailangan nila. Sinabi pa ni Lee na sa sandaling maging ganap na batas ito, may isang mekanismo ang itatatag na siyang mag-facilitate sa mga accreditations ng healthcare medicine providers, private drugs company at drug stores upang masiguro ang delivery of quality and accessible medicines. Ipinunto din ng mamabatas na sa pagtutulungan ng gobyerno at ng pribadong sektor, marami ang matutulungan na pamilyang Pilipino na makarecover sa sakit, makapagtrabaho muli para kumita, may maipakain sa pamilya at mabawasan ang pangamba ng pagkakasakit. Samantala, umaasa naman ang Department of Agriculture na ang sektor ng agrikultura sa bansa ay makakapag-produce pa rin ng 20 milyong metrikong tonelada ng palay ngayong taong kasalukuyan. Ito ay sa tulong ng pagbabangko at paghahanda sa mga hakbang ng gobyerno upang mabawasan ang epekto ng El Nino phenomenon. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang departamento ay may sariling grupo na humahawak sa mga intervention sa pamamahala ng tubig upang mabawasan ang mga epekto nga ng El Nino. Kabilang sa mga pangunahing intervention sa pamamahala ng tubig ng ahensya, ang pamamahagi ng mga maliliit na proyekto sa patubig at solar irrigation system sa mga lugar sa dulong-dulo ng mga sistema ng irigasyon. Gayon din ang iba pang mga lugar na nahihirapan sa mag-access ng tubig. Sinabi ng Agriculture Department na magsasagawa rin sila ng information dissemination sa mga apektadong lugar ng El Nino. Ayon sa Department of Agriculture, ang Zamboanga Peninsula ang unang nagulat ng epekto ng El Nino na kung saan mahigit 20 hektarya na ng lupain nito ang apektado. Binanggit ni De Mesa na ang departamento ay kasalukuyang nasa proseso ng pagsasama-sama ng mga ulat mula sa iba pang mga lugar na nakaranas na ng epekto ng El Nino. Kaugnay nito, matatandaang ang ating bansa ay nagangkat na rin ng 3.5 million metric tons ng bigas noong nakaraang taon na mas mababa sa 3.8 million metric tons na naiangkat noong taong 2022. Sa iba pang mga balita, hindi bababa sa 56,090 na metriko tonelada ng imported na bigas ang dumating na sa bansa. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry, ang naturang bulto ng importasyon ng bigas o 34% ay nagmulayaan sa bansang Vietnam at may kabuuang 36,911 na metric tons. Ang iba pang pinagmumula ng pag-import sa unang 11 araw ng buwan ay ang bansang Thailand na may 16,351 na metrikong tonelada ng bigas, sa Myanmar na mayroong 1,014 na metrikong tonelada ng bigas, sa Pakistan na may 898 na metric tons at Japan na may 892 metric tons na bigas na inangkat. Kaugnay nito, sinabi ng Executive Director ng Farmers Group na Samahang Industriya ng Agrikultura na si Jason Kainglet na inaasahan niya itong pagbaba ng rice imports para naman yan sa taong kasalukuyan o itong taong 2024. Ito anya ay sa gitna ng projection ng US Department of Agriculture
na ang kabuang import ng bigas ng bansa ay maaaring umabot sa 3.8 milyon na metrikong tonelada. Ang aktual naman na pagdating ng import noong taong 2023 ay nasa 3.5 million metric tons na nagpapatunay sa posisyon ng Department of Agriculture ng mas mababang dami ng pag-import ng naturang bigas. Dagdag pa niya, maaaring matungkoy ng gobyerno ang dami ng bigas na aangkatin sa buong taon sa buwan ng Abril. Ayon kay Kinglet, ang mga espekulasyon ang nagdudulot ng pagtaas sa pandaigdigang presyo ng bigas. Sa ngayon ay nasa itaas ng $600 kada metrikong tonelada. Inahayag naman ng Department of Finance na hindi aasa ang gobyerno sa pagpapataw ng mga buwis upang maabot ang target nitong kita para sa taong kasalukuyan. Sa halip ay tututukan ang pagpapabuti ng collection efficiency ng Bureau of Internal Revenue at ng Bureau of Customs. Kinilala ni Finance Secretary Ralph Recto na ang pagbuo ng target na kita na 4.3 trillion pesos para sa taong kasalukuyan ay hindi ani isang lakad sa parke o pamamasyal lamang. Ang bulto ng kita sa buwis na nagkakahalaga ng mahigit sa 3 trillion pesos ay bubuuin ng Bureau of Internal Revenue habang ang Bureau of Customs naman ay inaasahang makakakolekta ng halos 1 trillion pesos. Halos 300 bilyong piso naman ay manggagaling sa Bureau of Treasury. Sinabi ni Recto na habang sinusuportahan niya ang ilan sa mga reforma sa buwis na naunang iminungkahi ni dating Finance Secretary Benjamin Diokno, kasalukuyang pinag-aaralan ng Department of Finance ang ilan sa mga panukalang nabanggit. Anya, ang ilan sa mga ito ay kailangang masusing himayin dahil nananatiling mataas ang inflationary environment ng ating bansa. Samantala, asahan na itong panibagong big-time oil price hike sa susunod na linggo. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na maaring maglaro mula piso hanggang 95 centavos hanggang 2 piso ta 10 centavos ang madadagdag sa kada litro ng gasolina. Mayroon namang mula 65 centavos hanggang 85 centavos naman ang itataas sa kada litro ng produktong diesel. Magkakaroon naman ng mula 20 centavos hanggang 30 centavos ang itataas sa kada litro naman ng produktong kerosene. Ito na ang pang-apat na sunod na linggong pagtaas ng presyo ng produktong langis sa bansa. Malalaman nga sa araw ng Lunes kung magkano ito itataas sa presyo ng mga langis na kadalasan namang ipinatutupad sa araw ng Martes. Isa sa mga dahilan na nakikita ng Department of Energy ay ang pagbagsak ng US crude stockpile at ang patuloy na kaguluhan sa may bahagi ng Middle East. Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita mula sa ating kasamahan. Itong mga jeepney driver na hindi pa napapabilang sa mga kooperatiba, abay pwede raw na direktang dumulog sa Department of Labor and Employment para mabigyan ng pangkabuhayan. Alamin natin ang kabuang balitang yan sa pag-uulat ni Bombo Tropio Anuada Jr. Muling hinikayat ng Department of Labor and Employment ang mga jeepney driver at operator na apektado ng PUV Modernization Program sa pamamagitan ng programang pangkabuhayan nito na Intrapreneur. Sinabi ni Undersecretary Benjo Benavides na may listahan ang dole ng mga proyektong pangkabuhayan na maaring pagpilian ng mga benepisyaryo. Kabilang dito ang rice retailing, variety store, food stall establishment, animal racing, agricultural input provision, tailoring at iba pa. Dagdag pa ng opisyal na pwedeng direktang dumulog sa kanilang tanggapan ang mga driver na wala pang kooperatiba para mabigyan ito ng tulong at mabigyan din ng pangkabuhayan. Pwede rin umano sa mismong opisina ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board at ang LTFRB mismo ang magbibigay ng referral sa DOLE para mapabilang ang mga apektadong driver ng PUV Modernization Program. Meron din po tayong common fund for livelihood program sa mga disadvantaged workers. At sa tingin ko po kasama naman po yung mga wala sa listahan. Pumunta po sila doon, i-refer po sila dito sa DOLE. Pero pwede naman po silang pumunta sa aming mga tanggapan. Kami na lang po ang mag-check sa LTFRB at sa OTC kung ito bang mga pumunta sa aming drivers or operators ay sila yung mga drivers or operators na apektado
ng modernization program. Sinabi pa ni Benavides na nakatutok ang ahensya sa pagpapataas ng employability o kapasidad ng manggagawang Pilipino na makakuha ng trabaho ng kabilang sa mga prioridad ng Philippine Labor and Employment Plan 2023-2028. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 26 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Nagbabala ang Department of Transportation sa publiko tungkol sa isang social media page na nagpapanggap na official channel ng Department of Transportation. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Transportation na ang Manila Metro page ay hindi opisyal na account ng ahensya at hindi kumakatawan sa AF Payments Incorporated na may-ari ng naturang mga beep cards. Ang Department of Transportation naman ay hindi nag-iendorso o sumusuporta sa anumang hindi opisyal na social media account na naglipa na sa internet. Kaugnay nito, hiwalay sa hiwalay na pahayag, binalaan ni Department of Transportation Assistant Secretary for Railways at MRT3 of Officer in Charge Georgette Aquino ang mga mananakay ng posibleng mapanlinlang na online transaction dahil sa alok na page ng 12-month free subway rides card. Aniya, ang Department of Transportation at ang Metro Rail Transit 3 at ang Light Rail Transit Authority ay hindi kailanman humihiling ng mga detalye ng credit card sa alinman sa kanilang pakikipag-ugnayan sa publiko. Hinimok naman na naturang ahensya ang mga commuter na i-verify itong lahat ng mga online information sa pamamagitan ng mga opisyal na website at social media channels ng Department of Transportation. Sinabi ng nasabing departamento na may karapatan itong magsagawa ng legal action laban sa hindi otorisadong paggamit ng pangalan o pagkakahawig ng ahensya para sa mapanlinlang na layunin at mga ilegal na aktibidad. Sa iba pa nating mga balita, inihayag naman ng Bases Conversion and Development Authority na plano nitong magtayo ng nasa 10,000 units sa ilalim ng pambansang pabahay program ng ating gobyerno. Ayon kay Bases Conversion and Development Authority President at Chief Executive Officer Joshua Bingkang, ang nasabing pabahay ay itatayo sa bahagi ng Clark City. Anya, malapit nang tapusin ang isang deal sa Department of Human Settlements and Urban Development. Kabilang rin ang kasunduan sa isang malaking local developer upang itayo ang unang 10,000 na units ng pabahay. Ang nasabing 10,000 mga units sa ilalim ng naturang programa ay tinitingnang itatayo sa isang 100 hektaryang lupain sa loob ng New Clark City na isang flagship development ng naturang ahensya sa Bamban, Tarlac. Idinagdag pa ni Bingkang na nakikipagtulungan sila sa Kongreso upang gawin ang lupa para sa programa mula sa isang leasehold hanggang sa isang freehold arrangement. Ito ay magbibigay daan sa mga benepisyaryo ng naturang programa na nagmamay-ari ng lupa sa halip na magkaroon lamang ng karapatang sakupin ang lupa o ang lupain sa loob ng ilang mga taon. Naniniwala naman si Senior Citizen Party List Representative Ompong Ordanes na ang pagkain at itong food security ang dapat nangungunang agenda na tutugunan at bigyang prioridad ng gobyerno dahil karamihan sa mga seniors ay wala ng trabaho at umaasa na lamang sa kanilang mga anak na sila ay suportahan. Ayon sa mambabatas, kung mayroong job stability, magpapatuloy itong lifeline ng mga senior citizens sa pamamagitan ng kanilang mga anak. Batay sa pagtataya ng ang populasyon ng senior citizens ngayon ay nasa 10% na. Nararapat lamang na tiyaking matatag ang sektor na ito bilang isang katalista para sa paglago at hindi dapat pabayaan dahil magriresulta ito ng maraming problema sa halip na lumikha ng mga kinakailangang solusyon. Ibinunyag kamakailan ng Octa Research na isang local polling firm na ang food inflation ang nanguna sa pangunahing alalahanin ng mga Pilipino sa gitna yan ng pagtaas ng presyo ng pagkain sa buong bansa. Habang ang pagkontrol naman sa presyo ng pagkain, basic services at paglikha ng mas maraming trabaho ay isinasaalang-alang para yan sa nangungunang pambansang alalahanin. Ang halaga naman ng kuryente ay ang pinakamaliit sa mga alalahanin sa naturang listahan. Ay naman kay Buenvenido Oplas Jr., isang ekonomista at presidente ng Minimal Government Thinkers,
isang socio-economic think tank na dapat samantalahin ng gobyerno ang sitwasyon habang ang mga mamamayan ay hindi nakatuon sa mga gastos sa kuryente. Dagdag pa ni Oplas, panahon na para ituon ng Marcos administration ang kanilang pansin sa pag-engganyo ng mas maraming pamumuhunan at hikayatin ang malalaking players na magpatuloy sa pamumuhunan hindi lamang sa henerasyon kundi sa transmission at distribution. Sa ngayon, ang inflation ng pagkain ang pangunahing alalahanin ng mga ito habang ang inflation ng kuryente at transportasyon ay hindi naman gaano. Dapat ang gobyerno aniya ay partikular na itong kongreso ay dapat tumuon sa pagpapalawak ng supply ng kuryente, hindi sa pagkontrol sa presyo o pagsisiyasat sa presyo maging sa pagliligalig ng mga prangkisa. Samantala, muling iginiit ng Sandigan Bayan na ang pagsasauli ng pera na ibinayad sa isang anomalous transaction o maanumalyang transaksyon ay hindi makakapag-terminate sa kasong katiwalian. Natuturan ito ng dalawang lokal na opisyal mula sa Lagawe, Fugao matapos tanggihan ng Sandigan Bayan ang kanilang motion for reconsideration na humihiling sa Anti-Graft Court na isantabi ang desisyon nitong November 24, 2023 na nagpatibay sa kanilang conviction sa kasong graft. Sina Roy Hunob, kapitan ng Barangay Dulaw sa Lagawe at Salvador Galeon, ang barangay treasurer, ay nahaharap sa 6 hanggang 9 na taon na pagkakakulong matapos mapatunayang guilty sa pagbibigay ng hindi nararapat na kagustuhan sa isang supplier na napag-alamang kapatid ni Hunob. Sa kanilang apela, ikinatuwiran ng mga ito na dapat ay ibinasura na ang kaso dahil ibinalik na ng kapatid ni Hunob ang 70,000 pesos na presyo sa pagbili ng isang speedboat engine mula sa isang transaksyon noong taong 2007. Batay sa desisyon ng 7th Division na may petsang Enero 18 ng taong kasalukuyan, idineklara nito ang graft conviction ay nananatili at ang pagsasampa ng kasong kriminal ay wasto. Ipinaliwanag nito na ang kasong paglabag sa Section No. 3 ng Republic Act No. 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act ay ginagawa sa dalawang paraan. Ang una ay sa pamamagitan ng pagdudulot ng hindi nararapat na pinsala sa alinmang partido kabilang ang gobyerno o pagbibigay sa sinumang pribadong partido ng hindi nararapat na benepisyo, kaalaman o kalamangan at mga kagustuhan. Binibigyang din nito na ang kapatid na babae ni Hunob ay dapat na nadiskwalipika sa mga transaksyon mula pa sa simula, ngunit siya ay binigyan ng kontrata sa kabila ng hindi pagsunod sa tamang proseso ng pagkuha at kawalan ng pampublikong bidding. Samantala, naniniwala ang grupo ng magsasaka na bababa ang presyo nitong sibuyas habang papalapit na ang panahon ng anihan. Ayon kay Raul Montemayor ng Federation of Free Farmers na sa kasalukuyan, ang farm gate price ng sibuyas ay nasa 50 pesos hanggang 60 pesos sa kada kilo sa ilang lugar sa bansa. Dagdag pa nito na ang maaaring sa buwan ng Marso at buwan ng Abril ay asahan na itong pagbaba ng presyo ng sibuyas dahil nga sa dami ng mga magtatanim. Magiging problema na ng magsasaka kapag bumaba pa ng 30 pesos ang kada kilo nito sa panahon niya ng anihan. Una lang sinabi ng Department of Agriculture na kanilang binabantayan itong presyo ng sibuyas lalo na at tinatake ng army worm ang ilang taniman sa Central Luzon. Samantala mga kabombo at Kastar Nation, ito namang Department of Interior and Local Government, inatasan ng Philippine National Police Highway Patrol Group na mas higpitan pa ang pagsusuri sa mga dokumento ng mga mahuhuling sasakyan. Ang balitang yan, abangan lang maya-maya lamang at bago ang balitang yan, dumako muna tayo sa iba pang mga balita. Nagbabala ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa paglaganap ng deepfakes na videos at larawan online. Ayon kay Philippine National Police Anti-Cybercrime Group's Chief of the Cyber Response Unit, Police Colonel J. Guillermo, na labis na nakakabahala itong laganap na deepfake videos na gumagamit ng ilang sikat na personalidad sa ating bansa. Nagagamit aniya ang mga ito sa pamamagitan ng tinatawag na artificial intelligence. May mga reklamo na silang natanggap sa kanilang opisina tungkol sa illegal na ginagamit itong mga kanilang video para makabagbenta ng ilang produkto.
Patuloy ang ginagawang pakikipag-ugnayan nila sa ibang mga ahensya ukol nga sa nasabing insidente. Dumako pa tayo sa karagdagan nating mga balita. Pinagpapaliwanag gayon ng Commission on Audit ang pamahalaang panlalawigan ng Benguet matapos itong isama ang 8 local road projects na pinondohan sa ilalim ng 20% Development Fund. Ito'y kahit pa wala sa mga ito ang nasa listahan ng mga priority infrastructure na nakasaad sa 2017 to 2022 Local Development Investment Program. Ayon sa 155 pahinang ulat na inilabas ng Commission on Audit, ang 8 road projects ay may pinagsamang budget na 17.49 million pesos. Naniniwala ang Commission on Audit na maaaring nakompromiso ang pagpupondo para sa mga priority projects na tinukoy sa 2017 to 2022 Local Development Investment Program. Posible rin na hindi ganap na nakamit ang desirable na socio-economic target dahil dito. Samantala, ang ulat ng naturang komisyon ay isang output ng Citizen Participatory Audit. Isa itong inisyatiba upang bumuo ng paglahok ng mga mamamayan at lipunang sibil sa pag-audit ng mga transaksyon ng pamahalaan upang itaguyod ang transparency at public accountability. Saklaw ng isinagawang pagsusuri mula noong July 13 hanggang December 14 noong nakaraang taon, ang 12 lokal na kalsadang ipinatupad ng pamahalaang panlalawigan na may kabuuang halaga na 36.48 million pesos. Ipinunto ng audit team na bagamat binibigyan ng diskresyon ang pamahalaang panlalawigan na pumili kung aling mga prioridad na proyekto ang ipapatupad, dapat ang mga proyekto ay kabilang pa rin sa mga nasa 6 na taong Provincial Development Investment Program. Samantala, nabatid na noong 2022, mayroon pa rin 10 provincial roads na may tinatayang halagang 42 million pesos na nakalista sa Provincial Development Investment Program, ngunit naiwan nga sa annual investment plan ng taong 2022. Siyam sa mga ito ay niraranggo sa pagitan ng 1 hanggang 10 ng antas ng kahalagahan batayan sa pagsusuri ng pamahalaang panlalawigan. Sa pagtugon nito sa audit observation, sinabi ng pamahalaang panlalawigan na ang 8 proyekto ay dapat na ginawa ng naturang komisyon, ngunit nahuli lamang ito batay nga sa mga resolusyon ng Barangay Development Council at ng Municipal Development Councils. Gayunpaman, tiniyak ng mga opisyal ng Benguet sa Commission on Audit na ang mga proyektong pangkaunlaran batayan sa listahan ng naturang plano ay bibigyan ng espesyal na atensyon sa pagbuo ng tinatawag naman na Annual Investment Plan. Napansin ang ulat ng CPA na ang survey nito sa mga komunidad sa lokasyon ng mga proyekto sa kalsada ay nagpapakita ng positibong epekto sa mga tuntunin ng pinabuting accessibility at kadalian sa transportasyon ng mga ani ng sakahan sa mga merkado. Sa 533 na respondent o 502 o 94% ang nagsabing mga itinatayong kalsada ay nagbigay ng kaginawahan sa paglalakbay at kaginawahan sa pagdadala ng mga ani ng sakahan sa mga lokal na pamilihan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, kumuha tayo ng update tungkol sa Interior and Local Government na mas hihigpitan pa ang pagsusuri sa mga mahuhuling sasakyan. Ang balitang yan hatid at tinutukan ni Bombo Marlene Padiernos. Nakikipag-ugnayan na sa ngayon ang Department of the Interior and Local Government sa Philippine National Police Highway Patrol Group para mas higpitan pa ang pag-usuri sa mga plaka at dokumento ng mga mahuhuling sasakyan sa kalsada. Ito ang inihayag ng Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. kasunod ng pagkaka-aresto sa 3 sa 4 na mga empleyado ng Land Transportation Office matapos na mabisto na gumagawa at nagpupusit ang mga ito ng peking plaka ng sasakyan mula mismo sa plantang paggawaan ng plaka ng naturang ahensya sa Quezon City. Sabi ni Secretary Alvaros, abisuhan niya ang Highway Patrol Group na bukod sa pag-scan sa mga plaka ay hanapan din ng iba pang mga dokumento tulad ng ORCR ang mga mahuhuling sasakyan nito. Bukod dito ay pinaplano din ngayon ng Department of the Interior and Local Government na makipagkasundo sa Land Transportation Office para sa pagbuo naman ng hotline na direktang mag-uugnay sa mga pulis at sa naturang ahensya para sa mas mabilis na pag-check kung ang isang plaka ba ay peke o hindi. Kasabay
nito ay muli ring nagbabala sa publiko ang mga kinaukulan na huwag bibili ng mga illegal na plaka at agad na makipag-ugnayan sa Land Transportation Office para ma-verify kung lehitimo ang mga ito. Sabihin namin sa HPG, lalo na I will be advising them na pagdating pag-check, wag din ng police pumasa lamang sa plate number. They should be right now, kakausapin mga si Asik Ligo, na sana magkaroon ng hotline between the police and their office para at any given time may makita isang tawag. Alam namin kung itong galing ko itong fake or what kaagad. Ganun kabilis dapat ito. No? So, yun lang po, dahil sa nangyari ito, huwag kayong mag-alala, may mga action naman ang gagawin. No? Samantala, kung maalala, 5 pares ng pekeng plaka ang nakuha ng mga otoridad sa mga sospek ng nasabing krimen na nagpupusit ang plaka mula sa paggawa ng LTO na ibinebenta naman mula sa halagang 5,000 pesos hanggang 10,000 pesos. Ngunit batis imbertaryo ng naturang ahensya, sa ngayon ay nasa 38 pang mga plaka ang nananatiling nawawala. Dahil dito, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng mga kinaukulan upang alamin kung gaano kalawak at katagal na ang modus operandi na ito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, kinumpirma ng Bases Conversion and Development Authority na umabot na sa 78.34 billion pesos ang kanilang kabuang kontribusyon sa Armed Forces of the Philippines. Ayon sa naturang ahensya, kabilang sa naturang halagaan ang 48.59 billion pesos na para naman sa modernization program ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Umabot naman sa 29.75 billion pesos ang napunta sa replikasyon ng mga military facilities sa buong bansa. Paliwanag ng Bases Conversion and Development Authority na naipon ang naturang kontribusyon mula Mayo ng taong 1993 hanggang Oktubre ng nakaraang taon. Ang ahensya ay may mandato ngang maghatid ng mga tulong at palakasin pa itong hanay ng Armed Forces of the Philippines. Ito ay sa pamamagitan ng mga kinakailangang pangasiwa ng konserbasyon ng mga lupain ng militar. Samantala, nangangailangan naman ang ating gobyerno ng hindi bababa sa 250 billion pesos upang makapagbigay ng maiinom na malinis na tubig at sanitasyon sa hindi bababa sa 40 milyong mga Pilipino. Ito ay para sa mga wala pang akses sa malinis at ligtas na inuming tubig. Binanggit ni Environment Undersecretary Carlos David na 74 milyon lamang na populasyon ng bansa ang may akses sa malinis na tubig, habang 3.8 million pa rin ang nagsasagawa ng open defecation. Sinabi ng opisyal ng naturang departamento na 24% ng mga residente sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay walang supply ng tubig at 2% pa rin ang nagsasagawa ng open defecation. Sa nakikitaan niya ng Department of Environment and Natural Resources, sa National Capital Region, 99% ng mga kabahayan ang may access sa basic water services. Bagamat ipinagbabawal na ang open defecation sa lahat ng munisipalidad at barangay, hindi ito maaaring ipatupad ng gobyerno dahil marami pa ring Pilipino ang walang access sa sanitation services. Samantala, tumama itong magnitude 4.2 na lindol sa katibugang bahagi ng munisipalidad ng Adams, Ilocos Norte. Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na naitala itong naturang pagyanig pasado alas 3:05 kahapon ng hapon. Ang sentro ng natulang lindol ay natukoy naman sa layong 17 kilometers southwest ng Adams, Ilocos Norte at ito ay may naitalang lalim na 8 kilometers. Tectonic naman ang natukoy na pinagbulan ng naturang pagyanig. Samantala, narito naman itong mga naramdamang intensity. Intensity 5 naman dyan sa may Burgos, Pasukin, Bacara, Lawag City at Paway, Ilocos Norte. Intensity 4 naman dyan sa may Sinait at Cabugao, Ilocos Sur. Narito naman ang naitalang intensity na namonitor ng mga instrumento. Intensity 6 sa Pasukin, Ilocos Norte. Intensity 4 naman sa Lawag City, Ilocos Norte. Intensity 2 dyan sa may Vigan City sa Ilocos Sur. Habang intensity 1 dyan sa may Gonzaga, Cagayan, Aringay, La Union. Kaugnay nito, wala namang inaasahang pinsala at aftershocks ayon yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology.
Sa iba pa nating pagbabalita, matapos ang 4 na taon mula nang pumutok ang Taal Volcano, nagkaroon muli ng pagkakataon ang mga residenteng biktima ng pagputok nito mula sa 2 bayan ng Batangas. Ito ay matapos pasinayaan ng Philippine Amusement Gaming Corporation ang 2 nitong housing projects sa naturang lalawigan. Ang Pagcor Village Housing Projects sa Balete at Taal ay pinasinayaan nga noong January 19 at 20, ilang sandali matapos ang ika-4 na anibersaryo ng malawakang pagsabok ng bulkan noong Enero 12 ng taong 2020. Ang naturang mga bayan ay kabilang sa 6 na munisipalidad ng Batangas na tumanggap ng tig 30 million pesos na pondo mula sa state gaming firm. Inilaan ito para sa pagtatayo ng mga permanenteng tirahan para sa mga dating nakatira sa mga lugar na nakapaligid sa bulkan na idineklara ng Permanent Danger Zone ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Tatanggap rin ng katulad na proyekto mula sa Pagcor ang mga bayan ng Agoncillo, Lemery, San Nicolas at ang Mataas na Kahoy. Labis-labis naman ang pasasalamat ng mga residenteng naging benepisyaryo ng naturang pabahay. Ayon naman kay Balete Mayor Wilson Maralit, natagalan lamang ng bahagyang ang pagtatayo ng naturang village dahil na rin sa ibang mga circumstances. Anya, hindi inaasahan na kung kanilang lokal na pamahalaan na tutulungan ng Pagcor na magkaroon ng permanente at disenteng tahanan ang mga residenteng biktima ng pagputok ng nasabing bulkan. Nagpaabot rin ito ng taus-pusong pasasalamat sa naturang ahensya. Samantala sa inaugurasyon naman ng Pagcor Housing Project sa Taal noong Enero 20, inalala ni Mayor Fulgencio Mercado kung paano pinilit ng pagsabog ang halos 80% ng mga residente ng bayan na umasa sa mga mapagbigay na organisasyon para sa mga tulong at pansamantalang kanilang titirhan. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita sa ating probinsya. Itong Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction Management Office abay naglatag na ng mga paghahanda sakaling lumalapa itong aktibidad diyan naman sa may Bulkang Bulusan. Ang kabuuan ng detalyeng yan itinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Naglatag na ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang Sorsogon ng mga paghahanda sakaling lumalapang ipinapakitang aktibidad ng Bulkang Bulusan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Engineer Radin Di Maano, ang head ng Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, ngayong linggo na magsagawa na ng meeting ang provincial government at mga ahensya ng gobyerno upang tukuyin ang mga dapat gawin sakaling pumutok ang bulkan. Kasama sa mga gagawing akbang ay ang paglalagay ng Emergency Operations Center sa kasiguran na mas malapit sa Bulkang Bulusan. Nakahanda na rin ang mga evacuation centers sakaling kailanganing magpalikas ng mga residente. Pinayuhan na mga opisyal ng mga lokal na gobyerno ng dapat na gawin at matagal na rin na nakapagpamahagi ng face mask. Ayon kay Di Maano, nananatili pa rin sa ngayon sa alert level 1 ng bulkan na nakitaan ng pamamaga at nakakapagtala ng mga volcanic earthquakes. Maigpit naman ang payo ng mga otoridad lalo na sa mga turista na iwasan na muna ang pagpasok sa 4 kilometers permanent danger zone ng bulkan dahil sa panganib na dala ng mga aktibidad nito. Lahat po na mga entry posts or LDs natin ay naka-alerto to support for those na mga LGU na nangangailangan ng tulong. Kaya we updated all the LDs para mas madali at sila naman ay... Ang bahagi na ipahayag ni Engineer Radin Di Maano, ang head ng Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of Iloilo City inviting everyone to come and enjoy one of the most celebrated festivals in our country, the Dinagyang Festival from January 12 to 28, 2024. It is the time of the year again that we celebrate our faith, culture, and heritage. The time to showcase our talent, creativity, and ingenuity. Together, let us showcase to the world why our hearts beat like the drum beats in Iloilo City. Halabira! Viva Señor Santo Niño! Samantala, kumuha naman tayo ng update sa kasadyahanan sa Kabanwahanan, inaabangan na ngayong araw bilang isa sa mga highlights sa Dinagyang Festival. May pag-uulat ukol dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Inaabangan na ngayong araw ang kasaliyahan sa Kabanwahanan na isa sa mga highlights ng Dinagyang Festival 2024. Siyam na mga tribo ang sasali sa nasabing event kung saan ipapakita ng mga ito ang festivals ng kani-kanilang bayan. Ito ay ang Kaing Festival ng Leon, Katagman Festival ng Oton, Saad Festival ng Leganes, Cry of Hilikuon ng New Lucena, Pantat Festival ng Zaraga, Tultugan Festival ng Maasin, Hirinugyaw Sugidanunay ng Kalinog, Kasag Festival ng Banate at Banag Festival ng Bayan ng Anilaw. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nitong labis ang kanyang pasasalamat sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa ibinigay na pagkakataon kung saan maipapakita nila ang fun, foodie at friendly na tagline ng Iloilo Province. Napagalaman na pinili na idao sa hapon ang kasaliyahan sa Kabanwahanan 2024 upang mabigyan ng pagkakataon ang mga Ilonggo na makasama sa religious sadsad na isasagawa mamayang gabi. Through the kasadyahan, we are given a showroom to share also to the whole country the culture and the soul of the province. We want to offer variety because it is inherently composed of different tribes coming from different kinds of festivals. No? I hope that we are able to successfully add a different dimension to the whole Dinagyang Festival. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ito naman nga nasa 13 mga cruise ship na katakdang dumaong sa Boracay ngayong taong 2024. Alamin natin ang kabuang detalye ng balitang yan mula sa Bombo Radio Kalibo. Inaasahang nasa 13 mga cruise ships ang nakatakdang dumaong sa isla ng Boracay ngayong taon. Ito ay kasunod ng pagdating sa unang pagkakataon ng MV Resorts World 1 sa isla. Ayon kay Lieutenant Junior Gray John Lawrence Valenzuela, Commander ng Philippine Coast Guard or PCG Aklan, na naging ligtas at matagumpay ang pagdating ng 1,700 na mga dayuhang turista at crew members sa kanilang naturang barko. Sa kanilang pagdating, ipinadama sa mga turista ang mainit na pagsalubong sa pamamagitan ng cultural performances ng ati-atihan dancers at rondalya de bahay kasabay ang pagsabit sa kanila ng tradisyonal na welcome lace. Nagsagawa rin ng special program at palitan ng plake sa loob ng barko para sa hindi malilimutang pangyayari. Nauna dito, sinabi ng Department of Tourism Regional Office 6 na ang pagbuhos ng libu-libong mga pasahero at crew members ng naturang cruise ship ay malaking tulong upang lalo pang mapalakas ang turismo at impact ng ekonomiya sa lalawigan ng Aklan. Ang Boracay ay kilala sa buong mundo dahil sa maputi at pinong buhangin, gayon din ang magandang sunrise at sunset at cultural experiences. Nagpapakita lamang umano na ang muling pagbuhos ng mga cruise ships sa Boracay ngayong taon ay nagpapakita ng paglakas ng sektor ng turismo. Napatid na ang Boracay ay nauna nang nabansagan bilang nangungunang cruise ship destination sa bansa. Generally safe and successful naman po ang pagbisita ng MV Resorts World 1, sir, sa isla ng Boracay, sir. For the year 2024, sir, meron pa tayong mga naka-line up na arrival ng mga cruise ships, sir. Si Lieutenant Junior Gray John Lawrence Valenzuela, Commander ng PCG Aklan, sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Pia Jemima Silorio nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang dalawang bata bay patay at 4 ang sugatan matapos matumbahan ng puno ng buli habang nagpapahinga ito sa ilalim ng puno sa lungsod ng Pinamungahan, Cebu. May pag-uulat at update tukol dyan ng Bombo Radio Cebu. Patay ang 2 bata habang 4 naman ang sugatan matapos matumbahan ng puno ng buli Enero 25 sa Sitio Loya, Barangay Lamak, lungsod ng Pinamungahan, Timog Kanluran ng Cebu.
Kinilala ng mga kapulisan sa pinamungkahan ang mga biktima na sina si John Mark Abarquez, 15 taong gulang at John Cal Cabilino, 12 taong gulang. Nagmistulang bangungot ang nangyari sa dalawang bata na kung saan hindi inaasahan ng mga biktima na ang kanilang pagpapahinga sa ilalim ng lilim ng nasabing puno ay siyang magtatapos sa kanilang buhay. Samantala, nakatakbo naman ang 4 pang mga bata at ang isa ay nagtamo ng pinsala sa likod nito nang matamaan ito ng natumbang puno. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Margie Abarquez Barnido, pinsan ni John Mark, anya na hindi pa rin ito makapaniwala na sa isang iglap nawalan sila ng miyembro ng pamilya. Gayon din ang takot na ibinahagi nito habang nasa loob ito ng kanilang bahay kasama ang kanyang anak at pamangkin na natutulog dahil sa sobrang lapit lang nila sa binagsakan ng kalahati ng puno. Doon ako sa bahay namin, sa loob lang ng bahay, natulog yung pamangkin ko at ang anak ko. Kung sa puno talaga mismo naputol, di lang yung sa ibabaw, I think masalig yung bahay namin kasi makaiyak na lang ako. Ating napakinggan si Margie Abarquez Barnido, pinsan ni John Mark Abarquez. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Entertainment News. Ito namang Filipino-American actor gumagawa ng ingay sa entertainment scene matapos bumida sa sarili nitong children's music channel sa Estados Unidos. May pag-uulat at chika uko dyan ng Star FM Manila. Patuloy na gumagawa ng ingay sa entertainment scene ang Filipino-American actor na si Ron Nery Jr. o mas kilala bilang si Ronnie Boy dahil sa kanyang hit children's music channel na Ronnie Boy Kids. Kamakailan lang ay umabot na sa 1 million views ang channel ng Pinoy mula sa California, patok sa mga bata at mga guro sa Estados Unidos at maging sa iba't ibang bansa ang mga content ni Ronnie Boy na mayroong mga children's songs at family-friendly activities at challenges. Samantala, napabilang nga ito sa Grammy Consideration Ballot para sa Best Children's Music Album. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Ronnie Boy, ibinahagi nito kung bakit niya pinasok ang mundo ng kids entertainment mula sa pagiging film at TV actor. I auditioned for the host of Blue's Clues. Ever since that day, it's always been in the back of my mind how good I am with children. To have people react the way they have has been, it's surpassed my dreams, I guess. What I've learned is to stop thinking about the end results and what I want to accomplish and just keep putting out content. As long as it comes from my heart and comes from a good place, I think I'll achieve whatever it is, whatever goals I have set for myself. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila kay Ron Nery Jr. o Ronnie Boy. Si Ronnie Boy ay pinanganak sa Anaheim, California. Naitampok na ito sa mga shows na General Hospital, Good Girls at Why Women Kill. Salamat sa lahat, 102.7 Star FM Manila. Thank you guys for the support. Hello, Star Nation. This is Ron Nery Jr., also known as Ronnie Boy, and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo. Yan ang report mula sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katubas na ngayon ng 56 pesos 0.29 centavos. Ang Hong Kong dollar ay katubas ng 7 pesos 0.20 centavos. Ang Singaporean dollar naman ay katubas ng 42 pesos 0.02 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay katubas ng 15 pesos 0.01 centavos, habang ang euro ay katubas na ngayon ng 61 pesos 0.08 centavos. Ang datos sa ito ay batay pa rin sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po ang ating orasyo impirata, nais namin kayong imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations nationwide. At para sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa ating mga kababayan na Ilocano, nariyan ang Bombo Radio Kawayan at ang Bombo Radio Baguio. Para naman sa ating mga kababayan na Pangasinense, nariyan ang Bombo Radio Dagupan, habang para naman sa ating mga manonood at
tagapakinig ng mga Bicolano. Nariyan ang Bombo Radio ni Gaspi. Narito pa ang ating mga provincial stations para sa mga Ilocano speaking. Nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw at ang Bombo Radio Lawag, pati na rin ang Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union, at para naman sa mga Bicolano speaking, nariyan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligid sa takna nga alas 8 sa aga. Mayong aga surat sa Bacolod Negros Occidental, agapalag na palatutunan ang Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sang Sabado, petsa 27, sabay sa bulan sa Enero tig 2024. May kapudyalagan Bombo Ponce Espino, tubtub kita alas 10 ang takna sa ning aga. Sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinaka mga dalaguan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinaka mga dalaguan nga balita sa patag sa ginapang kag sa artista. Kita pag-obdan man sa bugos sa parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters at sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagman sa pila ka madalaguan nga mga balita. Headline sa mga top stories of the day sa madalaguan sa nga mga balita lokal. May interview kita karon sa kay Councilor Claudio Jesus Calao Pentebella ini with regards sa bahin sa sining pag-update na, no? Daw halos na kompleto na sa City Health Office pagi sa aton sining Health and Sanitation Division Head, no, Dr. Grace Tan. Ang ining mga water filling stations bala, no, diri sa syudad sa Bacolod. Sinogid bala ang ining qualified nga water filling stations. Halos na kompleto niya, no, kay isang una sang kwanto bala, no, nag-spark ang ining kaso sang sang diarrhea. Isa sa marason sa to diri makabanan, no, ini mga hindi lisensyado, no, nga water filling stations. May kampanya to ang City Health Office, no, nga magpapregayon sang paglibot sa pila ka mga kabarangayan. Diri sa mga bahin sang syudad sa Bacolod, agod nga ma-check ya makabanan, no, ang ining mga water filling stations ko bala may ara sila sang kwan, no, may ara sila sang dalagko nga mga tawag sa gani, no, nga mga water filling stations kung may nagakaigo nga mga dokumento. Iti iba niya kapatindog lang yung mga water filling stations, no, pero wala gali sa mga permits. Di naman na niya nakasandig ang aton sa ikayong lawas, no, kamo nga mga naganegosyo sina, no, tol makaganar kamo pero ang halit bala
no sinya sa pamuluyo tindi hamak no ilabi na gid nga ti atakihon ka ba sang diarrhea or gastroenteritis no nga ginatawag bagod sa imo ginakaon no kung ginainom nga tubig nga hindi safe. So bulan ta na karon sa aton nga pagpalagad kag syempre no bilang chairman sang Committee on Health unta na lang no kay daw damo kuno subong nagareklamo sabahin sa issue sang back chip nga daw kadugay kuno sang kwan sang releasing ay nano natabo no so ti dapat hindi magamosina no kaya ang aton tinutuyo no nga makaangkon kita sang libre nga hospitalisasyon ilabi na gid no sa Senate Administrasyon ni Mayor Albi Benitez no so ni kita luyag no nga maperesuhan man ang mga pumuluyo no hindi mo sulingon kay libre pabudlayan mo no kun ano dira no so ipatuman ta nagakaigo nga proseso sa pag-release ang pondo para nga makabayad man ni sila sa ospital no kun sa tion ni sila ang makaangkon sang mga pamalatian kag masakit. No, so adto ko nakalabot na ni sa aton nga alkalde no sa syudad sa Bacolod. Ang ining nasambit iya nga isyu nga tikadugay kuno sa pag-release ang pondo. Paklaro tani ko ron kung sa dina sa back chip card no nga kung pwede no nga dira i-deposit ang ining 30 to 15,000 pesos malang ina provided nga ti member ikaw sang PhilHealth no so ti may assistance ka sa syudad sa Bacolod or ang paisindi ta ganito libre naman gani no nga hospitalisasyon ina no despite sang valor sang kwanda no sang imong hospital bills o kung ikaw iya makabanan ang ma-hospital. Pati siga no may kopota na karon Councilor Kalopatabilidad diri sa aton sa nga pagpalaga. Samtang dugang pinaton iya nga mga balita ka may impormasyon. So may ipabati kita diri karon no portion sa interview sa kay Mayor John Rito Bohara sa Banwas ang Kawayan no diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang Kawayan may almost 6,000 nga natipon yang kwan no nga perma no ini sa perma sa bansang People's Initiative no signature campaign no nga kon sa diinti natipon diri sa provincial government no ang ining nasambit iya nga kwan ano nga perma para sa charter change ang pag-amendar sa aton sa ding economic provisions no sa 1987 Philippine Constitution. Nga konsidente diri ginapahayag nga daw ang pagkuan man diri no pagdula sang poder no ang plano nga pagdula sang poder no sang mga senador sa binotohay. Ako man isa sa marason kon nga ang 24 ka mga senador nagpagwa sang ilang pag-oppose diri no sa charter change. So ti neutral ang alkalde no sang Banwas ang Kawayan with regard sa bansang issue sa charter change. Pero ti amo ni ginakuno-kuno no nga ti may kontra o kung may magkontra sa siyempre politika ya natural na no may makontra gina niya no ang sa bansang politika no so ti may ginakuno-kuno nga kontra kay nagagwa na ning pangalan ang si Mr. Nabaha no ang ining magakontra dira ti tubong issue man Kawayan Negros Occidental no from rags to riches man no ti subong di lahog tong broker to sa Manila no real estate no nga ko sa din negosyo ya sini no mga kadutaan man so ti ambal ni Mayor John Rico no welcome man sa iya no ang ining kung sino man ang gusto gabag padalagan dira no sabay sa Kawayan nga magbunggo sa iya bilang alkalde. Ito yung alkalde na subong Mayor John Ray ang utod manghod ya babayi nga si ano na apelyido niya subong ganin lipat ko pero utod niya man ang vice mayor da no sa Banwas ang Kawayan. Why man kuno sang ginatublian ang pagpadalagan at sa demokrasya man ng Pilipinas nila man ang diretso kung gusto nila. Ano pag na mabalita naton no dalagko nga mabalita national diri man sa aton sa nga pag pangalagad no diri sa bansang aton sa nga palatuntunan no so ti kamusta na ang mga gios-gios man sang kwan ano sang Senado
sang pungsod Pilipinas with regards sa bahin sang sining nasambit yang nga issue sa bahin sang charter change. Why na sang hawid-hawid pa, no? Si Senator Amy Marcos ang personal nga nagatudlo, no? Sa kay House Speaker Martin Romualdez, iya man lang ni pagkaisa, no? Nga among sa likod sa sining ginapanagan nga People's Initiative o kon charter change, no? Kag una man nagpayag nga among sa likod sa sining bribery, no? Nga naguntad kay ti kabaylos ang perba o diri sa aton mga job order casual sa mga kabarangayan o amo niyang nagaperma, no? Nagapamangko o ay nagapamangkot basta maperma lang, no? Ang mga GO sa barangay ti way naduro gamo no? Sige ano nga batulaan kada ubra. O so ti iban may ginapromisa man kasi ti do may makayuhan kita kuno o nga madulong o sa ti perma ka dio kay may kayuhan kita nga madulong. Ti bilang sabat man ni Romualdez kay Senator Amy Marcos, no? Niya ti ipakita, no? Ang imong ebidensya nga may bribery, no? Nga natabo pero do ay niya man directly nga ginako nga siyang sa likod ti sino paabi. Oh, no? Ini mga congressman ipos-ipos man lang ni pero ti kibot lang kita naglinapta ang mga blanco nga pormas na, no? Nga ti para gali na sa signature campaign. That's why nga ginapanawagan ta subong, no, sa kay President Bongbong Marcos Jr., no? Dapat maakto na ning aton presidente, no? Ano gid bala? Pwede man na kamando presidente tana bilang chief executive nga balon ang House of Representatives na di PAY tananay, no? Ining People's Initiative kon Chatchani, no? Ang ginaduso ta, no, nga mga revision sa aton konstitusyon kay ti kadamo pa kita sa mga problema sa aton sa nga pungsod. Daw luson ta gani ma-address ang isyu sa kapiginuhon di sa aton. Daw luson ta gani mapapriso ini mga politiko nga makwatan ni. Ang makurap nga mga politiko din ta gani malimpyuhan. Doon nga ta katakod sang kuan naton sang pagpatuman sang programa, no? Sa aton sa nga pungsod ti karon do unahon ta pa ini nga do hindi man importante. No? So man makapila ka beses, no, nga pag-attempt na sa sang pagkambyo sa atong konstitusyon ti wala man Japon. Ti ang last, no, sa kay former President Rodrigo Duterte, no, ang federal form of government, no, kun bawa daw para Amerika gid. No, nga kun sa diin ti kun ang taon naton sa federal form of government ni may ara premier ministro kon prime minister. Ti daw nakitaan man to nila gali to nga kun iduso tagid ning federalism ang matabo kun ikaw ang presidente sa Pilipinas daway ka man gali papel. Niya ti mawahigan malang kuda, no, masikwayan malang kuda. Hindi ta na lang ni pagdusoan. No, kayang powerful sinadra ang prime minister man. Para sa akon, no, okay na kita sa sining democratic form of government, no? I mean balang ati may freedom kita, no, narari-sari nga mga freedom da, no, nga kag mga kinamatarong rights and freedom, no, nga aton gina-enjoy subong. Why magid sang lain sinadra no? Galing kay ti amula na, no, kadamo lang galing sa mga mas mainalamon pagid. No, naton sa nga mga kauturan, labi ng mga lawmakers nga ti ang purpose ya hindi para sa 114 million Filipinos, no? Nga makabenepisyo sini, no, ang 114 million Filipinos. No, kundi ang makabenepisyo ti pilang balag man lang, no, ilisipon ilabi na gid ining mga politiko nga nagapungko sa pwesto ti daw hindi mayo. Ti sige, no, so ti daw nagainit man ang bangigay daw kuana, no, daw naghipos na ang isyu sa bahin sa confidential fund amo lang gali tong rason, no, nga ti i-withdraw ni Vice President Sara Duterte ti Areo mas lain pagid, no, ang balos iya sa kay House Speaker Martin Romualdez nga kung sa diin ti daw dunot-dunot na gid ngalan niya sini, no, sa publiko kag para sa mga pumuloyo ti may eleksyon pa man no, so hindi siling nga ti arak mo spisto da magwaslik puder kamo panamdumonyo, no, kay ti kung arak kamo spisto sulugoon kamo isang tawo kay binutang kamo da isang tawo hindi nga magwinaslik sang puder kamo da. Basihan ta lang, no, ang ining siling kapayag ni Senator Amy Marcos ti way na, no, dead on arrival na ang kuan nga ina, no, ang plano nga charter change o kon chatcha. Kag of course, no, sa didiri sa aton nga mga kauturan kag the same time sa aton sa nga mga kabombo, baw kanami man to sang kuan, kanami man to sang
pamayag sang Philippine Charity Sweepstakes Office o kon sang PCSO with regards sa sining lotong Macau no nga ginibo nila. Sumapati ka mo nga ang basta number games to may daya gid na no, mapati ka mo hindi ay kaya kuya halin sang una nagasiling kuya no, ngati basta number games may ara ginasang daya no, tapos mambal pagid ka mo nga ti eleksyon may daya man, yes no, may ara masang daya no, ang eleksyon luwas sa eleksyon ang mga number games no, may ara man subong daya. Di grabe ang pagdepensa karon no, sang Philippine Charity Sweepstakes Office no, kon PCSO with regard sa bahin sa sining kontrobersiya no, sa sining nasambit iya nga tubla ang hearing no, ni Senator Raffy Tulfo no, nga ang ila gali ito nga mga pag-award paghatag sang premyo like so kung may daog no, kun may nagdaog ni aton niya istoryalin batian ta may nagdaog pero why man kita kabate no, halin sang una si PCSO why naga-reveal no sang mga winner puway ta kabati nga ti ining loto winner gali ni no nga nagdaog tutog-tunga sa bilyon ka pesos mayo ng pagabuhi no, mayo ng sitwasyon sa pagabuhi niya why gid no, why gid kita sina dapat i-update na kunano kay pata sa publiko kay ti kwarta ginakuha nyo na sa puluyo no. So, why kita sa may nakita? Ti butang-butangan nila to ya, imuon nila, anong tawag sina to? Photoshop? No? Photoshop, anong term nyo sina? Photoshop na? Oo. No? Nga may ara na nga daan yung babae nga picture, no? Nga nagadaw chiki, no? Tapos, tingin na Photoshop lang na nila, ti pwede gali, ako gali ito, pwede mo kumihimo nga muna, no? Nga, kunabi, nagbaton man ko daog ko, no? Ti ang siling sa PCSO for security purposes. Oo siya, pero do ay gisak balikid sa ato na. Nga nakabato na sa chiki ya. Ti okay na ya, so off dan na ya ang ginatawag nga for security purposes. Pero ti ang punto bala no, nga ti mas labi nyo pagid nga tago sa likod sang publiko. No, nga ti may nagadaogid man. Amo na pamangkot sang tanan-tanan mo, no? Ang PCSO makitanta may mga ambulansya, no, may mga charitable institusyon sila nga napamakal pang-donate, no, sa mga tagsa ka mga LGUs, no, nga which is nga mabakal man gani tani, mabakal man ina sang kwan sang aton sa nga gobyerno no. So that's why ti kanya-kanya administrasyon, kanya-kanya nga butang sa mga general manager subong ang present nga general manager amo ini si Mel Robles, no, sang Philippine Charity Sweepstakes Office. Siya ni, no, ang present, no, nga general manager. Ti perting iya sining nga pagpanindugan yun dia. Why kami ka manipular, no? Hindi namon ina mahimo, no? Ti mayo balan ang sa 649, no? 49 ina ka bula, 655 55 ka bula, 645 45 kabula, 642, 42 kabula. Damom lang na to, no? 42, 45, 49, 55. Loto, super loto, grand loto, to. Mo nang guaya, no? Into. No? So, ti ko sa do galibog ang ulo ta sa bulahay bala, no? Ti do palariho man lang ni sila nga mga kwan. Palariho man lang ni sila nga kabugat nga mabula pero nga ang may ara gid to sang may may nagapabilin gid sa dalumaw. Dayon may nagasaka man nga bula nga ginasuyop sang vacuum, no? Ang bula tapos amo nang magwa galing nga may dala nga numero. Sus grabe, no? Ang namigado sa luto pero tinakadamo-damo. No? So ti ikay mo na 55 ka numero pero pila ina ka combination, no? Sa 55 ka numero, mapati ka mo kasi hindi, no? Pila ina ka kombinasyon, no? Mga pila to, 29 million. Sa 655 loto to, 1, 2, 3, 4, 5, i-combine mo ng anom, no? Ka mga numero, kay 6 digit na mo, no? Para makuha mong jackpot. 29 million ka combination. Believe, no? So, tiwa isang kwandri, ang madaog, ipila mala na madaog, no? Ilisipon na gani. Pero ang perde nga muloyo, minilyon.
bilog nga Pilipinas. Tanong mayo sini, no? Kay isang una daw ginapropose man nga un tato na lang ining luto, no? Kay daw amo ni ko nung isa sa mga rason nga makapahatag ka pigado sa mga pungluyo ta. Kasi si bakal patani ya sang sudan to, ipa-allowance pa sa ila sini nga mga kabataan, pero ginataya pa sa luto. Kaya mo na bala, no? Kita nga mga Pilipino, no? Kilalagid kita as gambling people, gambling players kita ya. No? Magambol tayo mo, no? Ahaw nga isa ka gatos ka pesos sa nang kwartas bulsam tayo mo sluto, no? Kaya tiga sumar ka base ko magdaog. Ti duam lang na bagay, no? Madaog ka kuno perde, pero sa ako paglantaw laban gid ya perde. Bisa mga local mga pampampang masang loto ang STL. No? Why na ya? No? So pila man lang nang pinangnahot ng gadaog, kapila gid ang madaog pero kada adlaw nga ganar nila, no, milyones padagaan mo pinakataas siguro padagaan mo da perdihan mo, amo may sagi ka milyon why so mo man sa loto, no? So mas grabe, no, ang ganar amo na mga secret nga mga corruption, no? Amo na dira ka sa number games. Matutok. Kapitalan mo lang, no? May shin meal ka lang, no? Ang padaog mo na abanse ka gina permi. Ikumparar mo sa kaperdihan. Sige, no? So maning mga dalagko nga mga balita nasyonal, no? Nga aton man sa nga pagdiskusyonan diri sa bahin sa aton sa nga pagalagad sa luwas ang pungsod, no? Ang International Court of Justice, no? Ginatawag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang preliminary ruling sang ICJ, no, natuhoy sa akusasyon diri sang South Africa, no? Kay ang International Court of Justice nagpahayag na dapat himuon sa Israel ang tanan nga mapunggan ang genocide sa giyera sini sa Hamas kag mapanugutan kuno ang ayuda nga makasulod sa Gaza. Di daw diri kita sini sa balanse sini nga sitwasyon o neutral. No, kay tituod kung sugtan mong inaway lang, no, duway kita da sang makuha nga kayuhan, no, kundi kahalitan na gid. No, so progaling ti amo naman no, panindugan mo sa Israel, nyati kundi ni mapudpod ang militante nga Hamas, hindi kami maguntat, no, sang pagbomba sa ila kay ti amo na bla siling ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, ti kamo nagsugod kundi kami tapos. No, so hindi tanan ni malubag, no, ang ila sining nga mga kwandri punto de vista kay ti kabalo naman kita, no, nga ang napahimuyong normal na gani sa istorya nga ang balay sang subay da nga pulang ka pangagat kuno ay mo na ginatapakan kay mo na kutin iti mga pagkadton. Anda mo nang kalimbawa niya sina. Ati sige, no, so 25 minutos sa kaligad sa tak ng Las 8 sa aga. Unahon tabito, no, si Councilor Calao Pentebella diri sa aton sa nga pagpangalagad kay parang bisan pa paano makauro istorya kita, no? So, sa inyo nga makabaranggayan, I'm sure, no, nga may mga water filling stations naman na daguro sa inyo, no? Nga magbakal ka tubig, bit-bit ka container mo, bit-bit ka water jug mo, no? Kadto ka sa refilling station, makambal ka safe na ni, no? Okay na ni. Disan sa mga uma-umaya gani, ginakuha naton ini mo, no? Pa-check naton ang matubig ta. Iti kanami iya ko mag-star ka suma sa tuod lang, no? Ang problema lang kwarta nga gastusan mo para nga ipatasok mo bla, no? Mapakuan ka depuel, no? Sige na matubod na dayon kanami gid no? Kung feeling mo ang kanami sang feeling ko sa uma kay ga-star, no? Kay tanan makita mo da mo ang kataway sa environment, ang kapreska sang hangin, no? Kag ang abundant nga water supply. Kapin pa kumatamingan ka nga, hindi ka na kinanglan magburing, magpatasok. Ang imo lang sa nihimuon, no? Nga may mga spring na akong tuburan nga blessed kagid nga may ara ka sina sa imo nga lugar. No? So, ang water filling station, halos na kompleto na. No? Upod sa ato City Health Office. Ang chairman sa Committee on Health and Energy sa City Council, Councilor Calao Pentebella. Councilor, may aga si Bombo Ponsinila, ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, sa Bombo na Big Time. Mayong aga, Bombo Pons, no? Mayong aga sa tondo po naman kag salamat gid nga madamo sa kahigayonan. Pangayo ko gamay nga presensya ko sa Barangay Alangila, no?
nag-opening sa football. I hope klaro lang aton yung signal Bombopons. Oo, why get problema, no? Doon credits tupad ko, Councilor. No? Anyway, oo. So, 5x5, no? Ang sulod ba din sa akon. Nano ang latest nga update? Kaya siyempre, no? Kung may closure na ining paglibot naton, upod sa City Health Office, with regards sa mga water refilling stations, na, Councilor? Yes, nagligad nga Thursday, no? Aga. Naghiwat kita isa ka pagdililipon sa mga water refilling stations sa Bacolod, no? Lapit na ni sila Bombopons 280 plus on record ina sa aton nga City Health Office. Kagin kaangay lang, no? Pupod sa aton City Health Officer Dr. Hinsoli sa kay Dr. Gristan imbitar kita, no? Para ma-organize kag matipon kag matag direksyon, no? Magiyaan naton ang mga refilling stations sa siyudad ng Bacolod, no? Kay kabaloman kita sa 61 ka barangay, dubli-dubli, no? Kada barangay ang mga refilling stations nga ginabaklan commercial sa aton mga utod kag luyag ta nga ma-secure, no? Ang safety sa aton pumuluyo. That's why tipon ta sila para mabuligan kag maklaruhan, no, sa ila kung ano ang dapat nila himuon nga mapasar sang ilang refilling stations ang ginatawag naton nga sanitary requirements, no, sa City Health Office. All right, no. So ang mga wala yan nagka-comply, so daw ay mabi problema, Councilor, sa pag-kompleto nila sa ilang mga dokumento. Well, gina-require gid ang tanan, no, nga mag-comply. That's why ari kita gani, no, ari ang City Health Office kita yan naga-suporta kag naga-bullying facilitate para mabuligan sila nga ma-comply nila, no. We have to remember ang ginabaligya ni nila is should be dapat clean, potable nga drinking water, no, kay ginabayran ina sang aton nga mga utod. We have to remember, Bombopons, nagliligad nga mga tinuig, nagproblema kita tungod sa mga bakterya, cholera, naglibot sa aton nga syudad. Hindi naton luyag nga matabo liwat ang atong nga malain eksperyensya. And also, nagliligad yung mga sinemana sa Baguio City, no? Baguio City may outbreak nga natabo, no? Gastroenteritis. Nagproblema ang mga pumuluyo kay paagi sa ilang tubig. Damo na igo, no? Malalasakit ang iban ng pang-hospital tungod sini nga bakterya, no? Nga nag-outbreak sa Baguio. That's why ang ginahimo naton ginapangunahan sang City Health Office kag aton opisina, may proactive kita nga tikang, no, meaning ginaunahan ta na wala pa sa alarming or emerhensya, luyag ta nga magiyaan ang mga refilling station sa siyudad sa Bacolod kay hindi na ni lahog-lahog Bombopons, no. Lapit na sila 300 ka branch owners, ka refilling stations. So dapat lang, no, tanan sila aware, no, ano dapat nila i-comply para makasigi sila negosyo sa aton nga syudad. Oo, so paano babalaan abi, no, sa mga pumuluyo nga ining water filling station sa amon barangay ang lisensyado na, no? Anong panyo na sa ila, tag, Councilor? Yes, bali mag-renew sila or mag-apply sila for business permit. I-require gini sila ka City Health Office nga magpasar sa mga test, no, nang i-submit nila sa mga water laboratories required ina, no, sang aton City Health Office. Hindi sila ihatagan permiso, no, for nga pasado ang ilang sanitary permit. All right, no. So basta amo lang na pasiguro naton nga sa kutob sa mga nagbukas nga water filling station, so okay na sila, completed na sila sa requirements, kag safe na ang tubig, no, mga importante, Councilor, nga imnon. Yes, so safe kag
meaning allowed sila no sa aton nga syudad kay nakakuha sila permit or gina-process pa no, but there will always be may ara gid sina isang limitation, meaning may ara na sa tang simpo nga kinahanglan mapasara na nila ang gina-require nga permiso no, hindi na sila pasugtan nga mapadayon lang sa pagbukas kun sige lang sila proseso pero lawig-lawig na no. So insakto ni na kay Bombo Pons, gasigi nilibot ang aton sanitary inspectors kay para ma-secure kag ma-sigurado nga ang permiso na gina-require sa City Health Office ma-comply nila. Alright. So pali Councilor no, kay pila ganito almost how many water filling stations na to nga na-qualify? Almost 300 na no, 280 something. On record ina ang mga refilling stations naton nga officially naka-rehistro sa aton nga City Health Office. Kag tanan ni sila on record ni gina-expect nga naton nga maka-comply gid no. That's why inorganize naman nga may asosasyon sila para may mga makabuligay man sila no, kag maintindihan nila Mayo no, anti sila magsulod sa negosyo sa mga refilling stations. So ang source no kay ti saling ko gani base lang source ni sa Basiwa man bala sila gakwa supply or may mga depwal sila da no, kay kung sa Basiwa ti base daw isa man sa rason nga nini tubig tato tupad balay tato kay may water refilling station gali to nga nagasuyo po. Yes, bali lain klase no nga refilling stations ang may ara kita, may ara sang purified, may ara sang mga distilled. So we expect no kung ano man klase refilling station ng ila, may ang sanitary inspection niya should always be there no, meaning pasaron gid yan ila gyapon ang requirements ng aton City Health Office ng aton nga syudad para no ma-allow sila nga magsigi sang negosyo no, kay hindi man ta mag-allow nga ang halin sa piyak na container ibubo sa piyak na container kag baligya man separar no, kay ang kalimpyo sinakag ang quality sang ang quality control base ma-put on question na no, ma-questionan na. That's why galibot gid ang aton nga sanitary inspectors para ma-secure kag masigurado no, tanan sila naga-comply gid no sa gina-require sa aton nga lay. All right no. So kung sino man da ang madakpan ninyo nga naga-operate nga way permit, ano mga penalties nila sinidiri? Yes, Bombo Pons, sakto ina no nga pagpalabot sa ila. Of course, una sa tanan may warning no nga dapat ang gina-require sa ila ihimuon gid nila kag sundon. Ang ikaduha after the warning, of course may suspension no. Amo ato natabo nagliligad nga nagproblema kita partikular ang wala naka-comply no, kag naka-proseso sang mga requirements kiyan pang suspend no. I think 81 to 100 plus to eventually ang na pang suspend. That's why hindi taluyag nga matabo liwat no, kay kun pasaway pagid ang isa ka tagiya kag way gid sila yan naga-cooperar sa aton City Health Office, pwede gid sila nga ipasira sang aton nga City Legal Office no. As seen before, muna gani nga hindi taluyag no, kay at the end of the day we are business friendly nga syudad, but hindi lang dapat pag i-abusara no, kay luyag ta i-secure man nga ang ginainom nga tubig sang aton pamuluyo limpyo kag potable. All right no. So salamat gid at least daw na kuan aton ina no na kompleto kag na pang stricto gid ba no, Councilor, ang ining mga water filling stations naton. Kay other than that no, ay mga pwede man kita abi makuan sang mga pamanatian like sang mga pagdiarrhea naton or ining pagdehydrate ta kag ang angkot sa gastroenteritis hindi lang sa tubig but sa mga pagkaon. So daw next siguro ti amo naman ni siguro mga ambulant vendors ta nga striktohon naton.
Yes, bumupons, no. Insakto ina, kaya of course ang preparation kung hindi limpyo kag mayo ang tubig nga ginakuhaan mo sang source ng imong pagluto. Of course, pasa-pasa lang ang bakterya kag ang igko, no. That's why ginasecure naton kay para magbaligya sila muna blambal naton hindi nataluyag ang outbreak matabo man diri sa aton syudad, no. Kag at the same time ang mga masakit nga ginabantayan naton magsigi-sigi, no. That's why ginasecure tagid as early as now, especially nga of course naga-process ang tanan, ng iba naka-apply na for 2024 nga business permit. Alright, sige. Now, lito na takadali, Councilor, sa issue sa back chip, kado, I think daw may mga complaints kita nabatian nga daw kadugay kuno sang releasing, anong process na, di ba daw may mga card na kita, and automatic, dira na ginapasulod ang mga process o ang kwarta, nga ibayad sa ospital? Well, sa matuod lang bumupon sa Sulusad Japan, no? I was expecting more from back chip, kaya inambal na kita. Lapit na isa ka tuig ang aton pagpaningo kag pagbulig, no. Mahatag ini nga pagserbisyo sa aton syudad, sa aton pamuluyo, sa subong do by sobra pa man lang 20,000 ang natagan nga cards, no. Do disappointing do tay. I don't know what's happening sa Bakchip Center kay kita nagapaninguha ta, nagapanimakas kita, nagapromote kita, pero hasta subong damo nagapalabot sa aton, damo reports nga kahinay gid, no, sa pag-distribute sang backchip cards. I don't know kung ano ang requirements nga magindugang nila or wala man, kay nga ado kahinay gid, no. No, kay nagligad tuig ang budget nga ginalokar naton was 50 million. Ang 28 million lang ang inusar, ang 22 million ginrealign pa, no. Kay supposed to be amo man ang luyag ni Mayor nga i-prioritize ang programa para sa health, no. Pero muna do kasubo man nga kahinay sang pag-distribute, ang iban do hindi ko sure kung gaka-akomodar man kay wala pa nahatagan sang backchip card, no. But up to this time, pariyo man sa inyo do ka disappointing, no, sang gakalatabo sa backchip center. So, releasing sang card, hindi isang kwarta nga ibayad sa ospital. Ang releasing sang card, kaya ang kwarta paagi sa MOA, ang sudad na gadiritso bayad sa ospital, no. But amo na nga balaton, tani pa papusan na lang ang tanan sa pagbaton sang card. Iluyag naman nga tanan makabaton sang card. Pero hasta subong, I don't know, isa nakatuig do sobra pa lang 20 mil ang nakabaton sa nga card, no. I don't know kung nga ang iban allowed makabaton na, ang iban nga do hindi pa kabaton, kagway pa kabaton, no. Kaya pareho man sa inyo na buligan taman nga tani dasig-dasigon bumupons, no, sa Bakchip Center sa pag-akomodar kag pagbulig sa aton pamuluyo labi na ang kapangilanlan gid sang hospitalisasyon. All right, no. So hindi mata gusto no nga ay boloan ta na kamatukiban nga may mga pinilian bala, no. So di bala daw para manistanan no matter man niya ang imong political leaning last 2022 election ti kun qualified ka man lang no, why sa rason nga padugahin release sa imong card. Yes, bumupons periyo kita, no. Amo man sa ulo ko kay dapat wala ginaintrahan politika, why ginaintrahan sang pinilian kung sinong lapit na sa mga sa luwag, either sa doktor daw kung sa nagapungko dambot, hindi ko isindi nga daw may pinilian, no. Kay nagligad si Manara man sa isa ka dako nga barangay ang naga-facilitate mismo nagpalapit nga sila gabulig facilitate sa distribution sang card, pero sila mismo wala pa ya sang card, no, sang backchip card. So I don't know kung anong ila gini basis, pero pod sa imo programa luyag ko man hibaloon kay do hindi ko kaintindi ba si parar ni ang Bakchip Center subong sa City Health, no. Nga do may ginatago nga or do may mga information nga do hindi ta mahibaloan. Kaya luyag ta ibusi-sion kag ihibaloon ina. So ang lain sinikon ang
pag-delay sang card dira paggiho sang pagpadasig giho sang card kag pag-delay dira iya sa releasing no kag ay na idiga giduro si mayor sini mayugay ko mapalabot na trato nini sa alkalde ta councilor. Yes, supposed to be Committee on Health man ta tinguan ta mabuligan ta no para ma-double time. Amo galing no biskan ako mismo kapilan ako igaduso nga idasig-dasigon ang pag-distribute sang cards. Kasubo lang kay do I don't know, hindi ko maintindihan kung anong mga rason nga kahinay gid do may mga ginapang require pa sila nga iba no, but at the end of the day ako niya basta taga Bacolod ka lang may baluan nga taga diri ka dapat iyataga na dayon kasi I don't think isa ka tawo luyag man magpa-hospital kun wala man kilanlan amo na nga barko kung iusaro na nila, importante na kaginapangilanlan magin no sang nga hospital. Kay do wala man niya sang mayo lawas nga guduyag magsulod sa hospital kung paminsaron mo gitubukon. All right, sige. No, so lastly councilor na anong imong mabilin nga mensahe? Yes, aton Bumbuluyo, buligay lang kita kapasalamat kita sa programa ni Bombo Pons sa Bombo nga nakapalabot kita sa mga frustration naman sa mga disappointments ta kay tiga paninguha kita pro do kadamo pa sang mga nagalabugay da. Salamat gid sa programa kag kabay pa no kada isa maging safe kag maghalong lang sa palibot. Salamat gid mo Pons. All right, sige. Salamat no kay Councilor Calao Pintabellion, Chairman sa Committee on Health and Energy and Environment no diri sa bahin sa City Council. Pila ka mga issues kagid pang raise naton kagid pa klaro sa iya. Ining mga water filling stations na to, no? So, medyo okay naman. Kaya daw nagtawahan na pinsarta. Kaya hindi na magpang alang-alang pa nga magbakal sang tubig sa mga water filling stations, no? Kaya basi maglain santa. Halin mismo sa chairman sa Committee on Health, medyo na regular na ni, kada okay na. No? Kag nakakompleto na sa compliance sila sa ilang requirements. No? So, mo na along lang kamoy sa mga kuha naman ni Blaon sa mga tuso no? Nga mga negosyante nga nagamatomato bala open sa refilling stations nila tapos way gali permit nga ilagli tinutuyo ya manghalit sa ila sining nga isig kapariho no? So tinabatian taman to sa kay Councilor Calao nga ti magalibot sila no? So kag maga-check sang sining mga magahimo no sang hindi maayo ngati pamintaha lang ang iya nga interes. No, so wag na sa problema mag-comply sang aton nga kuan no, nga mga requirements di ba? No, so dira yan nakasalalay ang chance sa mga tawo kay subong tuod no. Ambal ta magkag sa hindi, why nagim ta salig sang tubod sa basiwang imnon ta pa na. No? Kupotable pa bla ina. No? Ang inang nasambit iya nga tubig nga nagagwa sa gripo ta. So ang ginimo ta subong bakal na lang tayo sa mga refilling stations. O sa refill pila lang 20 25 pesos. Kung magbakal ka man sa mabligya nga mga distilled water ni sus ay sa kalitro mo to ang iyang equivalente isa na kagalon sa presyo, no? Ti ano man agwantahon tas na. No? Mayo lang kun pala lata ka kwarta kay tiway na problema. No? Do sig ano man tagani ka luson man tagani ka kita kwarta kun ita magpangabudlay, di ba? So amo na siya. So na ariglar kag mismo na patuman no ang ining kuha sa mga kagigo ni sa permits pag inspection no sa gila nga mga water filling stations no to check sang potability sang tubig nga ginabaligya nila. Nabla mag-inom ka tin, magbatsyag ka sa kitchen, hindi ka magdahirigyan, hindi ka madahidrid, hindi ka makunano. So amo ina ang mga tinutuyo. No? So medyo iban daw may ang tawag daw guerrilla lang type sang negosyo bla, no? Ngati manegosyo subong tapos kung may marugdakop sarado naman. Tapos kung wala naman nakali naman marugdakop, abre naman sa, no? Way ka gid hindi ka kabatsyag sang kaluoy sa imong sigapariwaw, no? Nga malitan mo na lipay ka, no? Nga malitan mo na ti simple ni mayo. So negosyo kita sa legal mo nang mensahe tada.
O, di sige di sa back chip, oy, may nag-exister, di ni Darl, di ni Darlene, nga mga lugar, do ara kuno sa Provincial Road, sa bahin sang tawag sa gani, no? Sa bahin sang area sang di Takuling kuno do may ara ati, no pang check na nadaguro no? Don't worry, no? Kaya Bali Councilor Calao na ubos na inalilibot, na tsimpuhan gid. No, sige. Kag sa back chip, tiyan mo na, sinong in charge sa releasing, amon ginamit guro pa sabton daay. No? Ang in charge sa releasing sa back chip nga daw, ano may mga pinulitika naman kamo da? No? Mayo guro sa inyo, isugid kay Mayor ay. Isugid namon kamo kay Mayor Albi. No? Lang taon ta, kung hindi kamo magkala, kalatangtang sa pwesto nyo. No? So why na, kung ano man yung imo political leaning, ligad eleksyon, why na to kalimtan ito importante, qualified ka na mo na ng aton talaksanda. No? Kung sino man na yang binuto ligad leksyon, di ka na to magbalik, kaya natapos na to. No? Move on na, kumbaga. No? Kag kung qualified man lang na sa apigado siya, no? Kag less fortunate siya, or poorest among the poor, di why sang rason nga balabagan mo na yung back chip card nga i-release, Kaya kung iba to na una pa to, kado, una pa ko apply sa iya, ang ulihin nag-apply sa ako, una pa release ang card. Ano mabing dudaho, maduda kagid, no? So that's why nga tingaton dapat may transparent kita, no? Ano ang bali Mayor Albiao? Let's move on, no? Kalimtan ng pamulitika, matrabaho na ta. Pero Mayor, ang in charge sa releasing sang back chip card mo da, nagapamulitika. Nagambal si Mayor na saway ko mo nadlock. Pila na ka mga empleyado da ang yun pang kakas sa pwesto da, no? Kahit hindi gusto si Mayor Albis na, hindi nga napagulat ta, no? Nga malabutan pa kamo da, kagwa yun da, firing squad gid. Di may lang ko tuguon lang kamo, no? Kagidisugon lang kamo da, o palino lang kamo, i-floating lang kamo, pero kung ibalandra pagi kamo sa publiko, di may na malanta. Pero sobra pa kamo sa Mayor mag-astada. Mayor Albi, gani ka panawagan na sang pagmubuon. Kamo yan, di pa kumubuon. Sobra pa kamo sa politiko gali no? Ti empleyado. Anong kwan sa civil service? No? Nga dapat kung ano ang serbisyo nga nagakaigo, ihatag nyo sa pumuluyo, no? Hindi nga do abanse pa kamo da kag kamo pang bintaha, no? Kag hindi kamo mangin bintahuso. Kaya ang pumuluyo amo na yung nagasweldo sa inyo. 49 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8 sa agad sa ato sa ring pagpalagan. Adman sa ato sa ring palatuntunan. Election maglaysubong no sang Board of President apakadto sa Vice President mga Board of Directors sang Progressive Alliance of Capital Employees no dira sa Social Hall sang Negros Occidental Provincial Capital. So balikan naton kay may pabati pa kita nga ma-interviews naton no regard sa Chacha diri sa ato sa ring pagpalagan. By the way, ining father and son bala nga lawyer, attorney Cesar Viloria Jr. and Senior, no? Senior and Junior, subong daw may mga barangay sila nga nagalibot, no? Yato bala nga nagtanyag sa sang free legal sa mapmuluyo to nga nagperma, no? Sang blankong dokumento nga pwede nila mabawi. Di buligan kamo ni attorney Viloria. Tugangan tani karon do sa aton nga pagpalagan. Magabalik kita pagkatapos kidamang sini. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Maria Pangalagaan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 58 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pamatian tabala no ang nangikabahin sa pahayag no ni Mayor John Rita Boharas ang banwasang kawayan. Matsat sa isyu gitanay no subong kay daw medyo busy pa subong sa Tony Cesar Peloria Jr. no kay may tatlo sila ka barangay subong nga ginalibot para nga magpalapit sa mga pumuluyo ato lang ka nagperma no sa mga blankong dokumento nga ti way sila kabalo kung anong kaundan sa to kay way man sila iya kuno ginambalan ti kita mo lang no abi ko anay kun ay ini mga barangay officials naton mga huwaran ni ini kay kamo dira ang ginbutang nga leader kamo matudlo sa mga constituency da sa mga pumuluyo da pero daw otro mandatos man kamo no. Why magaling ka mo sang wana no sang magati daw ang mga espiritu no. Kay tigin nang balaw natin pero mala ka mo da no. Kay pinamangkot ning mga pumuluyo why gid sang ideya no ato sa alihis 5 out of 5 nga na interview to ani ba mo Christian no baton why gid sang may nakabalo to nga ti ko ano kuno para sa ano to anong kaundan no sang sining nasambit iya nga aging permahan namon jati may tatlo ka barangay kag mga pumuluyo na sa tagsak barangay ang willing nga magbawi sang ila daw nga mga perma no ti facilitate ini na Tony Beloria kag din ti pasa to sa kwan no sa bahin sang Comelec man kay ti ang Comelec wala pa man subong validation no sa sining mga natipon nga maperma acceptance pa lang sila subong ga pamaton pa lang sila no sa mga ginpapirmahan nga blanko nga dokumento sa mga kabarangayan. Ti wala pa sang validation no nga ginapatigayon si Comelec. No so ti ambal niya to ni si Sabaloria nga daw sige ti okay man kay ti mapirma sila bawion nila no kag ipasa man nila sa Comelec. No so pero according to gapon kay Attorney Jivian Lo isa sa mga lawyer man diri sa syudad sa Bacolod kag Secretary General for sa PDP laban ng Demokratikong Pilipino okay lang na hindi mabawi pero sa plebisito nga patigunon kung madayon hindi na lang kamo na magpartisipar kay ang signature campaign isama lang ini sa mga pamaagi procedure nga makakuha 3% per district sa registered voters nga perma kag 12% sa kabugusan nga registered voters sa bilog nga pungsod Pilipinas. Balasihan malang ina nga makapatigayon sa plebisito. Pero sa plebisito kung nagperma ka man to sa blanko nga dokumento
Kag kung gusto mo bawion, hindi ka na lang niya magkadto. No, okay na nga, hindi mo na lang pagbawion nga maperma, kaliwat nga bawion mo. No? Hindi ka na lang magkadto sa plebisito kung manayon. Pero I don't think so. Kung para sa ako, namo itong makalabuot pa ni plebisito. Nasubong palang daan, gabo na. No? Nagakinaburigal na ang Senado. No? Daw nagakontra sa House of Representatives. Siling ko gani. Because sa sining away, sang duwa ka mga sagay sa gobyerno. Di ba si makangkon kita blang mga constitutional crisis bla? Diri sa Pilipinas because sa singin na duso naton para sa atong kulingon nga mga intereses. Ang kawayan, pinamangkot naton si Mayor John Rito Boara, timbal niya, neutral siya kuno. Sa kawayan. Sa lantaw sang sitwasyon with regard sa bahin sang with regard sa bahin sang charter change. O kung issue, iya makabanan sa chatcha. Amo na siya. No? So, may naglibot man to, check tabala kung pila ka perma to ang natipon to sa may bahin sa kawayan, no? Aring record na to, no? Sa halin ini sa Provincial Comelec Office, no? So, ang kawayan, no? Nakatipon na subong sa almost pila ni 6,848, no? Ka mga perma or signature. A total of, pero as of last week pa ni, subong banta ko na nagdugang, 211,741, which is nga okay gid, no? Swak na swak sa 3% na. Kada district, no? So, ang kawayan na 6,848, no? Tawag sa gani, no? Signature nga natipon. Way magani, digas, Mayor John Ray, kuno to? Nga may nag-alagaw to nga kwan, nga nagapaperma, way may naglabay abis sa mayor's office, o kung ano, nakibot naman lang sa gani, o may ara sa may nagapaperma sa dra. No? So, at the same time, tisiling niya, ako yan, neutral lang ko, no? Sa bahin sa sining pagduso, no? Pag-amend sa aton nga economic provisions sang 1987 Philippine Constitution. Matihan tabi ito ang portion niya, no? Sa pahayag ni Mayor John Rito Boara, sang banwas sang kawayan with regard sa pananawan niya man, no? Sa chatcha. Okay, ara na? Mayor, isa ka politiko, hindi ta na ma-deny ang fact nga galibot ang People's Initiative. Actually, kada district may ara signature campaign, no? Para sa ako na hindi makukambal nga I'm pro or hindi ko sugod sa constitution. Anyway, dalon pa man ang people's after sang signature campaign, dalon pa man sa Congress sa Senate. No? So, ang diri ako hindi man ko mag-deny nga may ara man kami sa kawayan. Actually, mga 6,000. Pero kung sino yang maperma, perma. Ang hindi. May mo na punggan, may mo na enjoy. No, wala. May mga suggestion gani sa akong ligat nga mahatag bugas, mahatag no. Hindi kay kalaway sina. Ang ila pirma bayluhan ta sang kwarta or bugas kalaway man sina. Si was statement niya, Mayor, are you pro or anti? Wala ka posisyon. Wala ko neutral ko anay. At this point hindi ko masabat yon, neutral ko anay. Kay ang ilagin hambal sa amon more on economic provisions ang itandugon. But well, kung ara na kabalo naman tayo, hindi man lang naguro isa nga mga provisions ang ara dira. That's why kami kung pamangkuton neutral ko anay kay depende man ni gyapon sa babaw. Ngayon ang galagaw, ang campaign din, barangay officials, kaya kami ito, ari kami lang din sa office mo. Ang mga barangay officials ang nagkampanya. Ano ba? Hindi man, may mga tao. Private groups. Yes, oo. Private groups nga nagpaperma. Mayor, ining poblasyon to kami na... Okay, so ang kabahin sa payag, no, ni Taboara, ni Honorable John ni Taboara, ang alkalde, no, sa banwas ang kawayan, no? So, way man sa ideya, no? Kay siling tagani, way man ang nag-agi sa opisina, ining charter change o kung ang People's Initiative, no? Kag ang pagpaperma, no? Sa mga dokumento, pero tiamula na, pero sobra 6,000 man, lapit 7,000, no? 6,800.
no, ang perma nga natipon to sa kawayan. So ti kun ako man mayor, no, nga ga-focus ko diya sang serbisyo sa banwa ko, saga pa ko naka-interest na, no? So may mga private gidi galing nga mga tawo, ti paano na ma-deny man, no, ni House Speaker Martin Romualdez nga hindi siya ang sa likod sa sining People's Initiative nga ginapadayon, subong nga daw nakibot na lang gid gani kita, no? Ligom dulom para sa mapumuluyong Pilipinhon mo. Ay ning signature campaign. Ti ang main target nila ini mga GO pa sa barangay, mga empleyado sa barangay nga magperma. Sa sining blanco nga dokumento kay ginaprobisahan ti kita mabal mer dyan, may mga baylo bugas pa gani kuno to. Siguro grabe, no? Bisan ano na lang nga style, no? Or sistema ang panigunon basta makuha lang ang aton gusto, okay na. Kita nga mapumuluyo, dapat mangin aware magtas na, be vigilant, no? Kung anong matabo, ti, pagkagbalo, perma ka to, basin ang balang ka to nga, blanco malang to, ang balon nga ti, nagperma ka, minto siya, nag-oo ka. O, kagaygo marahon galitong, imo balay galito, hindi na ikaw nga panagiga. Ang imo duta, hindi na galing ikaw ang nagapanag-iya. Ti gusto niyo mo na? I mean, gusto ko lang bala nga pasang karon ng aton sinitagsa ka mga paminsaron nga kung ano man ada ang magsugata sa imo nga kaugalingon, sa imo panimalay, busi sion mo gid, pamangkot ka gid, no? Kay siling tagani, why sang problema ang mamangkot? Why nabayad? No? Ang importante maklaruhan. Til tayo ni man ta gusto, no, nga balon gid nga ti daw ginapakanubo ning kamo because ni kulang ta iniskulahan wa kita pusa kanunano. Subo nga tiyempo to, mas wise pa gani ning white tinapusan sa may tinapusan. No? Mas wise pa gani. Kaya nga, ti may mga tinapusan na profesional bastos pa gani. Oh. Ti ni maula tinapusan gusto do mas wise pa. Pero ka insindi pa, di ba? Oh, nasa piyak naman na aspeto. Pero ng aton, no? Hindi lang nga siling nga perma, lang nga perma. Pamangkot man ta, kung pwede. O, di ba? Kasi tinutuyo, siniti. Kung tinutuyo, sini nga mabatak ng kapigadohon sistema sa pagpangbuhit at sumabiit. O, sige O, di ba? Ano na dang ato na? Anong benepisyo tada? Anong makuha tada? O, somehow, daw muna. No? Hindi ka daw mga bibing bulag lang ta. Nga magperma para sa muna. No? So, may mga mayors man, nga daw sila ginyang nga kampanya. Ti, ginuna-unahan man sang presidente, sang ace, nga kuno pabor man sa tsatsa. Kunong aton nga, kwan sinadra. No? Anong benepisyo sa puluyo para gisnaaw? Mabatak tas kapigidohon? Or base ka mo malang mga elected official sa makabenepisyo sinadra? Just in case ko iduso nga ti, extension sa matermino, no? Tiluyag nyo No? Pabor para sa inyo hindi para sa pumuluyo. Di ba? So, manang aton ginapatag sa nadati, iban mayor, kuro nadlok na sige tiya. Nya pati ta ka presidente na isang isa gaduso, basi kun tampuyungon man ta kag paludhon ta, tiway ta, basi kun mo yan ta. Kaya ka panampuyong da ni, o nga paluhod na tawo ni. Muna man guro, basi adlok makamo, no? So, muna da nga aton, no? Nga, hindi lang ta siling mapirma lang ta so ano itungkol sa aton na. Basa gid importante. Kung hindi ka kabalo magbasa, patudlo ka sa nakabalo magbasa, no? Especially blanco. Oh. Di ba? Para wait matay nol sulanay Kay tiya mo na bala. Para mabala sa eleksyon ti damo na ginulsol subong. Tingin boto sa mo ni kay daw mo ni daw okay daw mayo siya. Ti ana gin boto nyo nagpungko swisto tapos buyayawon nyo man. Di ba siya mo manim tabo? Nag-uo ka mo, napasugot ka mo perma, tapos ano yung ipatuban na. No? Hindi magali para na sa aton, hindi magali beneficial sa tao, tireklamo mo, hindi man na gusto. Di ba? Hindi naton pag ibutang ang sitwasyon na pariyo lang, nga nagkuha ka tabato kay pulpog sa ulo, tumayo pa na gani mo. No? Nga nagkuha ka bato kay pulpog sa ulo mo, kay batsag ka pa sakit. No? Kita pang dugo sa ulo mo. Pero na magperma ka sa blanco nga dokumento daw ay ginihay-nihoy, no? Dulom pa sa kagabihon. Ang inang imo nga kapalaran sinadra, no?
So, ato reminder na ni, for how many weeks na nga ginadala nato ng ining issue, but make sure lang, no? Nga hindi kita mangin bibing bulag kag tawgon nga monggo. Monggo. Mengo. Hindi monggo ako, mengo. Sige. On the other hand, no? So may mga politika man nga issue, no? So dire kita kay basta politika ginakagat ni asang mga pumuluyo. O atensyon. Mga taga-Banwa sang Kawayan, no? May nagatinuha nga ngalan Jerry Nabaha, no? Doon nagsumpa na ni kuno sa kwan, no? Sa PDP laban pagkadto diligan nga Miyerkules ng Presidente Rodrigo Duterte, no? Nagsumpa na ni sa PDP laban si Jerry Nabaha, isa sa mga do contender ko na, tinaga propakuhit-kuhit malang na. No, pero residente ni sa Braga isyo sa Banwa sang Kawayan. So nakalabot na ni kay Mayor Tabuara nga ti do may makontra sa iya. No, ti ang dugay-dugay nga pag kapot sa mga Tabuara sa Kawayan. Duha man lang nakabagay matabot kung nga babawi silang corona or sila man Japon. Kay may ara sang challenger, no? Every election para kay Mayor Janry tingin na welcome niyang kontra. Why sang problema, no? Kung makaserbisyo man lang kamo sa Muluyo sa Banwa sang Kawayan, no? Okay gid, no? Hindi sinukuya nga mapugong sa inyo, nga mapadalagan kamo diri makontra kamo sa akon, no? So protein dilog-lahog na istorya na bahas kabuhi naman. From rags to riches, pigado na malakita nyo. Ang malnourished balang malnourished balang bata sang una, balang ati daw hindi kakaon, hindi kapaligo, no? Way mga vitamins, ano mamo gina siya. Kag during sa pandemic, ti grabe kuno ning iyang waswas to pangatag sang pagkaon sa mga pumuluyo. Sa mga estudyante, mga manunudlo, no? So, kung gusto mo gibla, dapat may stepping stone ka, sugod ka sa temprano, no? Para hindi ka nabudlayan. Sa politika, okay man sa kuno nga may kontra, may magid sa problema, no? Mas mayo kay kuno kung damo, para mas damo pilian ang taga-Banwa sang Kawayan. Ariyo, papare-elect liwat si Mayor Janry sa iyang posisyon bilang mayor sang Banwa sang Kawayan. Ariyo, dugang niya nga pagpahayag. Last term ko na sa 2025. Unlike before, pagpalagan mo nga daw minimal or wala ka halos kunta, subong ang bati-bati is may kunta ka. Would you be ready for that? Yes, ako as mayor, no, ready man ko anytime. Anyway, hindi naman na mapunggan ang gusto magdalagan, demokrasya ni. There was a time gani nga may nagdalagan sa akon, gabligya pito-pito ti. Hindi ko man siya mapunggan. So, sige, go. At least, makita tagit kung plangga ba tasang tao or hindi na. E paano makontra sa inyo? Kabaligya, mapito-pito ako. Wala naman. So, meaning welcome si mo, Mayor, kasi naman na-challenge sa iyo. Yes, para sa akon, welcome, no? Hindi taman nimpunggan sa nahambal ko. Gusto man nila, guro, kung makabulig man sila sa pumuluyo sang Kawayan, then ibaligya nila. Ano man sila, karapat dapat man sila or worthy man sila. Mayor, lastly, Alright, no? Si Mayor Janet Tabuara sang Banwa sang Kawayan. O, sige, no? So, mga lagko mga issue na, 15 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa aga. Diba sa aton sa kapag pangalagad, no? So, sa mga challenger, dapat double time, no? Gusto nyo nga makilala kamo na sa inyo nga mga constituents, no? Hindi lang ati puro pa kuan lang kamo da, no? Puro pa siding lang kamo sa kilid. O dapat mangin fronte kamo. Okay, para nga may choice man ang tao kung gusto nila man, o, sa mga pagbago. Alright, no? So, diri sa aton sa pagpalagad, subong adlaw aga do may eleksyon, no, sang mga set of officers sa Progressive Alliance of Capital Employees. Ligad to may mapirma na ito sila sa ilang collective negotiation agreement with Governor Bong Lacson para sa pagpangita sang ilang budget, no? Mismo nga pangitaan niya ni Governor Bong Lacson ang budget sa bonus, no, sang mga empleyado sang Kapitolyo Provincial, almost 2,000, no? Kaya kita magsala, no? Dire-dire na ng ilang number of members. Si
Vice President Ruben Zamante man siyang present ka presidente subong pero yearly ini no nga election nila. So subong ginapataganda sa provincial capital. So siya man Japon ang pa-elect, no? So Vice President, President, Vice President, mga Board of Directors, no, sang pace kay ti nang in-issue ni sang una da ang kambyohan na isang kwan, no, sang liderato. Ini isa sa mga rason nga ti lost of trust and confidence. No, kuno para sabay sang aton sa nga makoturan, no? Diri sa may liderato or previous nga leadership, no? Ti sa una daw last year, no? Pero daw tunga-tunga sa sining bulan sa tuig 2023, nagkambyo ang paya, no? Din disog sa nagpatagan liwat eleksyon, no? Kamo na nga pungko na si Zamante. Si Engineer Ruben Zamante, no? So ti adto to kung maparelect pa ni sa Japon, kay subong gid ang eleksyon, no? Dira sa Susalol, sa Negros Occidental Provincial Capital. So ibulaon sini nato na kag siyempre maplano pa sang pace, no, sa ilang liderato. Check naton si Engineer Ruben Zamante sa Pekelinya. Sir, mayong aga, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni sir. Bombo Ponce, mayong aga, isa kadako nga oportunidad, no, nga makapakigbayan kita sa imo respetado nga programa. Mayong aga sa tagpalamati mo. Ponce, kag sa tanang membro sa aton union. Oo. So subong adlaw amo ning na-set gid nga inyo election subong sir for 2024? Yes, Bombo Ponce, this is our General Assembly, no. Kung tanaw naton, nakakandak na kita sang mini assembly sang nagligad nga mga inadlaw sa mga district hospital. So karon 2:30 sang hapon pag-aisipo na ang mga buto nga nakast nila sa dinare na dire sa no, sa social hall gin safe cape sa aton na security division sang province. Oo. Okay. Sir, no, pwede taguro to mapaliso-liso si Sir Ruben, no, engineer. Kaya medyo against sa light kita basi makakwata sang kuan bala ang imo likod bala sir nga hindi makakita sa kuan bala no sa silak sang adlaw, no, basi pwede mamaliso-liso. Sige. Nalagyan para daw nami blang aton dating sini sir, no. Okay mas guro kun dira na get, no. Oo. So tabo nila nang suga sa likod sir. Okay na. No? So anyway, so bali sir abot silingon subong ang counting na gidya subong hapon, no, sang nakast nga vote. Yes, Bombo Ponce, bali ang tanan ng mga nabuto sa mga district hospital, sugudan isip, no, karon sa alas 12:30 sa hapon, kag ang mga wala kabuto, pwede pa kabuto sumugod karon alas 9 hasta alauna sa hapon. Okay. After sina masugod na ang counting, kag dira na naton mabala, no, kung sino ang magadaog ang top 5 sa 8 ka mga kandidato nagapapili bilang board of director sa dinhi sa kita dira sa 8 nga nagapapili subok. Oo. Okay. Tikon ikaw president, ano na naog kaya sa pagpapili bilang board of director? As of now, I am still the president. It's because of the Parinias doctrine nga ginapalo naton. We are elected hindi man pwedeng, but I assign the board of director sang Tuesday as na Friday since election period na for delicate sa purposes we assign Director Victor Gutang as acting chairman. Kalaway nga mas lamambal nga ginagamit nato ng atong pwesto agod mabalik kita. So ang atong ginimo para alalangay sa mga tanan tinagpanaw kita. So ang atong ginapapilian subong board of director, no. Kay ang aton union 11 ini ang board of director. Oo. Daw senador bala Bombo Ponce nga katunga ang mabilin, katunga maparelect. So mayara kita nga mga holdover sila sa ila posisyon. So kami kami nga mga electionist, 4 kami, nag-file kami sa ngamon re-election for board of director. So sa subong 5 ka bakante. Pagkaabot ni kung mailihar ng 5, makonvene na ang 11. So kami nga 11 ang magapili kung sino naman ang ibalik o kung ibutang nga chairman
So damo na equal, damo na mon style kagang proseso bomba pons. Okay no, do lain man niya gali no. So anyway sa bahin sang board of directors 11 tanan no. Yes, so 11. So simple majority kung makakuha ka dira kung ang salig sa imong mga kopdanan, ikaw naman magapungko nga chairman kung i-retain ta nila so willing makita no o kung i-islan ta nila. So respetuhon ta ang mayoriya nga desisyon kung ano ang nakanda na to niya nakanda na to niya engineer niya mapapili ka ng presidente tapos mabuto ang mga members mo no. Yes, so lain kita no actually lain ang aton daw collegial bala bumbopons ang aton pagtanaw. Ang aton bala proseso no amo ini ang nami no kay simple majority dapat ang tingog sang mayoriya amo ang magadala kag hindi bala madiktahan lang sa isa ka tawo o kon ma-influensyahan ang desisyon sa aton union. Okay no. So anyway sinong mga bag-o subong nga mapadalagan sa direktor luwas sa imo? May idea ka sir? Kamagan ng babapon sa sino mga upod mo padalagan board of director luwas sa imo? Ang re-electionist dapat kami no ako si Diamante dayon ang aton treasurer nga si Arnel Reyes. Ang sergeant at arms nga si Benchito Magaluna kag si Nimrad Sarmoy nga board of director. So kami ang apat ang re-electionist, ang apat nga nagpadalagan bilang challenger bala nga nag-apply bilang board of director. Amo kanday Oliver Piad sa engineering, si Raquel Magbanwa sa PSWDO, RG Manalo sa GSO, kag Randy Piasita sa TLGPH sa silay nga nurse ni siya Bomopons. So walo kami tanan. So, kung sino ang mapalaron, ang magadaog, 5 lang diri ang kuan. May 3 nga mataktak sa nagapapili, subong Bomopons. Alright, no? Sige, anyway, ang counting alas 2 karon? 2:30 karon sa hapon, magasugod na ang counting. Kag guro after before 5 guro, mabalanta na kung sino ang nagdaog at kung sino ang nadala sa top 5 nga sa 8 nga nagapapili. So ang pagpili niya sang chairman nyo or mangin presidente nyo sa PACE, saan una yung patigunon, sir? 5 days after, no? Not more than 5 days after our the election, no? Nga gindeclare na ang may bago nang set. So makonvene ang 11 ka board. Hopefully next week mabalanta na kundiin ang conveniente nga time kag available ang tanan nga board. Maga-convene kami kag maga-elect naman sang bago nga set of executive board no for 2024. So kung sino dira ang mapalaron, igatugyan na nato nina sa masunod nga set of officers. Okay no. Sige. Anyway, daw kuan man base din daw nga mga empleados based sa mga feedbacks naton dira sir, nga nag-gather sa inyo no, sa imo liderato ti daw na kompormihan man nila engineer no ang imong pagiging PACE president. Salamat gid no kag pasalamat kita kung na-appreciate nila ti natural sa ilang mga puntas ang bullpen ng pagsulat diwat sa ngalan tayo no. Kag gusto ko lang gali gamiton ining oportunidad Bombopons sa hindi sa wala nakapabalo nato actually may Facebook page kita. Ang aton CNA no was already registered. Yes sir. Sa Civil Service Division on January 23, 2024. It will expire on January 23, 2027. So binded na kita nasulod dira ang 6 days special leave privilege nga ginegotiate labi naton sa kay governor. Ang 3 days na himo na anong kadlaw kag sang Disyembre na bato na ang 30,000 no nga maximum CNI collective negotiation agreement incentive bonus. So inatanan gapasalamat kita sa buling ni Attorney Ricardo Diaz initanan nangin mahapos no ang pagnegosyar naton sa tanan nga mga benepisyo. So mabatian man naton nagsulat naman kita sa aton performance based bonus nga request. So ginsabat naman ni Gov sang Wibes no naligat si Manang willing ang province maghatag bilang nagapangayo ang guidelines lang guro ang aton ginapabot. So isa ini ka
klaro kag masanag nga palabuton sa aton mga kauptan nga empleyado nga sa diin nga ginarepresentaran naton bilang presidente nila. All right, no? So amo gina ang kuan ano, ang importante kung may ara sang ginapermahan blaster, no? Like sa inyong CNA, no? So makabig nga valid na ina, no? Kay registered na kamo sa Civil Service Commission sa inyong collective negotiation agreement, no? Amo ni to talagsa kalakita ni isang mga gobernador nga daw nagahatag daw mga benepisyo, extra nga benefits, no, para sa mga empleyado. Engineer? Go? Yes, kag ang aton pasalamatan kay Gobernador Bong Lacson, hindi bala sila in full gidya in to the max nga paghatag sa mga benepisyo. So bulaan kita nga negosyanon nga nakaangkon sa gobernador nga may balatyagon para sa tanan ng mga empleyado niya. Alright, sige. So balanta na karon result sir, or maybe buwas or Monday maka-update kami sa inyo, no, sa liwat, no, sa mga result, no. So last ano mensahe mo sir sa mga kasubong nimo nga mga empleyado dira sa Kapitolyo Provincial? Ginahingyo nato, no, ang aton mga kauptanan amo ini ang adlaw nga mabatian naton tingog, no, paagi sa pagpili sa aton representante na magatindog sa aton sa provincial government, magarepresentar sa aton tingog, come out and vote for wisely, no. Hindi kita magpadala sa mga black propaganda nga ginaboy to na naton kung ano lang matuod kag aton ini diretso ang imo isa ka buto mag-account para nakapili kita sang matutuod nga tingog sa aton mga kaupdanan nga empleyado sa Kapitolyo. Madamo nga salamat ang mayong aga, Pumupons. Sige sir, salamat gid, no. Si Engineer Ruben Diamante, ang presidente sa Progressive Alliance of Capitol Employees, no, dira sa Kapitolyo Provincial. Nag-update naton sa eleksyon sa Board of Directors, no. Subong aga nagapanayon dira sa Social Hall sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga. Balikan ta, no, ang mga report sa patrol pa sa kay Bombo Grace ng Baton, adre man sa aton nga pagpangalagad pagkatapos ginamang sini. Standby. This is Mayor Jerry Treñas of Iloilo City inviting everyone to come and enjoy one of the most celebrated festivals in our country, the Dinagyang Festival from January 12 to 28, 2024. It is the time of the year again that we celebrate our faith, culture, and heritage. The time to showcase our talent, creativity, and ingenuity. Together, let us showcase to the world why our hearts beat like the drum beats in Iloilo City. Halabira! Viva Señor Santo Niño! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
Pungko Santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay non kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Last portion sa ito sa pagpalagad dari sa panatutunan sa Bombo Hanaya Big Time. Sa mga kabombo naton, no, at the same time sa mga taga-parametita, no, so grabe na gid, no, bisan diin ka na lang subong ang ining samahin sang kuana, no, pagpahayag, no, sang Commission on Elections, no, with regard sa bahin sang sining plebisito nga padagonon. Mismo ang aton nga COMELEC chairman, no, Attorney George Erwin Garcia, no, ang nagpahayag nga ining lack of time, no, sa bahin sang plebisito sa Chatcha. Pero soryahan tani karon, no, kay ti do mga kuana ini, no, senyales na ini nga ti daw may posibilidad nga mangin matuod, no, nga ti dead honorable ini para sa kay Senator Amy Marcos. Pero timayo ko maka-interview kita to sa mga senador yan ato, no, kay do 24 man sila, no. So iban sinidri nga manog para elect do kapasikat nga do gaharagid, no, kasi lagi ang mapa-interview. Para mabalaan taman ang ilang side siniyo. Sa bahin sang stand nila, no, sa Chatcha subong. Sige lang, balikan tani kay check tanay sa Bombo Grayson Baton sa patrol ang mga balita, no, sa patrol nga natipon rin sa aton sa pagpalagad. Bobo Grace, please come in. Kumupon, mga kabombo. So, gahulat kita subong sa pag-abot sa aton sininga. Ito sa mga senador naton rin sa Pungsod, Pilipinas, si Senator Bong Revilla kay naka-schedule subong adlaw magkari siya sa syudad sa Bacolod. So, ang venue ang Bacolod City College located diri sa may barangay Takuling. So, subong pumupon sa may ara kita mga grupo, no, sa kada barangay o kung mga pumuluyo sa kada barangay nga ari diri sa pag-welcome sa aton sininga senador kay so amo ni siya ang tawag nga tupad payout subong. So amo ning katuan ni Senator Bong Revilla. Ning tupad mawapons, no, ang programa man sang gobyerno para sa mga displaced o disadvantaged naton nga mga workers, no, mawapons. So balit ang tupad stands for tulong pang hanap buhay sa ating disadvantaged workers tupad program. Susubong nagapatigayon sang orientation sa sulod damo na tawo sa sulod bumapos kita sa aton dira nga video nga side by side and ito nga sang sining Coliseum siya bala ang sa BCC ang venue sang pag-welcome karon kag pag-hambal di karon sa atong senador nga si Bong Revilla, no, si Bong Revilla. So Bong mawapons kay napaabot pa lang siya. Wala pa sa kuno ka update, wala pa siya kaabot sa airport, no, sa Silay Airport. So ang security diri busy man kay upod ni sila abot sang atong sining alkalde sa siyudad sa Bacolod si Mayor Abby Benitez, no. So nangyari diri nga program sulod tama kagahod nakabate but mostly nakasuksok na sila sang puti nga bayo balahopons nga may pula nga lakpo sa color ang collar kag ang pako, no, sa likod niya sang tupad nga meaning, no. And then
ari diri aton nga mga kapulisan sa Bacolod City Police Station 6 ang pila ka mga bitaw on traffic enforcers kag ang pila ka mga security sa eskwelahan and poso guards naton sa pagbantay man sa pag-abot on sa area diri sa may Bacolod City College sa adlaw sang Sabado Bombo Pons. So ang kamitan ni karon kung pag-abot kigid do makita ta kay ti amo na ang nabantayan taman basi maistorya ta siya Bombo Pons isang kadali lang no nabahin sa pinaka-controversial subong amo ang chat siya kay sa isa mga tupad beneficiaries din ba si amo ning promisa sila nagperma sila to sa blangkong dokumento to. Basi. Ha? No, kay May kada nakapamangkot sa ila? Pwede man. Ariyo mga tabo kita No? Ay, ka lang. Matabo kita kay isa din sa mga tupado Sir, may aga. Kamusta? Okay lang? Saka ko diya. Ariyo Pumupon. Tay, tagaliin ka man tay. Live kita sa bumbo tay. Tagaliin ka tay. May aga. Kakaon tatay. Matulog na tatay danay. Lang oo, pumupon kay si tatay. Kakaon. Ay, ngayong aga. Napangalan na tay. Sorry. Ano tay? Antonio Villo Senior. Okay, si Sir Antonio Villo Senior. Do ka fresh pagid kay tatay. Tay, diin ka na yon gi-start. Barangay Tulisa. Ay, kalayo ba? Aga ka pa din? Oo. Anong ginambas sa inyo? So, anong ikadto nyo din Nakakapi out kami sa tupad. Dugay ka na nga member sa tupad. Hindi pa malang. Hindi pa malang. So, saan lang na? Ang nagsukod kami, ng January 13. Sino nga to? Egg? Oo, damo ka mo din sa Barangay Tulisa. Damo man. So, ano bra mo tayo? Kan ano lang yung brown Wala man ko pili. Pamanday, panguma mo na. Oo. Pila mga kabataan ta? 3 lang. Oo. Ano ni siya kuno ang tupad ni? May loan na sa perma mo? Wala ka balo, pero kabalo ka maabot si Senator. Oo. Ano man ma'am, mo kayo makadto di siya? Kasi okay man, para makita naman namon sa imong gapabot ka nga i-discuss ang sa chat-chat. Ano, Grace? Wala ko balo na. Yes. Mangkuta ba si kung natutay mo, ginpromisahan ka mo ning sa duli tupad? Ginpromisahan ka mo tayo sa tupad? Nga. Anong ginpromisa sa inyo? Maperma ka mo to, tapos tagaan mo? Tumantugambal man daw. Nakaperma ka sa sining chat-chaya? Why po? Waay sa ko na bumupos ka pero mati. Why ko nagalit ka balo. So, pamadi tayo? Damo mili, barangay. Pero may nabalaan sa nga nagperma, nga makilala pero, ka? Pero may kilala ka nga may nagperma sa Chachaligan. Why ko balo na? Why ka na balo? Sige. Mga oras ko na maabot si Senator? Dugay ko no? Dugay. Idol mo man siya? Boy. Yan man. Pero ano obra mo subong tay? Ang ano lang sa construction meron. Sa construction. Okay. Madamo ka man bisang mga kakilala gida sa imong lugar. Oo ano obra nila yan? Mo man environment permanent nga obra. Sino ding upod yung head nyo gid? Ang amon nga na President. Barangay Castina rin. Riman di siya? Okay, ma-pay out ka mo? Pila ko na batunon nyo? Nang 4-8 man ko no? 4-8, tanan na. Oo, patas, 4-8. Tanan. So, wala yan ang 5K? 4-8. Okay. Sa ano nyo na tayo, gamito? Sa lawat bugas kay yung dan bugas sa balay. So, kada tawad, di mga batong isang 4,800 tayo. Wala isang bugas nga sa... okay. May ginpermahan ka? Okay? Well, man, sa amon nga Ano? Well, sa idea nga mo niya yung mga pati out niya.
Okay. Ano nang ID, tay? Niya katupad eh. May ID gid ka mo gali iya, ate Sige. Oo. Tidak ko na ning bulig ang tupad. Oo, ako na nga bulig para sa amin. Amo lang intrahan. Amo lang intrahan mga programa. Oo. Sige. Thank you kita ha. Thank you. Oo. Sa Tatay Antonio. Bulig, no? Kay ubrahan mo pila na, no? Na pulo ka adlaw. Tapos ubra mo na daw pila man na, 4 ka oras kada adlaw. So, mo na siya pumupun. Dugay naman nga programa sa gobyerno kag kada siguro kada tuig di ba si bisita gid. Amo na nga dinisog nila to si DSWD Secretary Erwin Tulfo, no? Bombo Grace. Yes. Kay nga akig tong tanan nga politiko. Kay kada politiko nagaayo sang budget sa DSWD para sa duli tupad kay sila ma-distribute. Tiya mo na gusto tani ni Sir Tulfo hindi paggamiton sa pamulitika. Bati ano ginimo nila why nila confirm no ang appointment ni Tulfo kay ti kontra nila tanan si Tulfo. Amo gani mga senador gakuha man da. Muna pala tani, sakto man na to, kay Tulfo, nga may iayinsa kita sa gobyerno, nga among in charge mag-distribute sina, hindi nila pagpabutangan sang pagbida sa mga politiko da. Yes, in sakto ginapa mo po. No, ang ining tupad ni iyan ni Itod Kadole, no? Kasi, siyempre, may mga tao pod man, may mga ahensya, and aton sa nga mga mababatas bala no sa Pilipinas. Kaso si Senator Bong Revilla lang di ang subong niya nakatalana kadto diri subong nga adlaw. I hope nga ti mangin vocal sa karon no bantayan talaga kung makatag sa statement ja kun hindi ti gwa ya sina daw kuan man Japon no si Ilyado basi nagpirma lang sa to sa oposisyon to way masak balo bulon tabi ko anong naintindihan sa artista nga senador. Magani, no? Isa man sa mga nag-sign to sa manifesto, no? Ligad, babapon. Malo ka nga kriminal man ni siya? May kaso ni siya nga graph? Oo, may kaso na siya nga graph. Lander? Pero daog pa, no? Oo. Tinipod na siya nga isa. Tapos, si Jinggoy? Ano na, really? Oo. Yes. And amo na ang ginaulat man siguro sa kalabanan Pons regarding sa subong gid nga issue no sa Senado pag sa Kamara ban bala ining People's Initiative antala ni karon ko ano mangged no basi may suli diri nga pagpakita man sang iya sini nga presensya bala or profile ya karon no sa gin-sign na niya to nga manifesto bala bubopon. Sige lang Di awan na ulat ng mga tao da to pa sa kunos duwagiti no oras pa abot sa launa alas 2 mga abot na. Basi kay wala na hambal pero ang hambal sa aton subong nga aga. Sige lang. Tayo tala na karon Bombo Grace. Yes, Bomopon. Kasi so far ang mga tao mera sagwa mera man sulod no gapermahan ay manali sagwa ko. Before magsulod. So, sige lang mo po kay batayan na di ko ano mangged no ang mga kaganapan di karon sulod kag sagwa sang Bacolod City College diri sa Bacolod City, especially nga maabot si Senator Bong Revilla Bawapon. Sige. Yes. So, Bawapon muna ang aton sining report sining agari may Bacolod City College Grace Lunaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Sige, salamat no sa report ni Bombo Grace Novaton no, dari sa aton sa nga pag-alaga. Ano ganini sa to ang iyang bansag to sa pelikulang Pilipino Panday? Amo sa Panday gid man. Hindi Machete, lain niya sa Machete no, pero Panday gid siya no. O sa Filipino film. Ti ko na no muna blang ginasiling naton nga bisan nakasuhan na detain na dito sa PNP Custodial Center. Tatlo ni sila no si former President Senate President Enrile, Juan Ponce Enrile, si Senator Jinggoy Estrada, siya man nadungan ba rin sila ni Jinggoy daog to mo last 2016
Ti daw ma-electionist naman sila. That's why guro nga ti daw nagapakita naman sila. Mga kuya, mga klase sa mga senador daw ay kuy gana magbuto sini. Nablang ulputon ka lang din nila kung manog eleksyon na, no? Tapos gamiton pang budget sang gobyerno. Oh, ti ining aton nga DSWD, no? Dapat maninduga may tani ako ya believe na kututani nga si Tulpo to ang nagkuan mo, no? Ang naghead sang DSWD mo. Kay kanami idol ko ito sa iyang pagpatuma, pagpungko niya, no? DSWD. Kuto gina-appoint sa ni President Marcos. Kay supposed to be sa ila AXIS ni nominee man siya, first nominee siya, no? So gina-appoint sabi lang DSWD secretary, patuman pagwa sa dan order ito no? Ning sa duli tupad, no? Nga dapat ang mas perhead sang distribution sang duli tupad ni mga empleyado sang DSWD, no? Hindi allowed dire ang mga politiko. Which is sakto man, no, tarong man. Nga sistema ni Tulpo. Amo to, DSWD nang nag-aspirate, galalain ang mga politiko, kay hindi sila ka papugi points. No? Nga pagkapanagtag nga daw, ang kunon nga daw ila. Pero sa tuda, kwarta niya sa gobyerno. Ano ang rason kung nga, ang ati ibalandra, ginakulingon nila da? No? Ang isa sa mga rason, di siyempre padigit tao, kay kuno ti abi nila, serbisyos tao, pro. Ni 5 centimos sa pagwada, ila man japot gobyerno kwarta. No? Sos pag tsimpo na sang kwan, sang confirmation, no? Sa Commission on Appointments, i-confirm na. No? Nga DSWD Secretary Tulfo, damo to sila ligad. Erwin Tulfo, ginatumod ko. No? Nga nakalinya. Karon, ang mga members sa Commission on Appointments, mga congressman man kag mga senador. Nga mo man ang nagagamit sang kaban sang kwarta sa gobyerno, no? Nga ginapanagtag nila po rin sa gobyernong pundo, hindi sa ila kugulingon kwarta. Ako ya mabilib na gid ako ya sa isa ka politiko kung nagapanagtag, no? Sang iya kugulingon nga kwarta. Nga bulig sa tawo, hindi nga ipagi pas gobyerno kun ano da, no? Kay gobyerno ta subong utang ta 14 trilyones na. Imagine ginaprograma, ginabudgetan ta pa ini mga duli tupad ni, no? Tapos tagaan mo tawod 4,800. Maobra pulo kadlaw. Kag ang obra 4 lang ka oras kada adlaw, ti anong guaya sina? No? Hindi gani sila ka obra tarong 8 ka oras, ayan pa ng 4 ka oras. Ti mayo lang na may isa kada ka oras kung uyat kada silhig dai, kapot ka silhig ka magpro panilig. Magpro pang limpyo kada sa mga drainage da sa barangay nyo da. No? Di mo lang na ayos dayon. So ni Bratani, ang niyang programa di iya siling ati daw tagaan mo bla pagkaon ng tao, hindi, no? Tudluan mo ang tao kung paano mangita pagkaon. Ini mga 4-piece niyo. Nga ginahulat lang sang mga pigado ni gani ang kwan. Ang mga ilang ayuda sang gobyerno ni. Tigin ang buhat nyo nga tamaran. O ang tao pero naman sulit tupad. Surusuksok ka madabi kuno sa jacket mo da, no, nga may imprinta nga duli tupad, ka obra da pro pa picture nga mo ni, no, nakabenepisyo, no. Pero ti lain niya ang sentido common man sa mga politiko. Hindi niya daw treat ni Satos Tulfo. Niya mabalos ta pag hearing sang appointment gin-deny si Tulfo. Kaya bagot sa sining programa niya kay igo tanan to nga mga politiko nga sa Commission on Appointments. No, kasi litikwaan nyo sang kwan, sang tawag sa gani, no, sang itsura da o imahe mga politiko nga balandra sa tuyon sa pagpanagtag sang sining mga beneficiaries. Amo man na sa AIC man, no? O sang DSWD amo man na sa gyapon, no? Duli DSWD, no? So para sa inyo tiko kamo pambalon, okay man kamo, no? Nga ang makwan ang ma-distribute sina purely ang aton lang iabing nga mga tapo sa DSWD, no? Sang duli tupad, hindi pag-isalig sa mga politiko. Pwede, pabor guro ko, I'm sure kati why sang may hindi sinidre. Sang kapili o mo politiko ang mga nagtag sina. No? Kaya timoon pa na nila nga kwanda papugi points. Pero man yung Bong Revilla. O sa to Bong Revilla kung hindi mag-eleksyon, hindi magpre-elect, no? Sa 2025 hindi magpadulong di. Oh, inton man na tawo sa kagwapuhan mo, no?
Mabansilan ni sa to isak paligo sa aton. So ti mabalik sa di ko kuno muni. Ti ang isyu na pinakapunto di Bong Revilla, Jinggoy Estrada, mga kawatan ng mga politiko. May mga kaso plan din Jinggoy ti ginaluwas sa klaso, isa na to kaso pero may harap isa sa kaso, no? Hindi ka nakita nga ara ng kaso sa Digan Bayan na priso na sila sa PNP Custodia Center, nakabail pa mo. Amo na ang diferensya kung ang politiko influensyado, kwartahan, no, kaglapit sa luwag. Komparar mo ang politiko nga mangawat sa ordinaryo nga tao mangawat, sino ang mas ginapriso ng labik? Sino ang kitkit rihas? No? Aw nga ginkawat yato pagkaon lagi ka nagutom siya. No? So ginpailan sa kaso na priso siya. Pero ang politiko nga nangawat, nagtiner lang sa prisuhan proseso pa na pailang kaso, tiner lang sa prisuhan. No? Pero kay mo man Japon remedy nakagwa man sa Japon. Di kita niyong diferensya sina, no? Ang politiko kung mangawat mapadalagan na sanay, no? Tapos mangawat, pero ang ordinaryong kawatan tao mangawat ana antes magdalagan. Pero ang nagakapreso gagakit-kit rihas, ang nangawat lang to gani isa lang kalata nga kwan, no? Nga sardinas to gin priso na pero ining binilyon ka pesos. Pork barrels kami ni kamo aware sina. Pidap hindi ka mo aware sina, amo ni sila, no? Nga mga senador, pero galibog ulo ko nga gadalaog pa ni Japon man ano, may magic maguro Japon eh. So dira maguro kita mabasi eh. Di sige no? Inugok na yung Sir Pons kay may mga kaso nga ginavote pa sang tawo. Kay gwapo gani gulang-gulang sa isak paligo kay Bumbukim. Diri sa bayan sa ato sa nga mga kauturan. Okay? Mamaylin dokto no, siya naman ni sunod kay Jinggoy na lumaw mata kon manawagan penalty sa Digan Bayan. Okay. Sige, salamat. Oy, Sir Richard Flores, no? Thank you, sir, halong sa pagbiyahe. Samtang nagapamati diri sa aton. Medyo lang alang nato sa nga tiyempo, no, diri sa aton sa kapagpalagad, si Bro ta Joel do pariyonok mitingog ligad to nga imong inadlaw, no? Amo-amo gitong tingog yamo kapon, ang tingog ko amo-amo gito. Why ka na kuno nagapropomasyar sa Bilamonte, ginapangita ka to ni Busing Star. Ano, may tunok to para sa imo, ano hindi ka magtapak to kuno? Okay, sige. Lagaw-lagaw man blawel pag may time. Sige, no, bato medyo lang alang ato sa tiyempuan. Ato sa ato nga pagpalagad. Iban nga mga topiko ato diskusunan, no, sa iban nga mga public affairs programs ang Bombo Radio Bacolod. Petsa 27 na tasubong, no, sa bulan sa Enero tig 2024. Apat na lang kadlaw na bilin, no? Bugto naman ang orangos sang bulan sa Enero. Standby na sa mamatawag naton nga drama alas 10 kanon og ganigway. Recuerdos, tubtob alas 10:30. Misteryo sa kabuhi, no? Alas 10 tubtob alas 10:30, alas 10:30 tubtob alas 11 once was alab, alas 11 tubtob alas 11:30 ang Recuerdos. Ang ilagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapod pagpangati para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sukilanon sa taon palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Mahal ko gini ikaw, Ira. Mahal ko gini ikaw. Wala na siya! Ba, Ira? Anong natabo? Ba, nga nag-ibig ka? Ani ka, kimabangon ako. Kari ka. Hindi ka mag-ibig. Tama na yun na. Hindi ka madula sa akin, Kil. Hindi ka madula, paliog. Maluhoy ka. Hindi ka madula. Hindi ako madula, Ira. Habang ang kamot mo. Kamot mo. Ha? Anong kamot ko? Nagbalik sa normal? Ira? Kuwan, sa akong damgo, amat-amat nga nagkakadula ang kamot mo, Kel. Nagpagbugtaw ko. Ira, walay na. Bungalay na sang imo katulogon. Hindi na ginapagpaminsara. Kari ka. Ari ako. Hindi ako madula sa imo, Ira. Kel, haksa ako sang hugot. Hindi ako gusto nga mahilayo sa imo. Hindi, Kel. Tata. Sige na. Magbalik ka na sa paghigda. Hakson ko ikaw. Samtang nga nagkakatulog kita. May ambal ako sa inyo, mga abyan ko nga mga anghel.
kag mga kalag nga ari diri sa kalibutan sang mga kalag nga naghikog. Kiel, ano yun na, Kiel? Ako si Angel Kiel. Rafi ang ginpili ko nga mortal nga ngalan. Napinsaran ko nga kung wala siguro ako ginpahulog sa akon iloy. Amo man ang ipangalan niya sa akon. Nakabulig na ako sa 3 ka kalag diri sa kalibutan sang mga kalag nga naghikog. Tubtob nga gindestino ako nga mangin anghel ni Ira. Nga mangin tagpangapin niya. Kag natunaan ko nga pakamahalon. Ginadilian kami ni Ira nga ipadayon ng amon relasyon. Ginistorya kami sa konseho. Kag ginakulbahan ako para kay Ira. Apang nabasa ko ang iya kaisipan. Samta nagapakighambal siya sa konseho. Kag dito, ginhigugma ko siya sang dalayon. Sang naibalaan ko, kung paano niya gimpakigbato ang balatsyago namon sa isa kag isa. Kag sang ginsugilanon ako sang konseho, amoy ning ginhambal nila sakon. Matigas ang ulong kalag nga to, Kiel. Nakaibalo ako nga nabatian mo sa imo kaisipan ang mga ginpanghambal niya sa amon. Gusto mo gidbalas siya? Oh, gusto ko siya. Hindi bala nakaibalo ka nga hindi mahimo nga magpadayon ng inyo relasyon? Kag nakaibalo ka man nga mahimo siya nga silutan. Hindi bala? Kag nakahibalo ka nga makadto siya sa ginharian sang pagsilot. Hindi ninyo siya pagsiluti. Nagapakitluoy ako. Apang amoy na nagakadapat namon nga buhaton, Kiel. Ako na lang ang siluti ninyo. Hindi lang si Ira. Ako na lang. Wala mo lang nahibala na ginapanghambal mo. Nakaibalo ako. Kag desisyon ko ini. Kuna mo, wala ako sang mahimo. Apang gusto ko ikaw nga hatagan sang kahigayunan. Kumbinsiha si Ira nga tapuso na ang nagapatunga sa inyo. Antes ang adlaw sang pagpili sang kalag nga pabalikon sa kalibutan. Kung mabuhat mo ina, wala sang bisan isa sa inyo nga magkadto sa ginharian sang pagsilot. Apang kung hindi mo mabuhat, amat-amat ka nga madula, Kiel. Kag ikaw, amo ang magkadto sa ginharian sang pagsilot. Mahimo ka na makahalin. Kag sangin pamangkot ako ni Ira, kung anong ginhambal sa akon sa konseho, nagbutig ako. Hindi ako gusto nga madugangan ang iya kahadlok. Hindi ako gusto nga masakitan pagid siya sang tuman. Ako na lang masalo sang tanan nga sakit. Kay kadamo na sang kalain sang buot nga naagyan ni Ira. Sang nagakabuhi pa siya. Ako na lang masalo sang tanan. Tungod mahal nga mahal ko siya. Kagoo. Dito ako matupad sa ginharian sang pagsilot. Kag si Ira, may lain ng anghel na nga madestino sa iya. Kag hatagan man siya sang iyang ngalan nga kasubong ko.
Ira, nakaibalo ka na ba sa ihambal mo? Nakahibalo na ako. Ang masunod nga maghahambal amo si Ira Moreno. Oh, halos ang tanan. Nagatulokid sa amo ni Kel. Sige na, magkadto ka na sa platform. Sige. Wala ako makahibalo. Kung nga gintugtan pa ninyo ako nga maghatag sang mensahe. Nakahibalo man kamo nga may ginsupak ako nga kasugaan ninyo dire. Nakahibalo ako nga hindi ako nagakadapat nga ibalik ninyo sa duta. Kag para sa akon, hindi ako nagakadapat nga magkadto sa kalibutan sang kaayuhan. Gani, hindi ko na kamo pagkumpinsihon nga ako ang ibalik ninyo sa amon kalibutan. Siguro, mangabay na lang ako sa pila ka mga nakilala ko na dire. Wilda, nakahibalo ako nga may tinuga sa kalibutan naton nga nagapaminsar nga matahom ka. Kabay kung ikaw man gid ang mabalik sa aton kalibutan, maglantaw ka sa tanan nga bahin nga matahom sa imo. Kag kabay nga makita mo sa espeho ang imo katahom, inside and out. Kag ikaw naman, Cindy, nakahibalo ako nga masinulubon ka nga sahi isang babayi. Gusto mo nga palanggaon. Siling mo, ang tanan nga ginapalangga mo, wala ka ginabalusan sang pagpalangga. Sa banta ko, hindi na matuod. Sa banta ko, ginpalangga ka sang iban sa ila. Wala lang nila nahambal sa imo. Tungod natahap sila sa imo. Kung ikaw gid man ang mapili nga ibalik sa kalibutan naton, kung tani maabot ang tawo nga handa nga pakamahalon ka, handa nga atipanon ka, ang lalaki nga makahatag sang tubtub sa katubtuban nga kalipay sa imo. Kag ikaw naman, Kent, nagadayaw ako sa imo. Tungod naghinulsul ka. Nakatuon ka. Kag subong, bisa nakahibalo ka nga masakitan ka gihapon, piliun mo gihapon ang magbalik. Para nga i-enjoy liwat ang kabuhi nga may ara ka. Kabay nga kung ikaw gid man ang mapilian nga ibalik sa aton kalibutan, magaayo ka. Physically kag emotionally. Kag kabay nga ang tanan nga pilas nga gintugas ang tanan nga kasakit, madula na. Kung may lugar nga kasubong sining ginahamtangan naton subong, panumdumon mo ha, nga may dako nga tsansa sang isa ka milagro. Ginasiling nga ang paghikog, wala ginatapos ang tanan nga kasakit. Nagalapta ini sa mga tawo, nga sa mga tawo nga ginbili naton. Sikir, nakita ko nga amat-amat siya nga nagakadula. Ay, piyungon kong akon mga mata. Kagmuklaton ko, makaligad ang pila ka segundo. Namuklat ko ng akon mga mata. Kagsikil,
nagbalik sa normal ang iya kahimtangan. Hindi ko malimtan ang kahigayunan nga ginhatag sa akon. Kag sa nasiling ko na, kung ako ang mapalaron nga ibalik sa duta, hindi ko mapasugtan ina. Tungod anhon ko ang liwat nga pagkabuhi, kung mahilayo naman ako sa isa ka tinuga nga nangin mahal na sa akon. Madamo gid nga salamat. Abi mo, first time ko nga ginpalakpakan. Nainit ako sa kalibutan ninyo. Nga Tugod wala nila nakita ang kamalahalon mo. Salamat. Salamat sa ano? Kay ginhambal mo ina. Kag salamat nga isa ka man sa nagpalakpak sa akon ka ina ha. Salamat gid nga ginpabatsyag mo sa akon ang wala sang tupong nga pagpalangga. Hindi mo ko kinanglang ipasalamatan sa ginabuhat ko. Ginimo ko ato tungod gusto ko. Ginimo ko man ato tungod bahal ko gid ikaw. Ginakos mo ako? Ira, kinhalokan mo pa ako? Tanday na sang pagpalangga ko sa imo, Kil. Ira? Hala! Si Kil? Pareho sa akong damgo. Amat-amat siya nga nagakadula. Oh, Kil! Ira! Kil! Ay! Kil! Hindi! Natumba siya! Kil! Anong natabo? Anong natabo sa imo, Kil? Ano? Magabian sa Dagrinyos pagpamati ang batahumang sukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Irma, nga iya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan, ang bugtong nga handom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Mapakasal kami ni Daddy mo, Irma. Ano ang masiling mo sa desisyon namon nga ina? Kamo may direkta nga involvement sa desisyon ninyo nga ina. Hindi na kinahanglan nga pamangkuton pa ninyo ako. Kuhan. Ang gusto ko man lang tani nga mahibalaan, anak. Amo nga, kung gusto mo o kung hindi, ang pagpakasal namon. Ano ang matabo? Pagkatapos ninyo magpakasal ni Daddy, mabalik siya sa States, kaupod kita. Oh, kita? Kita? Buot silingon. Ang mga anak mo sa una, ako kag si Lolo? Ay, Irma, anak. May mga pamilya na tanan ang mga utod mo sa napatay ko nga bana. Kag, madugay ka na nga nag-a-star kay Lolo mo. Siguro, hindi naman malain kung kuhaon ka na mo ni Daddy mo sa iya sa kahigayunan nga ini. Sigurado ako. Hindi man si Lolo gusto. Apang masagot naman lang siya kay ti, mabuot siya mo. Pero hindi ako pareho kabuot sa iya. Kag hindi ako gusto nga magbulagay kami ni Lolo, Mami. Irma? Anak? Di ka pala mo lang mata niya. Dumahibi siya. Mami, hindi kita makapalagyo sa konsekwensya sa mga nabuhat naton. Wala ako nagatibalo sa ginbuhat ninyo nga pagbiya sa ako ni Daddy. Natabuan lang. Kaya hindi ako gusto nga mahamulag sa tao nga nagpalangga sa akon, kagin palangga ko. Kag siguro naman, hindi ninyo ako pagpiliton nga bayaan si Lolo. Irma, anak.
Naghipi siya. Gusto abi namo ni daddy mo nga mabilog ang aton nga pamilya. Amo ina nga dalon ka namon, anak. May pamilya gid bala kita nga bilogon, mami? Sa primero pa lang, hindi nakita nangin pamilya. Ikaw ang may pamilya. Medyo tayan lang nga nawasak pag abot ko sa kalibutan. Irma, palihog. Hangpon mo kung tani ako. No, mami. Ako ang hangpon mo. Maybe I'm bitter kung nga nahambal ko ato. Tugod ako ang una nga nag-antos sa pagpakasalin niyo ni Daddy Sado. But then, maybe I'm not. Tugod na padako ako ni Lolo nga may pagpalangga. Kag may paghangop sa mga rason sang tanan nga hitabo sa kabuhi ko. Ganit babayan na lang naton kung ano ang nasuguran, mami. Anak, nahangpan ko ang gusto ninyo nga matabo ni Daddy. If you still love each other, then by all means, go and marry. Pero kung ginahimo lang ninyo ini para mahinakpan ninyong kakulangan sa akon, Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Flash Bombo. Bombo Flash Report. 42 minutos sa kaligan sa takna nga last dia sa aga dalilagid, no? Flash report sa patrol may sunog, no? Bobo Grace Lynn, Bobo Grace, please come in. Bobo Bones, isa na naman kasunog ang nagluntad sa may Purok Bayanihan, Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod, sinila mga aga. So may pila ka mga fire trucks ang nagkadto sa area para nga mag-responde kag matap na ining sunog. Balunta kung ano naman ini balay o kung isa ka establishment naman. Bobo Bones. Okay. Sige, no? So timbre lang Bobo Grace kung makabot na sa area. Yes, Bobo Bones, ang mga itong Bombo Flash Report, ini si Bombo Grace, in Lubaton, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Flash Report. Sige, no? Batayan ka rin doon ginugay, no? Pagpunong balik sa patrol ko na sa area, Barangay Banago, no? Sa may syudad, yasang Bacolod, bahalong kita, no? Sa sengke init sang tiyempo. Kag panahon, ni sito itagin ang aton nga mga kusina na. No? Nga hindi naton mapabayan ang kalayo. Balik kita sa aton sa nga drama. Hindi na lang. I am perfectly contented with Lolo. Anak, bisan makadali ng kuntani. Magpasugod ka, nga makaupod ka namo ni Daddy mo. Kung kaupod naton si Lolo, I might give it a try. Ini ko mabayaan si Lolo, Mami. Ini ko mapuhat. Ilabi na sa edad niya subong. Anak. Ato na ang iloy ni Irma. Nakahalin na siya. Apang wala sang sigurado nga desisyon kung bala. Nagapasugot siya sa kondisyon niya nga dalon ako pananglit mag-upod si Irma sa ila.
Salamat. Nakadtuan ko lang tubero. Makaayos ang guba nga lababo. Kagkaupod ko ni sa subong. Ba? May salakyan nga nagapark sa atubang sang gate sa balay namon sa atubang. Kilala ko salakyan ngayon na. Iyay na ni Renz. Ba? Nagwa sa gate nila si Renz. Kanagasunod sa iya si Cathy? Oy, Day? Nga nagdulog ka, Day? Mapalipad ako. Ba, Day? Nga nagpalipod ka dira sa kilid sa salakyan? Manong, ang maayo pa. Mag-una ka na lang sa apartment, Ang natultulan mo man na to, hindi bala? Ate, uday. Natultulan ko. Ate, sige dira ka na. Ginaalalayan ni Renz si Cathy na makasakay sa salakyan. Kag sa ginasuksok ni Cathy, makita gid nga may date sila. Ginmatuod gini Renz ang ginhambal niya ba? Nga si Cathy makalingaw sa iya. Samtang wala pa nakapauli si Tita Suling. Kagkalain sa pamatsyag ko Doy nali lang ginkusi sang pinong kasing-kasing ko. Ato na. Naglakat ng salakyan. Madali-dali ko lakat pauli Gabi na. Apang wala pa ako natulugan. Hindi makuha sa pencil ko si Renz kag Cathy. Suya ko Gipakis-kis pa siya sa bibig ko. Apang lain mong galiyang gusto niya nga updon. Nainit ko mang panumdum Nainit gid ako. Ano ba lang natabo ka, Irma? Amo ba lang ini natabo nga nadlawan sa pagbugtaw, ang mayo pa manuktok ako sa kwarto niya. May adlaw na ini, Wala pa siya makapamahaw? Bukawon ko siya. Lo, pwede ko ba lang mahulam si Irma sa makadali? Mapaupo lang ko siya sa grocery. Pwede gid. Pero basta ibalik mo siya nga wala sambuhin, Wala gid na problema, Renz. O galing, pamangkutaan na siya kung bala sugot siya nga hulamon. Miss Bio, Anong pagdumdum mo sa akon? Gamit? Nga pwede lang hulamon? Ikaw bala mo. Hindi ka ginmalahugan, Kinpisil niyang buya ko? Kung napasugot ka man lang, kundi wala na uli ay.
Okay mo lang sa akon bisan shotgun wedding Mas manami ganina, mas madasig. Wala na si madamo pa nga preparasyon. Che? Hindi ba lalo? Ay, di man. Nakakita kagid man sang katapat mo, apo? Nakakita kagid man sang prangka nga tao pa diyo sa imo. Hindi na bala magpamikon pa. Sige ka, makaangkong kagidayon sang premature wrinkles. Base bala kon masumura na dayon ako sina sa imo? Mag-grocery ka nga isahanon. Hindi ko pag-istorbohan diya sa ginabuhat, kuya. Hindi bala dapat magkatuwang kita sa kabudlay kagasulhay? Nga subong niya, pasuluhon mo lang ako. Siguro, matuod gin man nga hindi mo ako palanggay. Ginilisan mo na ako? Akuan na lang bala? Kung nagkadto ko na lang abi sa mental hospital, sigurado ako nga mabuligan kanila sa dako mga problema. Irma, kinahanglan kong bulig mo. Please. Sa pag-grocery? Hindi. Ano man gali? May gusto lang ako nga siguruhon. Sige. Pero kung mapatod ko gani, nga gina-good time mo lang ako, tapos kagid sa akon. No. Wala ko ikaw gina-good time. Magpati ka. Sige. Maigilis lang ako sa makadali. Hindi na. Okay naman inang ginasuksok mo Nagadaster lang ko no. Sige na lang gani. Magilis ka na. Kay base kung makapiyar na si Lolo mo nga gina-under mo ko, hikayan pa niya ako. Ikaw ba lang? Aragoy. Kasakit sang kusi mo sa kilid ko Kaya hindi ako makaibalo kung seryoso ka o kung nagalahog ka lang. Lo, wala niya ako gina-under Ginaangga lang niya ako. Dira ka na lang gani Mailis ako sa kwarto. Malakad na kami, Lo. Pero mabalik kami antes magpanyapon. Ate, sige, Renz. Pero hindi pagkalimting ginsiling ko, ha? Oo, Lo. Pangako. Nga kadugay gid sa imo nga nagpaalam kay Lolo, haw. Kagurat pa gani las 2 ang hapon, ho. Para sa pila ka bulan mo lang groceryhon naton, haw. Hindi man lang kita mag-grocery. Ano man gali? Ugaling ko lang ipatag sa imo. Kung ato na kita dito. Nag-park kami sa atubang sang mini grocery. Renz? Nga diri kita nagkadto sa mini grocery. Wala ka sa mapili diri. Hindi ba kita mag-grocery diri? Ano man gali? May bantayan na kita. Ha? Sino? Mahulat lang kita, okay? Okay. Nagkusmo dyan sa hinali. Kawala man lang kami nagwa diri sa salakyan. Uy, nag-alerto siya sa makita ang duwa nga nagpagwa sa mini grocery.
Isa ka bata, kag isa ka lalaki. Ang bata, kung hindi ako magsala, nagapanoigon sang napulo ka tuig. Renz, sila ba lang ginabantayan naton? Oo, Irma. Kag bisan na mo sinakaniwang sang bata, kag tapingon ang nawong. Hindi gid mahimutig, nga siya ang nadula ko nga utod. Ginpaantan niyang salakyan. Kagara. Hinasunod niyang duha nga nagalakat. Renz, nga hindi mo na lang siya pagkuhaon. Manaog kita diri sa salakyan, kag pasakyon siya diri. Hindi ko mabuhat, ina. Nga Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Irma, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, ang tungtong nga handom, sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral. Kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Malinong na ang balay. Kag nagakatulog na si Lola Badang kag si Nestor. Kag wala sila makahibalo. Nga mabalik ako sa kakahuyan. Ari na ako nagapatupong sa handong sang kahoy. O, ang mga kabayo nga puti. Nagahalab na sila sa mga hilamon. Kag ang bulan, malapit na lang na magtunod. Apang si Necromiser. Wala pa siya. Ay, matangla ako sa ibabaw. Ato. Nakakita ako sang kabayo nga nagalupad. Kabayo nga kalabera. Siya na ina. Si Necromiser. Ara. Naghugpa siya sa akon atubang. Ay, Necromiser, kaya na pa ako nagahulat. Oh, Claire Suarez, anong kinahanglan mo sa ako? Necromiser, matudluan mo bala ako kung sa diin nagatupa ang katapusan nga bululakaw sa gabi nga ini? Katapusan nga bululakaw? Oo, luyag ko nga makahibalo kung diin ini nagatupa kag nagakahulog ang bululakaw. Oo, mapudlay na nga buhaton. Necromiser, buligi ako. Kinahanglan nga makahibalo ako kung sa diin nagatupa ang katapusan nga bululakaw sa gabi nga ini. Madali na lang magtunod ang bulan. Kasi nahulog na ang tanan nga bululakaw. Kaina pa ako diri. Kaina pa akong nagabantay sa imo. Apang wala ako sang may nakita nga bululakaw nga nahulog halin sa langit. Kung na mo sila,
Magsakay ka sa akong likod. Malibot kita sa kahawaan. Bantayan naton ang pagkahulog sang bulalakaw. Ay, oo ni Krumaiser. Ara, nagluhod siya sa atubang ko. Sakay na! Oo. Ara, nakasakay na ako. Oh, magpanimbang ka sang mayo. Kay malupad na kita. Ara, nagalupad na kami. Nagalupad kami sang tuman sa taas. Umaga mo sini, nagkataas ang akong pagkupat. Hindi kita makita sa mga tao dito sa italong. Kag makalibot kita sa maayo. Oo ni Krumaiser. Si Bata sang maayong imo panulog. Kinanglan makita tayo nato ng bulalakaw. Kasi na, malagas naton siya kundi siya mahugpa. Oo ni Krumaiser. Kundiin mahulog ang bululakaw. Bira na bilanggo si Gabriel kag si Sarah. Kaina pa kaming nagalibot-libot sa kahawaan. Apang wala pagid ako nakakita sa bituon nga nagakahulog. Kagpadayon gihapon ang paglibot-libot namon sa kabayong kalabera. Kadto sa hindi ako makapati. Nga amo ini nagakatabo sa akon. Halin sa malayo. May nakita ako nga nagasiga, nga nagakahulog halin sa langit. Ayan! Amo na inang bululakaw. Ang katapusan ni bululakaw. Oh, mahimo nga amo ina siya ang katapusan ng bululakaw. Kinanglan mapta naton siya sa wala pa siya magtupa sa duta. Apang kalayo sa iya, hindi na natin siya maabtan. Tingwaon ko nga mapta ng bululakaw. Malupad ako sa tuman kadasig. Naglupad ka sa tuman kadasig ni Krumaiser? Tuman kadasig? Doon din ako gani makaginhawa. Apang, malapit na lang kita sa bululakaw. Malapit na lang kita sa nagakahulog na bululakaw. Ara, nasiga pagid ni Krumaiser! Oh, tingway na masalo mo siya sa wala pa magatupa sa tuba. Naaman! Tungod amo lang makabulig sa imo. Oh, ara na! Mamatupa na siya sa duta! Ihandang imo kamot sa pagsalo sa iyo! Oo! Ara! Ara na! Naghahana na siya nga mahulog! Ara na! Ara! Nasalo ko na sa ngakon mga palad ni Krumaiser! Maayo ko na mo! Maayo! Bilib gina ko sa imo ni Krumaiser! Kadasig si imo kayo! Doon sa ipo-ipo ka sa kadasig! Nagsalop na ang bulan! Kag-amat-amat na nga nagabalik ako sa akong dagway! Mahukpa na ako! Hari na kita sa duta! Ni Krumaiser, nangin maitom ka na nga kabayo? Oo, Claire! Kag-ara sa imo kamot ang bulalakaw!
Dali na lang nga nagbato sa akon palad. Kaina lang. Nagakalayo pa siya, samtang nagakahulog. Kag diri kita nagtupa sa bahin ni ini. Kag nakita ko, kadamol sang kagulangan nga ini. Isa ini kapulo nga malayo sa sivilisasyon. Oh, necromancer. Sa pamatyag ko, may nagatulog sa aton. Hindi. Sa palibot, nakakita ako sa mga mata nga nagapula. Nagalusot sa ginutlan sa mga dahon. Kagdaw nagakalayo sa kaakig. Mga vampiray na! Oh, ano? Mahalin kita dire. Ara kita sa katalagban. Mahalin kita sa bungked. Nagadalagan sa marasig si necromancer. Hindi. Basi kung maabtan kami sa mga mata nga nagapanag-iya sadto. Baliktun ko sila. Wala ako sang makita nga nagasunod sa amon. Wala ako sang may nakita. Necromancer, sa din kita makadto. Idolong ko ikaw sa inyo. Tungod sa hindi madugay, mabutlak ng adlaw. Kag mabalik naman ako sa akong dagway nga kalabira. Kinahanglan nga magtulog anay ako dito sa akong kwadra. Kinahanglan nga dito ako sa wala pa magsilak ang adlaw. Necromancer, isa ka man ka vampira. Kabayo nga vampira? Matod din na! Ari na! Nakaabot na kita sa imo ginapulian, Claire! Oo, manaog ako. Necromancer, salamat! Adios! Ay, ato, naglupad siya liwat. Madasig kaayo. Kinanglan, nga hindi siya maabtan sang silak sang adlaw. Apang ginbuligan niya ako. Ginbuligan niya ako sa pagpangita sang pulo. Sa diin, nabilanggo si Sarah kag si Gabriel. Kag karon, nakahibalo na ako. Nakahibalo na ako kung ano ang akon madason na tikang. Sa ano ako makasulod sa pulo nga ato. Agud nga makikita kay Gabriel kag kay Sarah. Hatagan ayan nila ako sang kahigayonan nga makighambal sa ila. Hindi ako makatulog. Nakaibalo ako. Nga mahimo naman sang krimen ng piki nga si Django. Kakinanglan nga madakpan ko siya. Hindi ako magpasugot. Nga makahimo pa siya sang paghalit sa mga tao. Punggan ko siya. Gabi naman. Kag magwa naman ako. Mapatrolya ako sa kawaan. Kagamuman sa kadagatan. Basi kon magsugat anay kami sang piki nga si Django. Sa bintana ako magi. Malumpat naman ako sa bintana nga kawayan. Arin ako sa idalom. Tiyo naman, agon magtuhaw si Django. Django! Ako naman si Django. Ang tinugang ang misyon, among magpangapin sa mga ginapigos
agod ang katarungan, mangibabaw. Ako, si Django, ang tagpangapin sang planeta nga ginatawag United Universe. Malupad ako. Huh? Malibot ako sa kahawaan. Malapit na lang magkagahon. Apang wala ko sang nabatian. O kung nakita nga nagakinanglan sa akong bulig. Mapauli na lang ako. May eskwela pa ako, boss. Ano lang natabo, Doktor? Wala mo pa bala makarinas ang maayos si Project Django? Wala pa, Mrs. Fortuna. Kinahanglan hatagan ko sa sang tuman nga kusog kag kabakod batok kay Django. Kinahanglan na to nina. Kinahanglan niya mahatagan ko siya sang tuman niya ikasarang. Kinahanglan mahatagan ko siya sa balatyagon nga hindi makahibalo magkaluoy kundi kaakig. Sa sina, madamo siya sa patay. Kag madamo siya nga makawat. Kag sino man ang maghandom sa iya paglutos, masarangan niya ina. Kinahanglan nga buhaton mo, ina. Hindi ba lang ang isa ka robot, wala sang balatyagon? Nagasunod lang siya suno sa ginamando sa iya. Tumano niya ang bulahaton nga programa para sa iya. Hindi lang kinanan nga robot ang ginatumod ko diri, Mrs. Fortuna. Si Django, lain siya nga pagkarobot. Isa siya ka AI. May kaalam siya kag balatyagon katulad sa isa katao. Kagang balatyagon nga iya mabatyagan amo lang ang kakik kag pagwasak sang mga butang nga mga maayo. Amo gali, Doktor? Oo, Mrs. Fortuna. Gani magulat ka lang. Sa liwat nga pagkitaan ni Project Django kag sang tunay nga Django, wala na siyang mahimo pa ang tunay nga Django sa iya. Wasakon siya ni Project Django! Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Ako gali si Melchor Ligaspi.
Dugang nga impormasyon